Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Number one! Basta Radio Bombo! Bayang magiliw, perlas ang silanganan. Alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng aming pagsikta. Buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are.
the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga utod ko kay Kristo sa sining Webes sang hauna nga simana sang Kwaresma. O Ginoo, pamatii ang akon pagampo, dungga ang akon panghayhay, pamatii ang akon pagbakho, akon hari kag akon Dios. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, wala kami sing mahimo kun wala ikaw. Pagi sa imo espiritu, pasanagi ang amon mga panghuna-huna, agod nga makilala namon ang matarong, kag magkabuhi kami suno sa imo kabubuton. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 7, versikulo 7, tubtub 12. Sadto nga panahon, si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, pangayo kag paghahatagan kamo, pangita kag makakita kamo, panuktok kag pag-aablihan para sa imo. Kaya ang nagapangayo paghahatagan, kag ang nagapangita makakita, kag ang nagapanuktok
pag-aabrihan. May amay bala nga magahatag sing bato sa iya anak nga nagapangayo sing tinapay? O kung magahatag bala siya sing manog kung ginapangayuan sang isda? Gani kung kamo nga mga malaot makahibalo maghatag sing maayo nga mga butang sa inyo mga kabataan, doon mo pagid ang inyong amay nga yara sa langit. Magahatag siya sing maayo nga mga butang sa mga nagapangayo sa iya. Himoa sa iban ang luyag ninyo nga pagahimuon sa inyo. Amo ini ang kahulugan sang kasuguan ni Moises kag ang pagtudlo sa mga propeta. Nagapati bala ikaw nga ikaw maayo? Sa una pa lang, sa pagbuhat sang Diyos Amay sa kalibutan, gintawag niya ang tanan niya nga ginbuhat nga maayo. Maayo ang tanan niya ang ginbuhat tungod siya maayo gid. Amo nga kita nga mga tawo nga ginbuhat sang aton manunuga, maayo gid, bangod kita naghalin sa iya. Isa ka maayo nga manunuga kag amay. Sa sining panahon sang Kwaresma, kita ginaimbitar sang aton mga balasahon, ilabi na gid sang aton ebanghelyo nga magpadalom pagid sang aton relasyon sa aton Dios Amay. Sa aton ebanghelyo sa sining nga adlaw, ginapakilala ni Jesus ang iya amay, nga amay man naton, nga isa ka maayo nga amay nga wala sang iban nga handom, kundi ang maghatag lamang sa iya mga anak sang maayo nga mga butang. Mga utod, akon kamo ginaimbitar sa sining adlaw nga pamalandungan ang inyo kabuhi kag balikan ang tanan nga grasya nga inyo manabaton gikan sa aton mahal nga Dios. Kun aton ulikdan liwat ang aton nagligad nga kabuhi, labi na sa subong, mahambal gid naton nga ang tanan naton nga naagyan kag nabaton halin sa iya, tanan maayo. Ang aton kabuhi, kaayong lawas, ang aton pamilya kag mga abyan, trabaho, edukasyon, ang aton pagtuo, ang aton kusog sa pagatubang sang nanari-sari nga pagpanghangkat kag pagtilaw sa aton kabuhi, kag iban pa. Hindi balatanan ini maayo? Oo, hindi gid malikawan nga may kapaslawan kita sa kabuhi. Mga pagtilaw nga daw wala paagi nga masulbar. Problema kag iban pa. Apang kun aton man ini batunon kag lantawon gamit ang lens of faith, aton ini tanan makabig nga maayo. Bangod ini nagpabakod pagid sa aton. Nagpuga pagid sa aton agud pilion naton ang pagpangabuhi kag paghatag balor sa mga ginatudlo ni Kristo sa aton. Bangod sini nangin maayo kita nga tawo kag Kristiyano. Maayo nga mga anak sang Dios. Mga utod kag abyan ko dira kay Kristo, kabay nga sa pihak sang aton kapaslawan sa kabuhi, ukon kapigaduhon, hindi kita magkataka kag makapoy sa pagampo sa aton amay sa langit. Hindi kita madulaan sang paglaom kung hindi naton mabaton insigida ang aton ginapangayo sa iya. Bangod siya, maayo nga amay. Bisan ang aton nga paghulat, isa man ka maayo nga butang nga nagakatabo sa aton. Bangod sa sini nga paghulat, ginagaan man kita sang oportunidad nga mapadalom ang aton pagsalig sa kaayo kagahom sang Dios. Kag kun igahatag na ang grasya nga aton ginapangayo, aton gid mahambal nga daw gid kaayo ang aton amay sa langit. Siya maayo, kag luyag niya nga maghatag lamang sang maayong butang sa aton, lamang nga kita nagapangayo sa iya. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan.
Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos
pulos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Saan o ikaw ulihi nga Drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 28 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. May nga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Webes kita sa karon nga adlaw banwa. Pet sa 10 kita sa bulan sang Marso tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dolsorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa isa pila ka maragap panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita rigikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga ang ato mga Bombo patrol reporters sa field. Subong man nato mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabala pila ka maragap panguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pila iya ka maragap panguna nga mga balita nga ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong ha sining Huwebes naman edisyon sang aton iya nga palatuntunan.
Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, una kita sa mga regapanguna nga mga balita lokal sa subong iya nga aga, no? Maulanon nga tiyempo, maulanon nga panahon, baha sa pila ka bahin driya sa aton sa may syudad sang Bacolod. Mga lugar nga may mga pagsaka sang tubig baha diri sa Dalan Lacson, sa atubang sang government center sa may Bangga Cory, kag sa inyo dira sa pila pa ka mga lugar ha diriya sa aton sa may syudad sang Bacolod. Libuton ta kay mahatag kita iya mga kabiran sang update sa inyo, no, kag subong man sa dugang pa nga mga balita lokal nga aton man iya nga tutukan. Ang speaking iya mga kabinan kay subong March 10, subong man nga adlaw pag suguran iya mga kabinan ang bayanihan bakunahan, no? Subong man nga adlaw pag suguran ang bayanihan bakunahan 4, no? Nga patigayunon man diriya sa aton iya sa may patigayunon diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental kag in fact sa bugos iya nga pungsod Pilipinas. Ang kaksanay sa mga tarps, no, tarpaulin, streamers, posters sa mga nagapapili sa mga kandidato at sa aton iya nga mga kauturan, sige man ina sa gihapon ang pagklaro sang COMELEC magluwas lamang sa mga private places nga ginpapanaugan sang temporary restraining order. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo, sa dugang pa nga mga balita nga aton iya nga tutukan, aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga, aton iya nga i-update man sa inyo, no, ang ining pagpatigayon sang buy-bust operation diriya sa aton, no, kagabi diri sa kahapon nga adlaw, ang ining worth 700,000 pesos, no, nga suspected shabu na kuha sa duha iya ka mag live-in partner sa may kahapon sang hapon. 16 ni ka sa isang suspected shabu, no? Sige, so inita na, no, mga balita lokal nga aton iya nga diskusyonan, nga aton man iya nga tutukan sa subong iya nga agadri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Reports First Edition. Kag subong man sa mga balita pungsudnon nga aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga, aton iya nga tutukan man, hibaloon naton, no, ang pinaka-latest nga update, no, sa sining mga regapanguna nga mga balita pungsudnon, ang bag-o, no, nga mga gin-appoint iya mga kabiran nga COMELEC Commissioner, no, ato niya nga tutukan man. So si President Duterte gin-appoint niya si PDP Laban Secretary General Melvin Matibag bilang bag-o niya nga Cabinet Secretary. Kag subong man si Anay PMS Undersecretary Anderson Lo gin-appoint bilang Deputy Ombudsman for Mindanao. So, amo ni, no, ang mga regapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan diri sa aton nga paratuntunan, kag ma-update man kita ha sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Update kita nagikan sa luwas sang pungsod. Hibaloon naton, no, ang update karon sa kay Ma'am Joy Fernandez Tolentino, aton nga bombo correspondent direkta sa Ukraine, pero hibaloon ta ang iya nga journey, ang iya biyahe kay nagwa na siya iya mga kabinan sa Ukraine. Diba last time to kapangamuyo siya, napasugtan siya sa iya nga employer, so napasugtan siya. So like 2 days ago, no, nagwa na siya, subong, yara na siya sa Hungary. Actually, grabe, ang ba niya, iluyag niya i-share man sa ato ng iyang experience siya kay kadamo sa mga refugees, no, sa Budapest, sa Hungary, bala. Kung sa rin, isa naman niya kakupungsod iya mga kabinan, amo ning first country nga ila na
na kadtuan. So kung makitaan ninyo sa video, kuha ni Ma'am Joy Fernandez ha, Tolentino ining video, mga refugees ni from Afghanistan, grabe no, may mga kabataan. Subong kasakay ni siya, Bombo Kim, sa aton nga mga kabombo sa train. Kay sige pa ang ilas ni nga biyahe. So amo niyo mga refugees ni sila tanan, no, halin sa Ukraine, nagwa, no, nagahulat ni sang ila sa nga trip man, no, kung saliin sila nga lugar makadto. So amo ni slak damo, no, sa train na station na siya, no, sa Budapest, Hungary, sa aton nga mga kabombo. Sige, no, so karon ha, ma-update kita nagikan sa aton nga bombo correspondent si Ma'am Joy Fernandez Tolentino. Okay? Sige, so sa liwat, initanan ang ato nga diskusyonan diri sa ato nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Kay baloon nato na ikaapat man nga round sang peace talks, no, sa tunga iya sang Ukraine kag sang Russia. Kahapon, no, naghambal na ang Ukraine nga hindi na sila ya totally magpasakop sa NATO kay manti isa na sa mga gusto gid sang Russia. Nagdaog na si Putin mag-amos ni. Grabe, no? Diri mo na makitaan kung sino gid ang matuntuod lang nga leader nga nagaulikid sa mga tawo. Kay kung ang Russia yata ni, why naman lang siya nag-invade kag ginuntat nga agresyon niya, why naman lang siya problema, bayan niya lang ang Ukraine. Ugaling niya, syempre nakitaan sang Ukraine nga kung hindi sila ya kumbaga mag-concede, hindi bala mag-paumod. At sige-sige lang ni. So, but then again, no, believe man kita sining kung ano man ka mapainubuso ng Ukraine, no? Para na lang mauntat ang tanan. Para na lang matapos, gid ni. Kay tuod man, kung nagaulikid ka sa imo sa nga mga pumuluyo, amuning pinaka-the best mo sa karon iya mga kabiran nga himuon. Why na sang iban pa? Sige, no? So, sa liwat ha, inita na ng ato niya nga diskusyonan samtang kita rega pangalagad. Dirigid lamang sa Bombo Reports sa First Edition. Bombo Kim, kamustahon nato ng ato niya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Grabe ga share ng mga kauturan. Kamusta sa mga lugar nyo dira? Nga mga nagatsakang tubig, sige-siging pag-ulan. Karon hibaloon naton ang pag-asa para sa ato niya nga pinakaulihing nga lakat sa panahon. No? Sige, no? Chikeron naton kay ariyo gina-share sa mga kauturan naton na diri sa Purok Isla, Barangay Villamonte, Gaanaw man. Ahay. Kay ina ang mga nalabyan naton. Actually, ito kapila gid mag-reroute. Kay grabe. Sakang tubig gidya sa tubang sa government center, sakang tubig. Sa Bangga Kore, no? Ano gidya? Lapaw patos tuhod ng tubig to. Sa ang Singkang River, baha na. Okay. Ano ni? Diin pagid ni nga mga lugar, no? Kaya gina-share sa mga kauturan naton ang mga sa Singkang. Okay, sige. Kag sa diin pa iya nga mga lugar, no? So gina-share sa mga kauturan naton naga-monitor sa aton subong iya nga aga, no? Ang ining sa may dribla, sa may St. Anne, no? Sa subdivision, diri sa may Puro Carvic. Baw tagahawak ang baha ambal ni Bombo Grace, no? Chikeron tabala live si Bombo Grace Lindo Baton sa sitwasyon naton sumong sa palibot sa syudad sa Bacolod. Bombo Grace, good morning. Good morning. Nagkita subong sa St. Anne subdivision diri sa Puro Carvic, Barangay Madalagan, syudad sa Bacolod. Kag Bomboan ang sitwasyon diri layo gid, no, sa kagapon bala. Wala pa ni mo, bisan ka ulan-ulan, no? Gabaha na di Bomboan. So ari ko na yun sa Milikuan gid sa St. Anne subdivision, no? Wala ko nagdayon kagina kay labot na ko sa tapit sa paliko bala pagwa sa Bangga. Nagbalik ako kay hindi ko kaya Bomboan. Nagahawak na ang tubig, no? Nakapadala ko gani ko nagid kaya kay katugtog bala. Yes, Bomboan. Din ka na dampi, Bombo Grace. Ari ko din ay Bomboan sa Milikuan, bala, pakadto sa St. Anne subdivision. Kaya ang tubig diya, lapit na tuhod, no? Nakadiin da iyang tubig? Lapit na di sa tuhod, Bomboan. Ang tubig, diri sa Likuan, ginahin magpasulod ka sa subdivision. O pag
may makita sa nga mga katawhan nga balik-balik malabomboan, no? Halin sila balay pa kadto sa gwa. Posible nag-aligmat ng malakay dito sa gwa. Kapit bala sa overpass o sa likuan na sa may Shell na yun, gasoline station, mamuan ang tubig puno according sa mga utod to dire para na sa hawak. No? Sir, hindi ka makadto, sir? May aga? Hey, sir? Dala lang akong sangge. Sangge? Mano ka, sir? Mapapuli. Mapapuli ka na? Sino sa katora to sa Away. Wala pa. Away. Sige. So, bumaan, isa ka sa pamangkot ko, papuli. Sa alin sa susunod sa division, no? Kaya sa nga balay ara sa unhan, no? Sang puro Carvic, bumaan. Grabe Bombo Grace, no? So, dira sa sagwa, tiya mo man gid ni kay sige-sige abing pag-ulan. So, Yes, ang tendency halin pa man sa nagligad gasaka gid jato ang tubig. So hindi ka na diri makagwa kun ikaw residente. Malin ka diri bisagwa ni sang Sarakson, masulod ka dira sa Carvic, budlayan ka kay tagahawak gid ang mga nagabiyahe dira hindi man makalarga. Sakto gid bumaan. Sir, good morning, sir. Tingkalin. Office. Okay, so diin ang office mo? Sa Hazard, sa may Lacson. So, ang tubig dito, sir, kinakaagi ka to. Nabasa ka na. Okay lang, sanay naman ako sa Manila, pero hindi ko rin expect. Taga-diin ang tubig, sir? Hanggang Bewang. Dito, sa nauna. Yeah, hindi ko makadaan doon. O, pinaganing height to, sir? 5'8". 5'8", pamuan. Ayos, saya kay... Thank you, sir, ha? 5'8 siya, tagahawak. Yati ikaw, Bombo Grace, taga-diin mo, ayhan? Wala ka kay 5'8 kayo mo. Tagaliog mo ba si? Lapit na guro mo aliog. Actually, nakapalda ko kay hambal ko. Inulan balas ng kaagahon. Basi ibaha. Basi hasta lang gani sa batiis. Bala bomboan. Kaya hambal ko mapalda ko. Para hindi mabasa ako nga ba akong magargo ko. So, hindi ko bomboan makapati nga pagba ko pa lang nga sa among boarding house diri sa St. Anne Subdivision. No? Arat na yan lapit sa tuhod ko ang tubig. Grabe, no? Ti budayan kita tanawon tani kung magsulo subside ni karon ano ning pagkahimtang nga ini, Bombo Grace? Yes, pamuan kag according sa mga tawhan dire, nagtabo siya sa taob, no? Kay taob. Yes, oo, mo na kalabanan nga magtaas yung tubig sa Procarvic tungod nagtabo sa taob ang mga ulan bala or padayon nga pag-ulan, no? Nga madamol gid bala ang tupa pamuan. So, ang mga upod ko diri kagina, no, mga legal age, middle age pamuan, no, mga lalaki, hasta na ko tidra sa kalanaan di bala sa mga mga sister bala pamuan, no? Kung natandaan mo pa. Yes, oo. Oo. Hasta naging pamuan sa lapaw tuhod ko. Hindi ko naging sa kaya magtabok, no? So, ang iban nakapambalay malang niya. Sige, bumbuan balik-balik, no? Sige na, ginasulod na dra sa tubig ang mga pamalay da? Yes, bumbuan, ginasulod na, no? Sa tubig ang mga pamalay dire. But hindi man siya mahambal nga danger, gid bala bumbuan, or dangerous, gid, no? Kay, ma-manage pa man ang ining pagbaha dire. Pero dito sa tubangan, bumbuan, amo to yung mabudlayan, no? Although nga dutay lang itong mga pamalay, pero kung magpasulod ka diri bambuan, wala ka gid choice kay nga wala gid sang balsa o masakyan, di ba? Kaya mga bambuan, di man magbiyahe, di man makaya. Gani, hindi na nakagwa ko di ang mga nagbiyahe na dra sa may Carvic da sa St. Anne Subdivision, mga e-bike na. Di hindi kita kaya amo sa nga pagkahimtang na nga tagahawak na sang 5'8". Pero ti kung 4'11 yung height mo, ti tagaliog mo ya bambuan, no? Depende sa iya tagahawak ya, pero kung nubo kaya ti kundi tagaabaga mo or tagaliog mo, ti kung mga bata ti hindi pagid pwede kay malapawan. Yes, buwan actually may isa di ka bata nga naga patunga-tunga gid bala asa sa iya nga tuhod ang tubig. So ang mga basura diri bambuan, no? Mabatsagan ko pa nga nagalabay, nagakuhit sa akong sa mo. Yes, oo, bumuan. So, nagbalon lang ko sinilas, no? Sapatos man, no? Para nga, hindi nga malahasol, bumuan. Yung iba nagaboots.
Bombo Grace, Yes. so ginasulod na kita naton sa video man nga capture mo, may mga residente nagbulog tao kaya syempre ginasulod ila pamalay mo. So amo Yes, ning mabulgudlay karon kung subong ya, sige pang talithe, sige pang ulan. Yes, Bamuan, sige pa ang madamol nga talithi diri sa Puro Carvic, no? Kapag ako gina, nagatalithi naman. So, ang iban diri Bamuan, makita ko nga naga-brush bala, no? Sa gwa nila, sa ilang nga balay. Kag, ang iban diya, ara lang sa gwa, Bamuan, nagahulat kung saan ni mag-subside, no? Ang baha diri sa Puro Carvic. Ay, so amo gid ning mabulubudlay dapat makauturan ta aligmat kag alerto especially kung ang imo bala nga lugar kay ti ang mga lugar nga nagasaka ang tubig sa karon amo man ni kasami nga mga lugar Bombo Grace nga nagasinaka ang tubig meaning ano ni sila hinabalang nanubuan sila no. There are areas also nga ti okay lang way man yaga baha pero may mga lugar sa karon nga siging pagsakas ang tubig kay because nga taob no kag nagsugata sige man ang pag-ulan halin ka gabi Bombo Grace. Yes, insakto din na Bamuan. Kag usually Bamuan, didra sa ramtangan sang boarding house namon bala. Kung magbaha man gid, dira wis tubangan lapit sa overpass sikuan bala sa Procarvic. Hindi na daya labot ang tubig sa amon. Nagkagina, naghana pa lang ko nga magwa, no ara pa lang ko bisulod sang boarding house, mabatsagan ko na nga ano gini? Baha gini hasta sa tuhod sa gwa. So amo na Bamuan nga mabudlay no para sa ako man di kay magpakadto ka na sa lapit-lapit diho sa pagwa na gid sa bangga sang Puro Carvic Bamuan hindi mo na gid makaya. Amo gani man. So tawgan naton ha ang pag-asa man Bombo Kim kung ano ning pagkahimtang ni kung sige-sige pag ning ulan ni karon nga ma-experiensyahan naton. So amo ni sa mga area sige na panglawag naton Bombo Grace dira sa Puro Carvic diri sa may barangay Mandalagan sa atubang sang government center sa Bangga Cory nga tagahawak man sobra ang tubig no depende sa height ang mga kauturan naton yaho naga-share diri sa aton no sa diin pa ni sa may singkang syempre sa river da no nagaawas diin pa gid nga mga lugar ni gina-share nila sa aton Bombo Grace sa may barangay Villamonte no ga Purok Isla dira no ga Bahaman. Okay? So amo ni nga mga lugar kag ibang ta mga kauturan nga pwede gid kamo maka-share no sang inyo sa nga obserbasyon subong sa palibot sa inyo nga mga lugar, no? Pwede kang makasend sa amon video para nga mapakita naton sa aton yung mga viewers kung ano na ning sitwasyon sa inyo sa iyang lugar, no? So as of this time, Bombo Grace, siging pag-ulan. So, Bamuan, subong nag-untat naman ang pag-ulan. May nabiling na lang ang mga pagtulot-talithi. So, nagkadto ko dira sa lapit sa mga karinderya bala Bamuan. Kung nag-subside amat-amat ang tubig, no? Kagina taga-tuhod ko. So, subong taga-batiis ko na lang. So, try ta to karon no? Makapalapit gid sa unhan o kung sa entrance gid no? Sang Puro Carvic para makuhaan taman sang detalye Bamuan ang atong mga kauturan. Yes, no? Sa Mandalagan, Gabahaman, sige, no? Please share with us, no? Sa mga kabombo naton sa aton iyang mga kauturan, ang inyong mga lugar dira, no? Kag, sige, pakigangutan naton ni ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, no? Ang, pilapa ka mga ahensya naton diri, kag dugay-dugay ang pag-asa man, Bombo Grace, no? Para sa aton nga pinakauli nga lakat sa panahon. Sige lang, balikan ka Ramon, Bombo Grace, sa dugang pagid nga mga update naton para mapakita naton sa aton iyang mga kauturan ang sitwasyon naton diri sa may palibot sa siyudad sa Bacolod. Sige, with this, salamat gid, Bombo Grace. Yes, Bamuan, live kita diri sa Puro Carvic Barangay Mandalagan siyudad sa Bacolod. Ini si Bombo Grace yung naman nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Live si Bombo Grace din Lobaton sa Puro Carvic Barangay Mandalagan kung sa rin sa entrance, tamaan ka taas ang tubig. No, ti atong na interview ni Bombo Grace bago lang ati awain niya to ya 5'8" ya height, medyo taas siya ya. No, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo subot ang balon,
tagahawak niya. Tiyambal ko na gani, depende sa height. Kung sa iya tagahawak niya, pero kung tinubo-nubo kay mo ya, let's say, abi height mo 4'11", 5 feet. No, ti syempre, basi tagaliog mo ya, or tagadiin mo man, tagaliog mo, or taga-abaga mo, no? Depende. So, please share with us, no, sa inyo sa mga lugar, anong inyong sitwasyon. Again, ginpanglawag naton sa mga kauturan naton nga amo ning ila sini iyang sitwasyon dira sa may Purok Isla, Villamonte, Gabaha. Tambal ko na gani kay na earlier sa may Bangga, Cory, no? Ang mga samib lang ang mga lugar nga ginabaha. Chikeron naton ang pag-asa sa aton iya pinakaulihing rakat sa panahon. Sa aton iya nga mga kabombo. Ang low pressure sa Purok Tuburan, Barangay Mandalagan, taas man kaayo ang tubig. Sige, salamat gid. No, diin pa nga mga lugar. Driya sa aton sa may palibot iya sang syudad sa Bacolod ang ginabaha. Kay halin kagabi, sigurado dira sa Florenceville kag sa Pahanukoy hasta Bangga tomorrow gabaha man. Kung sige ulan, sige. Si Sir Celestino Mercurio sa South Korea na siya, no, sa ato nga mga kabombo. Pero siyempre taga Bacolod, master dyan naman ang Bacolod. So, amo yung mga lugar nga kasamiman nga mga ginabaha. No, sige. No, so you can share with us, ha? You can send us videos, especially videos, no, para makitaan tagid or photos, no, sa mga lugar ninyo ginabaha, anong inyong sitwasyon. Kaya aligmat kita sa mga kauturan ta nga yara sa mga higad suba, no, ining dasig ang pagsaka sa tubig sa dalom taytay kayo mga ara pagkitagyapon mga uton nga nagailistar sa amo ning mga lugar sa mga danger zone bala nga mga lugar, no, amo na ulo aligmat kita sa ato nga mga kauturan kag bugtaw ta kay para nga masigurado tang aton iya mga kabinan nga mga gamit or ang aton iya nga mga kagamitan, no. We have to see to it para yang okay gid bala, no, ang makahanda na kita yung daan, mayo na, no? Alerto gid kita ha sa aton iya nga mga kabombo. Sige, ma-pause kita for a while, more discussion on this, no? Sa aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod, pero subong ma-pause kita for a while, tinguhaan naton nga ma-share sa aton iya nga bombo correspondent direkta sa Ukraine ni Ma'am Joy Fernandez Tolentino ang iya mga kabiran nga eksperyensya, no? Ang iya nga eksperyensya sa iya man nga paglakat, no, or meaning pagwa na sa Ukraine dito sa train station sa Budapest, Hungary. Grabe, damo-damo refugees sambal niya, no? And going sila subong sa Vienna, Austria. No, ano ang ilas ni mga plano kami mga kaupdanan man siya nga mga OFWs nagikan iya mga kabinan sa Ukraine. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Dalang kida, stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige, pabalik na sa ato niya nga palatuntunan rigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Parayo ninyo, kaupod Bombo ang Sindol Sorilia. No, 5:29 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Sige, sa ato niya nga mga kauturan kag, sa ato niya nga mga kabombo, chikero nato na, sa ato niya nga mga tagparamati, hibaloon taanay, no? Meanwhile, again, pwede ka mo makasend sa inyo sa niya mga kabiran nga mga pictures, no? Videos, especially
sa inyong sitwasyon dira sa may palibot sa siyudad sa Bacolod, no? And sa inyong nga mga lugar, sa tagsa ka mga lugar kung nagabinaha na dira, you can send us your video sa aton nga Facebook, sa Facebook account naton sa Bombo Radyo Bacolod, ang Facebook fan page tabala, no? Bombo Radyo Bacolod sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Sige, no? So sa Bombo Radyo Bacolod, ha, i-send nyo lang inyong mga videos. Kamusta ang inyong nga mga lugar? Kamusta ang inyong sining nga mga area subong, no? Ga binaha gid or gasaka ang tubig kay amo ni siya mo nagtaob, so meaning nagtabuay gid sige pang ulan, but then dugay-dugay kung maguntat ning ulan ti ka masubside lang man ini kabay pa, no? Kay again ang mga area subong nga ginabaha, especially dira sa may Bangga Cory, no? Tubang sang government center diri sa Mandalagan, sa may isla sa Villamonte, sa Singkang, amo ning gina-share sa mga kauturan ta diri. Nga nagasaka ang tubig. Sige, chikeron ta anay kadto kita anay iya mga kaberan sa may Hungary sila subong. Actually going Vienna, Austria. Si Ma'am Joy Fernandez Tolentino hibaloon nato ng iya journey, no? Pagwa halin sa Ukraine. No, kay tinagpabili ni siya sa Ukraine upod ang iya employer. But then, because nga permi lang nagatinayog, permi lang papamomba, syempre, ginanervyos man sila, no? Nagtinguha sila yung makahalin. And grabe man ang iyang employer, no? Nainsindihan man siya. Kaya mo tong iyang ginapangamuyo. So this time, chikero naton kung nagasakay pa ni sa gyapon sa train si Ma'am Joy, kay nag-share siya sa aton sang video nga kadamo-damo gidya sa mga refugees subong. Ma'am Joy Fernandez Tolentino, na ma'am, maayong aga sa imo. Upod mo diri si Bomboan again sa Bombo Radyo Bacolod. Kamusta ka dira kag diin ka na nga lugar? Ma'am Joy. Hi, Ma'am Ann. Good morning. Good morning. Ano oras sa imo dira, ma'am? Good morning. Alas 10 sa gabi. Alas 10 sa gabi. Diin ka gid exactly subong earlier, 2 hours ago. Gin-share mo sa akon ang video sa amon diri sa Bombo, ang video sa Budapest, Hungary, no? Sa train station, ma'am, no? Subong diin ka gasakay ka train. Okay. Oo, nagsasakay ako train mga pila na lang mga 45 minutes makaabot na ako sa Vienna, Austria. Okay. Ang Vienna, Austria, amuning lugar ang imo, ma'am, nga inyo kadtuan gid? Hindi. Pagka ma-stay lang ako mga 1 day tapos mabaka naman ako ticket pa kadto sa Madrid, Spain. Uy, grabe. Dayon. Oo. Dayon dito na. Dito ka na sa Spain, ma'am? Dito na. Oo. Kaya ang iba namon nga mga upod nagkadto sila sa Italy, ang iba nagkadto sila sa Germany, ang iba nagkadto sa may France, ang iba nagkadto sa may Poland. Wow. Ang iban dira lang sa Hungary, ang iban dira pakadto sa Vienna, sa Austria. Okay. Ma'am, nga agin pili mong Madrid, Spain? Try ko lang. Kung hindi madala balik na naman kung diin ang mas komportable kay kami subong open visa kami sa bilog nga Europe. Okay. So, ang Spain, because sa Spain, may mga kaupdanan ka dito? Oo, may mga upod na ako dito. Dito na sila kagaina, travel nila. Kagaina, sila, 3. Pakadto na dito. So, anong tiniran nyo dito, Ma'am Joy? Balay, may mga amiga man ako dito, nga mga na sila, citizen na. So, pwede na kami makakadto dito. So, dito ka mo ma-stay sa ila? Oo, for the meantime. Tapos mangita sang trabaho. Okay. Mag sa amon kapalaran dito. Ma'am, sinupod mo subong, ma'am, nga naga-travel? Si Jenny natulugan. Yun kahapoy man siya. Oo. Pilipina man. Pilipina? Taga diin siya ya? Taga Iligan City. Upod ka mo sinihalin sa upod ka mo halin sa gijahalin sa Ukraine. Oo, kay ang amo ko kag ang amo niya magka-best friends. So that time na ginhambalan ko siya nga mag-decide ka na kay malakat na ako kung maupod ka sa kung hindi. Tapos nag-decide siya. Updanay kami halin sa may dito sa may Ivano, pakadto dito sa may
ano sa may Hungary sa border sang Hungary, tapos diretso naman kami sa capital city sa may Budapest. Tapos nagstay lang kami dito mga one night, tapos kagainan naman lakat naman kami subong pakadto dire sa may Vienna, Austria. Oo. Ang last namon nga interview sa imo, ginapangamuyuan tapat to nga pasugtan ka sa employer mo, no? Kay di bala ang last mo to nga experience is sige patong linupok maski gani ang pagkahulog sang mga sang mga lamisa ti do ginanerbyos ka na kay di kakulubaan, no? But then maayo man ang sugilanon mo sa imo sa nga employer, Ma'am Joy, nga napasugtan niya ka nga maghalin anay for the meantime. Oo, ma'am, kay tanan-tanan na kami ginpang ano na kami sa nga nga embassy kag ang amon nga agency nga halalin na kami didto. So naintindihan man nila. Naintindihan man nila kag wala na sila inog sa amon, wala na kami gani. Wala na sila inog sweldo sa amon. Tanan. Hi. So pero ginhatagan ka man sa gyapon nila sang paragalastuhon mo, ma'am? Ang lang ginhatag na lang sa ako ang sweldo ko lang sang February. Wala na. Amo lang gid na siya. Okay. Para may pang ako may pang may pang gani gasto ka? Travel. Kaya gasto gid man, ma'am. Super gasto ka tama. Oo. Tapos kaluluoy ang mga bata nga halin kami sa may ang from Ivano to Hungary. Layo-layo ko tama, mga almost 5 hours kinbiyahe namon, pero may mga checkpoint mga ginanuhan kami, tapos yun pang passport namon kami makadto. Pag abot dito sa may border kay diri kami nagagi sa in between sang border sang Romania kag Slovakia. Baga diri kami sa tunga-tunga nagagi. So ma'am, samtang nagapagwa kamo sa Ukraine, anong sitwasyon? Adlaw kamo nagwa? Oo, adlaw kami nagwa, mga around gani na siya. Mga alas 9 sa gabi. Alas 9 bigli sa aga, ma'am. Sa aga. Naghalin kami tapos nag-abot kami nag-abot kami dito mga alas oras na dumating doon sa Hungary. Mga gabi na mga 5 no. Mga 5, ma'am. Sa hapon? Tapos grabe na dito Sa hapon, oo. Ano sakyan Mga nyo? 5 na. Yes, ma'am. Ano sakyan nyo? Pagwa nyo? Nag-taxi lang kami, ma'am. Namon, kontrata nyo? Kontrata namon, mga $200 ginbayad namon pasadto dito. Nag-uukay man ang bus. Oo. Nag-ano na kami, ari na kami, nag-aabot na kami dire. Okay. Di na kamo subong, ma'am? Ari na kami sa Vienna. Sa Vienna na. Damo ang mga kaugdanan mo ni subong sa bus nga mga nagasakay. Ang mga ni sila, pareho man sa inyo, ma'am? Mga halin man ni sila? Halin man ni sila tanan sa Ukraine? Sa Ukraine, ma'am, oo. Halin sila sa Ukraine, may mga ido sila nga tanan-tanan nga mga sapat tinanggalan la. Ang mga Ukrainian national gid ni sila, Ma'am Joy? Oo, mga iban, oo. So tapos hindi man tanan kami nga upod na mo dire sa train, hindi man tanan nga Ukrainian citizen, may mga iban mga Nigeria nga naghalalin sa sa Ukraine, travel pa kadto dire. So maayo man, ma'am, kay ini sila napasugtan man sila nga makagwa sa Ukraine kay di ba hambal mo? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Pwede napasugtan ina sila kay balaan mo open basta paghalin ka sa country sa Ukraine, open ang tanan-tanan nga border. Kagkapin pag abot namon sa may Budapest, ginpakita na namon nga ang amon nga PRP o kun ID namon nga halin kami sa Ukraine, wala kami bayad sa train, wala kami bayad sa bus. Wow, halin tuod. dito pakadto sa may Hungary, border Hungary pakadto diri sa may Budapest, wala kami sang bayad. Tapos may free kami tanan-tanan nga pagkaon. Oh, kanami. So iyan isang ma'am, nga agin libre ka mo. Ang mga sang Hungary nga para sa mga refugees na naghalalin sa may naghalalin sa Ukraine. Bulig ni siya sang Hungary, ah? Yes, ma'am. Wow. Oo, bulig ina. Tapos kung magsakay ka sa train kag pangitaan ka sang ticket, ipakita mo lang ang gintataka nila nga
halin ka sa Ukraine, amo malang na. So kanami man ma'am, tiyamakon mo, makasave ka mo. Makasave ka mo. Mahal pa na. David bala, ma'am. Oo. Kaya ang upod ko, dire bala dito, din sa may, sa Boksal, na sa train station, nagkuha sa sang pila ka tinapay, may mga toothpaste, may Tuod mga... ka. Kanami. Mga At least. May mga apo, tanan-tanan, pinagawa niya, tanan-tanan, parang ipuno-puno basket naman, hindi na kami magutman, tutuod lang. Oo. At least, unlimited ang supply dira, di ba, Ma'am Joy? Kanami Oo, lang? kanami, bala sa ila, oo, tanan Oo. nga, mga upod naman, kagaina, kay kagaina, ila travel pa, nakilita na kami. Puno ilang nga bit, dala, pakadto dito man sa kundiin sila. Kagdako na siya nga Nami, bulig, sila. ha? Kanami isang Hungary, no? At least, dako ni katama nga bulig sa mga refugees or sa mga nagahalalin sa Ukraine kay ang pagkaon, kag ilibre mo ang plete sa train, di ba? Oo, pero ang subong nga pa halin namon sa Vienna, halin sa Budapest, pakadto diri sa may Vienna, nagbayad kami, Ma'am Euro. May bayad na na. Nagbayad lang kami. May bayad na ni siya. So ano naman na siya kadako ang ginbayad may nyo? 1 month kami. Magkano bang binayaran natin kanina? Mga di ba? Ticket 25 euro. Naka-discount kami, ma'am, 25 euro. Nga may discount, ma'am? Siguro, galing kami sa Ukraine. May discount. Okay. So, pero ma'am, all throughout sang biyahe nyo, di ba naghalin ka sa 9 a.m. dito sa Ukraine and then subong na oras? 10 p.m. na. 10 So sobra ka na 24 hours nga nagabiyahe. Correct? Oo. Nag-stay lang kami sa may Budapest mga 1 day. Oo, may stay ka pa sa Budapest. Why problema? I mean, samtang nagapagwa ka mo to sa Ukraine, why naman binumbahanay? Why man problema, Ma'am Joy? Wala, halin dito sa may Ivano, nasa tunga-tunga kami sa Romania, kag Slovakia, nag-agi, katawhay katama. Wala problema. Katawhay-tawhay katama. Ang dito lang sa may north at saka west, est, ang bombahanay. From Ivano, pakadto na sa diri sa may, sang Hungary, wala na. Ang iban, ma'am, ang pinaka-nearest nila nga exit is Poland. Di naman na siya damping Poland, mamaw? Ang sa may Lviv. Lviv. Wala ka to yan nagkadto? Wala. Kay kung magkadto kami to, mag-ikot paghihapon kami. So waste time kami kag mahal man ang bayad namon. Kay tapos gintagaan kami, ginanan kami sang upod namon nga naghalal lima sa Ibano nga kami shortcut kami. So nag-shortcut kami pakadto sa sa Hungary. Pero kabudlay bala ma'am sang dito sa border kay mga bata nga may mga bata nga gagmay katama, mga lapsag nga maka-exit lang. Oo. Karabanan, ang mga Ukrainian, di ba ma'am, ang mga nag-exit, ang mga refugees, may bit-bit din sila nga mga kabataan, no? Kaya do amuning ila, do passport nila nga makagwa sila? Oo, pero ang iban, ma'am, hindi sila makagwa. Ang iban ng mga lalaki, hindi sila makagwa. Pabalik sila. Okay. So, amo na ang sitwasyon subong. Pag-abot nyo dira, ma'am, sa din gani, sa Vienna, Austria, matiner pa ka mo, ma'am? Ma-another night ka mo or what? Matiner pa ako, mga 2 nights. 2 nights pa? Tapos, sa mga upod naman, nga mga Pinoy man, nga diri, tapos, pero buwas mabakal kami ticket na pakadulid to, kundi kami na Kamusta ang weather katugnaw, ma'am? Oo, kagaina mga -3. Grabe. Tingala ko gado lulubling jacket mo. Ang winter mo nga, Oo. Di na, magapanaog na ka mo sina, ma'am? Oo. Damo ka mo mga kaupdanan sa train, ma'am? Iba nagpala naog na sa another station. Oo. Ba't ka nami lang kay ka-safe man lang, ma'am, no? Ara ka na sa Vienna, Austria. First time mo na nagkadto sa Austria, ma'am? Oo. At least doon natawhayan na ako katama. Do relax ka na. Oo. Hindi ka na mabudlayan. Doon ka namin na sang pagtulo. Amula na nakapoy ka lang sa biyahe. Agwanta ka lang gamay. Gani. Paano? Pero
Pero Ma'am Joy, daw nahawasan ka gid no? I mean, kumparar blas na nabatsagan mo to si Ukraine tos nang tinalikdan to nga paghulog sang lamisa. Sabi mo, bomba na? Oy, oo, wala nga. Ito ginana-reviews kami dito. Pati subong ang si April, kilala. Si April bala? Oo. Best friend ko Si nga Ma'am dito April. sa Cavite. Oo. Naglakat sila. Paglakat niya, may kinbakal. Siguro, na may yung nagbumba siguro. Tapos ginsira. May details na papalapit. Ginsira sang kumbaga nga hindi magpupanao bala. At ikaw dito, siya sa idalom, siling nagakamang-kamang siya kadto sa may nakadto sa mga kahoy kag nagapinanago siya. Ahay, grabe. Kay si Ma'am April, hindi siya makahalin tungod ang bana niya, Ukrainian. Hindi man maghalalin sa lugar. Hindi, gid. Ang bana niya, oo, hindi makahalin. Tapos ang iya nga nanay, hindi man maghalin kaya ang hambal niya. Base sa dalan siya mapatay. Kay balaan mo, ma'am, ka layo-layo. Kasama kung mag-travel ka. Oo. Ti kamusta na to sila, ma'am? Kay may ika-4th round naman sang peace talks. Tapos naghambal naman si Ukrainian president, no? Zelensky nga hindi naman sila magsulod sa NATO. You think anong mga gina-share sa inyo sa mga kaupdanan nyo, ma'am? You think matapos na gid maning away nga ni? Hindi. Okay. Sige, hay pagyapon ng bumbahanay dito. Okay. Wala Hindi gyapon na ka magtapos, ma'am. Wala na yung katapusan. As long nga hindi, ang balaan mo, ang gusto balaan ni Putin, mo kuhaon na gid ang capital city. Kaya makon Whether muna. you like it or not, amo ang hambal niya. So, Eh, meaning, maayo na lang ning inyo mga desisyon nga naglalakat na lang gid kamuya, no, Ma'am Joy? Gani man, kita mo mga tigulang, ma'am. Kaluluoy. Sabi nila, kita mo. Mga Oo. tigulang. Kita ko diri sa video mo, may mga kaupdanan ka. Maamo ni sila, mga ano na ni sila, ahay, may edad na no. Mga Ukrainian, ina ma'am. Oo, tigi na atipan gid siya yaho. Ang tigulang nga babayi, no? Ano ni upod niya bata yan eh? Bata na, oo. Mga ano sila. Oo. Mga So, kaluluoy, man sila. oo. Ang kaluluoy, ma'am, ang lapsag gid. Oo. Kag ang tigulang. Ti di na sila ayan magkalaladtungan ni, no? Mayo man kayong tigul. Ang mag-asawa, ang lamay lalaki, ang itupad yan ni tigulang lalaki ning sa likod. Hindi, ano na, puro na sila babae. Babayi sila tanan. Ti mayo man yung nagpasugod sila nga maghalalin sa Ukraine, no? Kay ano ka man, ma'am, kung hindi sila maghalin, kung hindi ka mapatay sa nervous, mapatay ka sa bala. Oo. Ti ano ning mga Kaluluoy lang. Galing kayo lang dito, kami sa may border. Ang problema lang dito kay may mga lalaki nga may bitbit sila nga mga pamilya nila. Pinabalikid sila. Oo. Pinabalik sila. Mga ano ning mga istorya nila. Makaintindi ka man sang ila hambal, Ma'am Joy? Gamay lang. Oo. Let's say, anong mga Gamay lang ginasugilanunan nila, Ma'am Joy? Dumang marites ta daanay sa ila, abi? Nag-pray sila. Gaano sila? Nagapangamuyo. Gapangamuyo sila, okay. Ahay. Oo, no? Grabe. Oo. Ano ning mga religion Oo. nila, Ma'am Joy? Ano sila? Ano ganit na tawag, mama? Orthodox. Orthodox. Okay. Ay, tinagapangamuyo sila, no? May mga, at least sila nakatigayon sila nga maghalin, di ba? Nakatigayon sila nga maghalin. How about those nga mga nagpabilin pa sa Gyapon sa Ukraine bala? Ang mabatian na namon, Ma'am Joy, pangamuyo na nila. Hindi, ang operator. Ari na kami. Ang inisle nga duha nga nagatulokay ni, amuning pangamuyo ni. Oo. May bata pa ni kagali istubang mo, Ma'am Joy, yo. May bata. Mga bata. So, amo niya, Maluoy ka lang dito. grabe man, no. Ti iba ni Sluri, pero ti man ang hilibiyon, ti daw sa anobla yang mahalin ka sa imo country, di ba? Sabi mo, ma'am, kaluluoy na subong dito. Kaluluoy ka lang dito. Ahay. Ang isa ni ho, ang nasaksihan ta ni bala, ma'am ho, ginahalukan niya pa, iloy niya ni? Oo. Iloy niya? Ti pila ni sila kabilog, gaupdanay, Ma'am Joy? May mga bata pa? Damo to sila. Kagaya na damo to may mga bata. Ato na to sila sa may kartahan.
Di ni sila ihan magkaladto, ma'am. Di ini ang ilang final destination ni. Basi diri lang man. Amo lang basi diri lang man natin. Oo. Sa mga Manila guro ako bala, kumbaga bala Ma'am Joy, kabuday-budlay kayo no financially, ma-relocate ka bala. Di paano na lang, di ba? Ang ginasalbar man nila ang ila kabuhi, but then pag abot nila sa isa ka lugar, paano? Do gina-imagine tam just like us bla, maghalin ta sa Pilipinas. Abal talaga ni ba kung kita yung maghalin sa Pilipinas, na lang pagkahimtang makahalin tayan kung ba pahilayo lang matabo. Kaya syempre, financially, kabuday budlay gid na. Di bla, dire ka lang gani sa imo lugar, budlayan ka mga buhi. How much more magkanto ka sa iban nga pungsod, Ma'am Joy? Yes, ma'am. Super ang katama, ang mabudlay diri kay pag once kakadto ka na sa iban nga lugar, kumbaga daw refugee ka na, mabudlayan ka na, ano mo lang swerte mo lang kung ang isa ka country nga kaduan mo hindi sila racist. May ara nga dito sa may Poland nga na sila katama. Napaka gani. Puwerte man ang racism. Oo. Nga mambal sila nga hindi ka taga dereya do ka na do ang manubo ka tamang panulukan. Oo ma'am. Pero una na may anak ako sa ila diri banda kay balaan mo very well gid na sila nagahatag sila pag abot mo sa may border, may madulong sa imo, may nag-assist sa imo pakadto dito sa may daw shelter bala nila nga mga OFW bala mga naga-volunteers tapos pagkadto dito pakaunon kanila kung ano gusto mo, may mga pagkaon dito tapos pamangkuton kanila kung diin ka makadto paghatag mo sila sang gani na tawag sang address mo idulong ka na ila tuod ka pakadto sa lugar nga kung diin ka kay kami dito kami sa may eskwelahan gani nagtulog upod sa mga Pilipino man dito dito na sa Kwana diri na ginistoryahan ta sa Hungary na siya ka mga accommodating sa ila, ma'am, no? Napaka-accommodating. Tapos mula na kagaina, may mga pulis nga, kung din ka mo makadto. Tapos kinpakita lang namon ang amon nga mga identification card na halin kami sa Ukraine. Wala man, okay man sila. Sa maghahamba sila nga God bless. Nga mo lang na. Kay 1 month ang amon stay sa Hungary. Oo. So, ang Subong, ma'am, ang Subong, ang lugar mo niya Subong sa Vienna, Austria ka na. Ari na ako. So, pila ka na dire? 2 days ka dire? Oo, mga 2 days lang ako. Tapos, amo na, travel na naman. Pakadto sa Kaya ibalaan mo kung magkadto ako sa Germany, kinahanglan pa nga mahuwait ka pa nga ukihan ka pag kung hindi sila okay balik ka kung sa diin ka naman nga lugar amo na pala stricto gali ang Germany ma'am. Yes ma'am, makakadto ka makatapa ka pero napaka-stricto nila. Unlike this sa mga Vienna, Austria kag sa mga Hungary ni hindi yasado. Hindi. Pero may 1 month ka lang na stay. Amo lang na. Okay. So, hasta ka lang sa isak bulan, gali? Oo. Amo lang na ginahatag sa imo sang kada country. Pero kung magstay ka, like example, kung patatakan mo na magkadto ka na sa Vienna, patatakan mo kadto ka sa embahada, tagaan ka nila sang pila ka, kay ang bati ko 3 years na visa. Makastay ka. So, isa ka country. Or depende sa ginahatag. Mayara 1 year, mayara 3 years. Okay. So, at least... Para makastay ka. Oo. So, good luck sa inyo, ma'am. Kay mapa-Spain ka mo, no? Ma-update lang kita kung ano, gidman. Kabay pa, nga ang imo plano. Hindi ka pa magpauli sa Pilipinas. Mangita ka na trabaho sa Spain, ma'am? Oo, ma'am. Kay grabe gid ang ko subong na ang gasto ko pa pag ko gira-gira kay ang iba na mo na ang amo ko pila lang kabulan ang ginabahatag na ang isa ko kabulan wala gid nila ginhatag. Nga ako no ma'am, why naman sila kwarta? Kay wala na sila kwarta. Anong inyo arrangement? Mayo lang na gani ang amon, mayo lang gani ang amon gintagaan kami. Pero ang iban gid siya mamula. Kay nalukpan na to ilang nga balay. Wala na sila man kwarta nga ihatag. Oo.
Grabe, May ma'am, no? wala na. Sumayo lang. Ikaw, Yap, kung magpangita ka trabaho sa Spain, so pwede pa man, I mean, makastay ka dito ya, dugay-dugay? Yes, ma'am. Makaano ka ginan makapag-abot namon dito kaluyaan nga anuan kami sang amon nga upod makapangita kami sang trabaho dayon para nga makabawi man kami sang napanggasto namon. Okay. Sige, Ma'am Joy, no? Ma'am Joy, salamat gid sa time mo. We'll update you from time to time, no? Halong ka gid sa biyahe. And salamat gid for sharing with us ang sining istorya mo sa imo nga journey pagwa sa Ukraine. Ma'am Joy, God bless you. Thank you, ma'am. Kabay pa nga sunod-sunod na to para pag-abot rin hindi na kami, kumbaga hindi kami bawalan. Or ano man. Sige. Para nga dire-diretso na ang Correct. paglakad na. Pangamiyuan ta na, ma'am, pangamiyuan ta na. Ma'am Joy, salamat gid sa imo, Ma'am Joy. Thank you, ma'am. God bless sa tanan. Yes. Yes, ari na ako. Yes, yes. We're happy. We're Going happy. na ako. Nakita mo, puro, yeah. Amo na sila tanan. Oh, bebe. Amo ni sila, grabe, no? Amo ni kadamo-damo, ma'am, no? Ara na. Kita na namon. Sir Rafi sa Pag-asa yari sa piyak nga linya. So, salamat gid, ma'am, ha, for sharing with us, no? Ay, kadamo-damo, Yes, ma'am. kadamo-damo sa mga refugees. So, mayo man, kay nakagwa na kamo safe sa Ukraine, no? So, kag manami maning mga kautupad nga mga countries kay ka very accommodating man ang mga binagto, ang mga dalaso sa pagkadamo, Ma'am Joy, no? Pero May mga ido. Oo, sige, Ma'am Joy, salamat gid. Okay, ma'am. Bye-bye na. Bye-bye, Di na kami kay waiting na ako. Matawag Yes. na ko sang, sa amon, may masugat. May masugat. Ma'am, thank you very much. God bless sa God tanan-tanan. bless you. God bless you. God bless you. Sige. Salamat kay Ma'am Joy Tolentino Fernandez or Ma'am Joy Fernandez Tolentino, ang aton nga bombo correspondent direkta sa Ukraine, pero ang journey niya ninipagwa sa Ukraine. Yara na siya sa Vienna, Austria from Hungary. Very accommodating maning mga countries, no? And makita naton ang mga refugees, butang balo ng mga taga-Ukraine nga nagagwa naman iya mga kabiran sa Ukraine, no? Amuning ahay, mga na-display sila. Pero mayo naman ang safe sila. Sa Sir Rafi, salamat gid, no? Ari sa piyang kaninya ang Pag-asa. Kay balon ta pinakuling ilakat sa panahon sa subong iyang aga. Sir Rafi, kamusta? Kamusta maulano ng aton tiyempo, sir? Pag-asa. Sir Rafi, why siya bombokim? Noted. Okay, sige, sir. Alright, sige. Sir Rafi, tawagan taliwat. Noted na siya bombokim. Ridayal ta lang. Okay, sige. No, grabe no. At least na-share man bala sa ato ni Ma'am Joy ang iya nga eksperyensya. So madamo gid tuod, no, ahay. Mga nagkala-displace ni sila, pero mayo na lang na nga safe sila. No, inablang bahala na da. Importante buhi, debla. Pero kay Ma'am Joy, ang iya nga pangamuyo man, no, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo nga makagwa siya, at least, no, ginhatagan pa siya sweldo, although kulang 1 month, pero tayo mention diha, ano man silang taga-Ukraine to nga, aman binga, wala pa gid siya mahatagan, gid siya sang full niya nga sweldo, tungod nga, ating iya mga employer, grabe man, no, ang ila trabaho, hindi naman sila makatrabaho, subong, no, hindi pa taka balo kung anong mangin future nila, kay, why gid siya untat siyang binombahanay, ang baga ni Ma'am Joy, sige, pati yung linok pa na, pistoks na ikapat na yung around, tapos mahambal nga, maski nagpaumod na yung Ukraine, wala gyapon. Kaya ang gusto gidya ni Russian President Vladimir Putin, masakop ya gidya, makuha ya gidya ang Ukraine. Kung ano ka, grabe, kung ano niya ka puwerte, no? Inablang, kung tutuod ka nga leader nga nag-look after ka sa welfare, maski hindi lang sa imo dira nga mga constituents, hindi lang sa imo nga mga pumuliw kundi sa bugos na niya kalibutan ng epektos ni tipo ay gigyapon. At least si Ukrainian President Zelensky naghambal na yang okay, hindi na kami magpasakop sa NATO. Pero dahil lang gid bala ang Pag-asa, Sir Rafi Tapale sa piyak nga linya. Sir, maayong aga. Sir Rafi. Okay, sir. Batian mo na ako, sir. Hindi siya kasulod, bumbukim. Okay, sige. Again,
And welcome ta ang Pag-asa, Sir Rafi Tapales, sir. Hindi siya kasulod. Okay. Ibaloon naton ang pilako nila ton nga lakas ng panahon kay again, no? Gasaka ang tubig baha diri sa aton, no, sa may syudad sa Bacolod. There are areas, no, sa aton nga mga kauturan nga sa aton nga mga kabombo nga ginabaha gid, no, may mga lugar diri sa aton nga mas taas ang tubig baha diri sa Lacson, Mandalagan, sa may atubang sa government center, sa may Bangga, Cory, amo ning mga lugar, no, kasami ginabaha dito sa mga areas ng Singkang, sa Isla, Purok Isla, sa Barangay Villamonte, sa din pa nga mga lugar, no, diri sa aton mataas ang tubig baha, no, sa aton iya nga mga kabombo. So that is why gusto naton hibaloon, no, kung kamusta ning low pressure nga mo ning nagapaulan sa aton. So hibaloon naton sa aton iya nga mga kabombo, no, para man iya sa pag-asa para sa aton iya nga pinakaulihi nga lakat sang panahon. Okay? Sige, no? So, balikan nato na. Dugay-dugay iya makabinan ang Pag-asa. Kay baloon taman dugay-dugay man yan. Di naman ang aton mga sister stations, no? Bombo Radio Western Visayas para man sa aton iya nga pagpatigayon sang region-wide tie-up subong iya nga aga. Ang aton nga flagship station, no? Ang Bombo Radio Iloilo, no, kag flagship station natin subong man aton mga sister stations sa Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. Sige, you can share with us sang inyo nga eksperyensya subong, no, kamusta na, pero dugay-dugay masubside naman ini kung maguntat na ang mga pag-ulan diri sa aton. Sa Gonzaga Subdivision, Oro Street, Puertigid ang baha. Okay. Sa Gonzaga Subdivision, sa dining Gonzaga Subdivision, no, sa nag-message aton. Okay, sige. Diri sa syudad sa Bacolod, pero I mean sa din nga barangay, no. So ano naton, no, gina-share ni sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no. Ari pagid nagapangayo sang bulig. Pwede kami kapangayo bulig kay ginabaha sa amon balay sa may barangay Vista Alegre sa Zone 3, relocation site sa Progreso Village 1. Basi pwede kapangayo bulig nga pakaduan sang bakho para makuha ang sagbot sa taytay para maka-flow ang tubig, no, taas na gid katama ang tubig. So ginapanawagan taman ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, no, sa sining sitwasyon naton sa aton iya nga palibot, no, may mga areas sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo nga nagasinaka iyang tubig. Pero again, nagamamat na subong, no, subside sa aton nga mga kabombo. So ano na ya, hibaloon naton kay pwede man naton kung wala pa man Bombo Kim, no, ang aton iya nga mga sister stations Bombo Radio Western Visayas, para sa aton iyang region-wide tie-up subong iyang aga sa Pag-asa. Again, checkero naton sa si Bombo Lindsay na. Yari sa piyang linya si Bombo Lindsay, Bombo Kim. Si Bombo Lindsay sa piyang linya ang Bombo Radio Iloilo, no? Sa liwat aton sister stations. Welcome and good morning. Sa liwat Bomboan? Yes. Sa liwat mayong aga sa imong Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Mga lugar diri sa amon sa may syudad sa Bacolod, subong aga Bombo Lindsay nga may mga pagbaha, no, gasaka ang tubig diri sa may Bangga, Cory, no, sa Barangay Takuling, sa Purok Isla, sa may Barangay Villamonte, sa may Barangay Mandalagan, sa Lacson Street, no, diri sa may Mandalagan, mga lugar nga nagasaka pagidya subong ang tubig baha sa may Singkang, no, because sige-sige ang pag-ulan, no, kag taob pa tinagtabuay giditi amo ni ang kabangdanan, no, sang saka sang tubig or pagbaha diri sa mga pila ka mga lugar diri sa amon sa may syudad sa Bacolod subong nga aga. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita kay ti subong March 10 amo ni ang una nga adlaw sa pagsugod sang bayanihan bakunahan 4,
no? Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. So okay naman na. Handa naman ang syudad sa Bacolod man kag ang probinsya sa Negros Occidental sa para sining vaccination, no, sang sugod subong nga adlaw until iya Saturday nationwide maning National Vaccination Day o kun bayanihan bakunahan. Kag subong man sa duwang panamon diri nga balita, no, sa bahin sang COMELEC, ang COMELEC Bacolod, si Attorney Revo Sorbito, hambalya ti magapadayon makami sa gyapon sang Uplan Baklas kay ato ya ang ginpapanaugan naman sang temporary restraining order nga mga posters kag ukon mga streamers nga hindi mo ya pwede nga pangkakson atong sa mga private places, pero sa mga public places, sa mga lugar nga hindi dapat ya butangan sa mga posters at padayon na inamon ya gyapon nga baklason, no, kag mga panumdom niya man sa mga opisyales, special diri sa may syudad sa Bacolod sa laing nagahilapit man nga pagsugod sang local campaign period sa March 25 na. No, amo ni so far mga balita manamon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo ka salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Sige. Balikan naton ang Rojas sa ilo kita anay sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Ang amon diri mga balita sa syudad sang Rojas sa Bombo ninyo, maayong aga. Alright, welcome ka. Good morning man, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Mga dalagkuan namon diri nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sang Aklan, Banwa sang Kalibo, kag diri sa amon sa may isla sang Boracay. Sa may isla sang Boracay nakatala na subong nga may meeting nga nakatala na subong ang Department of Tourism kag ang Korean Attaché diri sa pungsod Pilipinas para maistoryahan ang ini nga pagkaangkon sang direct flight maghalin sa Korea pakadto diri sa Kalibo International Airport. Ini sa bilog sa mga ginaagian sa mga turista nga gusto magabakasyon sa isla sang Boracay. Kay subong natulupangdan nga wala pa direct flight ang mga international flights gikan sa ibato nga pungsod pakadto diri sa Kalibo International Airport, apisar nga pwede na nga makasulod ang foreign tourist diri sa isla sang Boracay. Di ang proseso subong, no, didto gid sila. Halimbawa gusto nila magkadto diri sa isla sang Boracay, maagi gid sila dito sa Metro Manila sa Ninoy Aquino International Airport kag diri from Ninoy Aquino International Airport to Katiklan Airport or diri sa amon nga Kalibo International Airport. Sa dugang pagid sini ang pila pagid ka mga water and sports activities sa isla sang Boracay naga-operate na 100% kagin pahayag dugang sang amon diri nga Malay Tourism Office nga madamo naman nga mga obrero, trabahante kag mga empleyado sa isla sang Boracay ang nakabalik na sa ilang mga trabaho. Samtang dugang pagid namon nga balita diri sa amon sa may probinsya sang Aklan, pila na ka mga transport groups diri sa amon ang nagpatuman na sang ini nga fare increase, no, matapos gani nga sige-sige ang pagtaas sang ini nga presyohanay sang gasolina kag diesel. Diri sa may Western Terminal ang biyahe bala pakadto dito sa may bahin sang Lezo, no, Malinaw kag mayara pagid Nabas, Malay kag numan siya mayara na sila to nga gindugang nga piso, no, may piso na nga dugang sa ilang nga pamasahe. Pero ang basis nila diri Bombo Radio Western Visayas sa kada kilometro sang ilang nga biyahe mayara na nga pagdugang kag ini ginapabutyag. Syempre may mga nagapamangkot kung ayhan ini legal ang ilang fare adjustment. Ginambal nila nga ginaprubahan naman ini sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB Regional Office 6 diri man sa Eastern Terminal baw kahapon ginpabutyag nila nga mayara man nga pagbag-o sa ilang nga suluktanay sa pamasahe. May piso man to nga dugang sa ilang nga pamasahe, partikular
ang Banga Jeepney Transport Group sa may Eastern Terminal. Samtang dugang pagidnamon nga balita, speaking sang ini nga pagtilnaas sang mga presyohanay sang mga nagapanguna nga mga or sang gasolina, ginklaro man diri sang amon nga DTI Aklan nga wala pa sila wala pa nagapatuman man sang adjustment sa sini nga suggested retail price para man sa mga prime commodities. Kaya ini ginapabutyag mga 3 to 4 months pa before naton maeksperiensyahan ang ini nga direktang epekto sang pagtaas sang petroleum products sa mga nagapanguna man nga balaklunon. Kay mahaba-haba ini nga proseso suno sa amon diri nga DTI Aklan, pero sige-sige ang ilang monitoring kag dapat kung ano ang SRP nga ginapatuman sang nagligad, amo man ang dapat nga ipatuman subong kay wala pa mga changes sa presyohanay. Amo ni so far mga dalagkuan namon nga balita diri sa amon sa probinsya sang Aklan, Banwa sang Kalibo kag samay Isla sang Boracay. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Kamogig nga salamat Bombo ninyo, Bombo Radio Kalibo. Ato naman siya keron ang linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Morning, Bombo Lindsay, kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Nga bon diri mga balita sa syudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz. Nagpahayag diri ang Department of Education Capiz Division with Dr. Salvador Chavo Jr. nga may ara gid man sang pila ka mga factory defect. Ang radyo, ang transistor radio nga ginpanghatag nila sa mga kabataan diri sa probinsya sang Capiz. Kay matandaan Bombo Radio Western Visayas nga may aras sang 57 anyos nga Iloy ang nakuryente patay dito sa may bahin sa barangay Tamulalod, Banwa iya San Dumaraw sa nagligad nga inadlaw. Kay man ginatudlo diri nga kabangdanan sa iyang pagkakuryente ining radyo, no, ini nga ginpanagtag gani sa mga kabataan agud nga gamiton para nga radio-based instruction sang Department of Education diri sa amon sa Capiz. Wala man nagadahom-dahom nga may aral sang factory defect sa itong radyo kag samtang nagapamati itong Iloy, ginapayag din sa investigasyon sa mga kapulisan nagburo ang mga radyo, ginatandog niya ay nakasaksak na kuryente siya. Kag sa bahin sa amon nga DepEd, nagapangayog sang pasaylo, no, ang amo nga talatapan kay man wala man diri sang may luyag nga amo to ang matabo kag ang ila nga tinutuyo amo ang kaayuhan gid lamang sa mga kabataan agud nga miski sa mga nabukid nga porsyon makapamati ang mga kabataan sa sining ilang nga leksyon pinaagi sa radyo. Sa tukang namon diri nga balita, update man sining pagkasapo patay sining 45 anyos nga Iloy man diri sa may bahin sa sitio Barosbos sa Banwa iya or sa Barangay Lunoy, Banwa iya sang Sapian sa nagligad tong adlaw. Sa diin ining wala rin hinadlan nga biktima ang wala na sang pangidalom nga panapton nga ginaaligaras ng pamilya nga himuslan nanay ang ilang himata antes nga labo to sa agtang pasensya sa atong mga tagpalamati gurguran pang iya nga liog kag amo to nga kamatay sang amo nga biktima. Sa investigasyon update report sang mga kapulisan may aran na sila sang ginagkabig nga person of interest matapos ang ila galing investigasyon, pero tigin pa kamaayos sang Sapian Municipal Police Station na hindi lang dali pag-ipahayag, no, sa kahanginan agad hindi man ma-interrupt ang ila ginapatigayon sa karon nga investigasyon. Apang sa mga dito sa sitwasyon sang lugar kay man nagpadulong man ang makatapos ng soko kag ginaimbestigahan nila ang palibot. So dito may pila sila dito ka mga nakita nga makabulig sa pagtumod sang sospetsyado sining nasambitan nga pagpatay sa 45 anyos nga ginang. Kagsupong man nga adlaw Bombo Radio Western Visayas magasugod naman ang bakunahan, bayanihan bakunahan sa bugos nga pungsod kag diri sa amon nga probinsya magatapos ini sa March 12 Sabado man nga adlaw kag sa mga LGUs namon diri ang tinutuyo sini kag ang prioridad sa mga bakunahan ang makababakuna ang mga senior citizens nga wala pagid iya
makapabakuna. Kag subong man ang mga pagturok sang booster shots kag ang mga wala nakababakuna sang ilang nga second dose. Kag nagalaon diri nga amon sini nga copies Provincial Health Office kon kamon nga copy speech o nga madugangan ang ini nga mabakunahan diri sa amon nga probinsya kay man so far sandik sa datos diri sa amon nga Capiz Provincial Health Office ang mga nabakunahan na diri sa amon nga probinsya nagdangat na sa 79% no sa nga target diri, so madamo na gid man diri ang nabakunahan sa amon nga probinsya sa nga Capiz. So far naman yung mga balita diri sa amon nga syudad kag bugos nga probinsya. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Namugi nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Ang Iloilo City kag Iloilo Provincial Government magaupod man sa ika-4 na nga hugnat sang National Vaccination Day nga magaumpisa subong nga adlaw tubtob sa Marso 12. Tiang diri sa may probinsya sang Iloilo ang lalagson pa diri namon ang ginalagas diri namon actually sang city government and also provincial government nga malabot namon ang target man nga mabakunahan ang ining mga senior citizens nga mga kabataan agod nga ma-shift na kami sa alert level 1 kay do kami lang diri ang nabilin sa Western Visayas manginang diri man sa may Abdique na alert level 2 pa kami sa gyapon sa probinsya sang Iloilo ang ginakabalakan or ang ginalagas diri namon nga maka 80% kami sa mga senior citizens nga mabakunahan. Pero ang lalagson diri 15,400 masobra pa ka mga senior citizens ang dapat nga mabakunahan sa may probinsya sang Iloilo. Kaya ang mga nabukid nga bahin ginakatuan na toya sa nga amon nga mga vaccinators mangin sa mga island barangay sila na lang yan nagadulong sa mga bakuna, sila na lang yan nagadulong sa serbisyo para sa aton nga mga katigulangan. Kay ti ang tanan man sa aton luyag na nga mag-shift sa alert level 1 agod nga makagiho kita, agod nga ti ang ibang nga mga restrictions ma-lift na. Samtang maduga nga balita diri sa amon sa may syudad sang Iloilo, malaka na lang yung mga nagabiyahe nga jeep sa pag-checker naton kahapon man nga adlaw. Bangod nga ti madamo sa ila ang ginasiguradong oras sa pagbiyahe agod nga indi ya mauyang ang ilaya nga gatong. Ti epekto man ini sa sunod-sunod nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Di posible gani ang iban diri sa amon magauntat na lang ya sa pagbiyahe bangod nga posible nga magasaka na naman ang presyo sang gatong sa masunod ya nga semana. Samtang ang isa man diri namon ka taxi driver nagpabutyag man niya sa iyang hibubunot bangod sa sining kuntani bala nga maigiinog pa uli ya pa kuntani o galing kay ti ang inog plate ya pa uli pa antike ano na lang niya ipadala na lang niya sa iya nga mga pamilya. Gagaga pa diri namon no gin-check namon dire sa may Petrogas kay ti sila ya Bombo Radio Western Visayas may ara sila sang rollback. Subong nga adlaw tob inaya sa March 13 kay sa Petrogas ang rollback diri sang diesel ara sa 5 pesos and 85 centavos per liter. Samtang sa gasolina man 3 pesos and 60 centavos per liter. Effective na ya subong nga adlaw tob sa 13. Di effective lasay sa aga ni ang price rollback. Posible nga ti magadagsa gid ini Bombo Radio Western Visayas ang mga motorista karon alasay sa aga. Dako ini nga bulig ang ining price rollback sa nga isa ka gasoline station Bombo Radio Western Visayas makapian-pian na niya sa mga motorista naton pero kabay pa nga bastante man ang ilang gatong nga makatughong sa aton nga mga motorista sumonga. Kay base bala mawad-an ang iban baw makaluluoy man bomboan. Amo gani Bombo Lindsay titani hindi lang Petrogas ang iban man nga mga gas station. So like ang mga big three gid ni no, Shell, ang Caltex, ang Petron hindi tani mas sila man gid diyan dapat yang mag-rollback sini no. Kundi pa tong mga gulugagmay lang mga gas stations mo pa ni may mga pag-ulikid sa tao. Kay imagine bala Bombo Lindsay kung hindi sila mag-rollback. Tapos madugang another price hike by next week by Tuesday no. Ti amo ning pag-change ang presyo kung mag 8 pesos sa gasolina amo na ganing hambal-bala naton kung magdugang sa 10 pesos sa diesel tinano na lang na yaman na Bombo Lindsay do ka buday-budlay gid tuod no. Ti that's why ang mga hindi mo man mabaso lang mga drivers kung mag-rally ni sila or mag-shift ni sila kung mag-untat ni sila biyahe kay pa sagi ka agwanta biyahe nga ikaw man gyapon ang perde Bombo Lindsay.
Amugid ang makatalingalan diri Bombo Radio Western Visayas nga mahimo gani hos ng Petrogas nga gamay nga kompanya nga rollback sa presyo sang gatong nga biiban nga mga kompanya nga mga dalagko na ning gani nga mga kompanya hindi ka makapanubo sang presyo sang gatong man. Ano niya nagapinagusto na lang sila ya Bomborita? Unang masubo-subo nga realidad, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, kundi nga dakuan nga kumpanya, amo pa na kung kaisa man, ang kung kaisa man mahambal naton daw wala gid balas ang kaluoy no sa mga pumuluyo man ti alang taon nato na basi after sini isang pa-rollback no sang Petrogas to be specific ay magasunod naman kun tani ning mga dalagkuan nga kumpanya nga bisan one time lang at least dako inaya nga bulig ayawat pay na iya sa aton nga mga motorista kung nang ilang presyo sang ilang gatong ti panubuan naman nila gamay Bombo Lindsay. Amugit ti pilala ni daan ka mga branch ya ang ining Petrogas dari sa amon kalabanan dari ang tatlo gid ka mga dalagko nga mga kompanya Bombo Radio Western Visayas ti mga drivers kanid dari namon sa nasaling ko na ang iba niya ti hindi na lang ya magbiyahe mo masunod nga si mana kun may ara gid man sang pagsaka sang presyo sang gatong galing ang ginakabalakan man dari nila Bombo Radio Western Visayas kay di ba sa maakigan man sila kuno sang ilang asawa ti laban-laban gid Bombo ninyo. Baw, amugid Bombo Lindsay, kay balaan mo, baw, lisod-lisod subong magpangita sang regular nga trabaho, no? Ang iban nga ni diri sa amon, baw, nagatiis-tiis na lang gid, no? Kinanglan gid nila hugtan to ang ilang nga bulsa para may maidulong nga kita sa ila to nga misis kay balaan mo man. Diri sa amon kainasang aga check man namon ang mga nagapanguna nga balaklunon may mga changes na gid man may mga 5 pesos na nga pagsaka sa presyohanay sang pilato ka mga produkto like ini nga mga processed foods like before 65 subong ara na sa 75 pesos no kag diri sa amon may pila naman ka mga transport groups naman ang nagahulat na lang gid sang ila to nga ginpadala nga petisyon sa LTFRB para man sa fair adjustment ang balik sini sa aton gid sa mga commuter kag konsumidor Bombo Lindsay. Amogid Bombo ninyo domino effect na niya tananaya ulamid na sa pagsaka sang presyo sang gatong kag chekeron taman karon alas 6 epektibo ang ining pag rollback man sa Petrogas kag ti alang-alang na gid ang akon nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo madam gid nga salamat. Okay. Sige, salamat gid Bombo Radio Western Visayas. Why naman kita yung mga kabirang nga tiyempo. Keep safe everyone ha, especially kabay pa hindi na ni magsigi ulan para mag-subside ng tubig baha no. Driya sa aton sa may palibot sa syudad sa Bacolod no. So sa liwat way na kita may nabilin nga tiyempo, standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jess De Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyong alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa takna nga 6 saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bag-o, mainit-init pa ang mga balita dito sa Bombo News and Views Morning Edition. Subungan daw Webes, petsa 10 sa bulan sang Marso 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines, sa aton si top story of the day. Casualty sa Ukraine, humalin sa nagsugod ang Russian invasion sa Pebrero 24, nagdangat na sa hindi magdubo sa 1,335. Sa aton balita lokal, Negros Occidental wala sang target nga dapat mabakunahan sa 4th wave sang bayanihan bakunahan nga magasugod subong adlaw. Kumelek Bacolod, padayon nga naghahanda sa palabuton nga 2022 election. Samtang soldado nga nasamaran sa enkwentro sa Isabela kahapon, hilway na ang kahimtangan, nasamaran nga rebelde, kritikal ang kondisyon. Koordinasyon sang PDEA, PNP kag PCG dako nabulik sa pagsanyog sang anti-illegal drug operations. Samtang Tuboso Municipal Police Station rank 3 sa Unit Performance Evaluation Rating sang NOCPO sa municipal level.
Mayor kun Isko Moreno padayunon ang paghatag sa ayuda sa mga pamilya kung siya ang magadaog sa eleksyon. Sa aton sininga balita, National Department of Budget and Management gin-reject ang proposal nga suspendihon ang collection sa excise taxes sa produktong petrolyo. Newly appointed chairman kag commissioner sang COMELEC, opisyal na nga nagpungko sa opisina kahapon. Samtang 29 ka mga seafarers nagikan sa Bucharest, Romania nga nag-evacuate sa Ukraine, nag-abot sa Pilipinas kahapon. Sa aton balita, International Hospital sa Mariupol, Ukraine, ginbombahan sa mag-Russian troops. Ukraine luyag nga direkta nga mag-istoryahan ay si Presidente Volodymyr Zelensky kag Russian President Vladimir Putin. Balita sa negosyo, Petrogas nagpatuman sa oil price hike sa diesel kag gasolina subong adlaw tubtob Marso 10. Sa balita sa hinampa ang anay tennis world number 1 Andy Murray ibulig sa mga naapektuhan sang giyera sa Ukraine ang madagan sa iya nga tournament sini nga tuig. Sa untaw balita sa entertainment, Angeline Quinto kag non-showbiz boyfriend naga-live-in na Angeline Quinto kag non-showbiz boyfriend kag ang ila sini nga pag angkon sang anak amo ang ila sini nga ginabantayan. Sa balita, espesyal Scotland government nagpagwa sang formal apology para sa mga pagpamatay sadto sa mga babayi nga ginakusaran nga witch kadungan sa International Women's Day. Amoy ang tumakabombo ang aton sinimang headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa aton sini top story of the day. Nagdangat na sa 434 ka mga sibilyan ang nadulaan sa kabuhi sa Ukraine. Samtang 861 ang napilasan. Gani iara na sa 1,335 ang kabugusan nga casualties apang matudtun nga numero ang posible nga mas mataas pa sunod sa United Nations Human Rights Office. Sunod sa Ukraine, nakapatay na ini sa masobra 11,000 ukon 11,000 ka mga Russian troops apang 500 lamang ang ginkonfirmar sang Russia. Napungga naman sang tropa sa Ukraine ang mga tikang sa Russian forces nga magsulod sa Kharkiv sunod kay Regional Governor Oleh Snehovov. Makapila ka beses naman nga gintestingan sa Russian forces nga kuhaon ang southern regional capital sang Mykolaiv apang napunggan ini sang Ukrainian troops sunod sa Ukrainian Presidential Advisor. Gipahag naman sa Defense Ministry sa Russia nga nakakita ini sa sekreto nga mga dokumento nga nagapamatud ng Ukraine ang nagaplano sa March attack sa Russian-backed separatists sa eastern Ukraine. Ang ministry ang nagpublish ng 6 ka pages sa mga dokumento nga nagapakita nga Kiev ang nagaplano sa military assault sa Russian-backed rebel regions sa Donbass. Hindi pa sa karon ma-identify ang nasambit nga informasyon. Naghatag naman sa duga nga sanksyon ang United Kingdom kag gingamit ang gahom sini agud nga ma-detain ang bisan ano nga Russian aircraft kag iban ang pag-export sa mga aviation o space-related goods sa Russia. Ano nga naman sa pagban sa Estados Unidos sa import sa gas sa Russia, mas nagtaas na gid ang presyo sa produktong petrolyo, nagsaka sa masobra 30% ang presyo malinsang gin-invade sa Russia ang Ukraine sang Pebrero 24. Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal. Wala sang ginhatag nga target nga dapat nga babakunahan ang Department of Health o kung DOH para sa Negros Occidental sa ikapat nga hugnat sa National Vaccination Day o kung bayanihan bakunahan nga magasugod subong adlaw tubtob Marso 12. Sunod sa kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz, antes ang fourth wave sa tatlo adlaw nga bayanihan bakunahan nakabaton man ang probinsya sa duga nga masupply sang bakuna. Sang Martes, ang probinsya nakabaton sang 25,000 ka doses sang Pfizer vaccine. Samtang kahapon nagabot na sa Negros Occidental ang duga nga 10,140 ka mga vials o kung 60,840 ka mga doses ng Pfizer vaccine nga magamit sang 12 anyos sa pasaka ang edad. Samtang may nagdugang man nga 3,760 ka doses ng Sinovac vaccine sa probinsya. Samtang 2,030 ka mga vials o kung 20,300 doses naman sa Pfizer vaccine nga reformulated para sa mga edad 5 katuig tubtob 11 anyos ang nag-abot naman sa Negros Occidental kahapon.
Patag ni Diaz nga ang target sa probinsya sa ikaapat nga National Vaccination Day amo ang malabot ang 70% sa populasyon. Samtang hataga naman sa prioridad sa pagbakuna ang mga senior citizens. Patag sa provincial administrator nga gamay pa lamang nga porsyento gikan sa sektor sa katigulangan ang nabakunahan batok sa COVID-19. Sunod sa kay Diaz, pahayag sa DOH nga ang age group nga dapat hatagan sang prioridad among mga kulang pa sa pagkampanya kaangay sang A2 sector o kon senior citizens. Pasalig naman sini nga bastante ang bakuna kag sa probinsya sa Negros Occidental gani naglaom ini nga madamo sang magapabakuna sa ikaapat nga bayanihan bakunahan. Pasalig naman ni Diaz nga wala sang problema ang Negros Occidental sa vaccinators, vaccine kasubong man sa distribution. Additional supply of vaccines that we can utilize para naman sa aton vaccination campaign sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental with the aim of attaining atong herd immunity, 70% of our population, and of course prioritizing ang aton nga mga age groups nga daw medyo kulang pa sa kampanya. Ang A2 ta seniors na daw pa kita baklan. Ang kamay sa pagpahing ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrondo Diaz. Nagapadayon ang preparasyon sa Commission on Election o COMELEC karon nga nagahilapit na ang May 9 na election. Suno kay COMELEC Bacolod Head Attorney Rivo Sorbeto. Ang COMELEC ang isa sa ahensya nga tuman kasako sa Subo nga tinion nga nagahilapit na ang eleksyon. Bungod sini padayon man ang ginapatigayon nga mga seminar sa mga Board of Election Inspectors o kon BEI nga nag-umpisa sa Enero tubtob akag tubtob pa sa Marso 25. Ang mga seminar sa ginapatigayon naman sa nagkalain-lain nga mga venue sa syudad sa Bacolod. Samtang natapos naman ang training nga ginpatigayon para sa mga technicians nga magaserbi man sa maabot nga piniliay. Karon nga nagahilapit naman ang campaign period para sa local candidates nga magabukas na sa Marso 25. Nagpahanumdo si Attorney Sorbito sa mga supporters nga magpabilin nga kalmado. Panugyan man sini sa mga kandidato nga ipabilin ng high level nga sa isang pagkampanya tubtob sa May 2022 elections. Samtang dugang na balita, Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga, gipasalig sang commanders sa 303rd Infantry Battalion sa Philippine Army. Ngayon na sa maayong nga kimtangan ang duwa ka soldado nga nasamaran sa enkwentro kahapon batok sa makatapos sang Du People's Army sa Barangay Amin, Isabela, Negros Occidental. Samtang critical naman ang kondisyon sa nasamaran nga NPA member. Sunod sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, nagabaton sa informasyon gikan sa mga sibilyan ang 62nd Infantry Brigade nga may presensya sa makawala nga grupo sa lugar. Gani giliyon man nila ini nga gin-verify upon o kung ang magkatapos sang Isabela Municipal Police Station. Patag naman ni Pasaporte nga ila ini giliyon nga ginimuan sa tikang bangodyara lamang sa kaingod nga barangay headquarters ng 62nd IB. Suno diri alas 2:30 sang kagahon sang nakaengkwentro sang tropa sang gobyerno ang ginabanta napulo ka makatapos sang Du People's Army. Ang 3 ka minutos nga engkwentro ang nagresulta sa pagkamatay ni Virgilio Marco Tamban alias Bidam, residente sang sitio Kasingan, Barangay Maniac, Gihulngan City, Negros Oriental. Kaginapatian leader sang Sandatahang Unit Propaganda ukon SYP Central Negros 1, samtang isa ka nadulaan sa kabuhi ang padayon pa nga ginatumod ang identity. Nagpahayag naman ang mga himata sini nga i-claim nila ang bangkay kag magabulig man sa pag-asikaso sa dokumento ang Isabela Municipal Police Station. Na-recover naman sa encounter site ang duha ka caliber 45 pistol kay isa ka hand grenade. Sa piyak ka bahin, duha naman sa tropa sang gobyerno ang nasamaran sa Abaga kag sa Kamot kag Gileon nga gindalaman sa hospital para sa pagbulong. Samtang gipahayag naman ni Pasaporte nga isa ka NPA member ang nasamaran kag nagpangayo sa bulig sa katupad nga barangay ang padayon man sa karon nga ginabulong sa hospital. Kung sa diin kritikal ang yasin ni kahimtangan, patag sininga sang magpangayo sa bulig sa mga residente ang NPA members, giliyon Manila nga gin-report sa otoridad. Ang biktima, ginkilala kay Roberto Ancino, residente sa San Agustin, sa Banwa sang Isabela. Ginpasalag ni Pasaporte nga santo sa international humanitarian law sa tion nga may pilason nga katapos sa rebelde nga grupo nga ma-recover sa mga militar, responsibilidad man sa mga ini nga dalon ang biktima sa hospital.
tupad nga barangay sa may barangay kabkab na ngayo bulig sa mga pumuloyo, in-inform kita sa mga barangay officials, gindalaman siya sa barangay officials dito sa Isabela District Hospital. Ang iya sa Madano, medyo critical ni ang iya karamtangan, ginbuligan gihapon, nabuligan siya nga madala sa hospital. Nakilala itong wounded si Roberto Ancino. Ang kabahin naman sa pagpag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303rd IB sa Philippine Army. Ginalantas ang commander sa 303rd Infantry Battalion sa Philippine Army nga bisan paano nahatagan na sa hustisya ang pila ka mga ginpatay sa New People's Army o NPA sa Banwasang Isabela ang ginapamunuan ni Virgilio Marco Tamban alias Bidam nga napatay sa engkwentro sa barangay Amin, Isabela, Negros Occidental kahapon. Sunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, si Tamban ang residente sa sitio Kasingan, barangay Maniak, Giholngan City, Negros Oriental kay ginapatian leader sang sandatahang unit propaganda kun SYP Central Negros 1. Sunod kay Pasaporte, madugay naman niya katapos ang Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA si Tamban apang nagadangat na lang sa napulo tubtubkin sa ginakaptan sini nga mga tawo bangod sa mga engkwentro sa mga inisang tinalikdan nga tuig. Pahag sini nga nakabaton man sila sa impormasyon nga ang grupo sang napatay nga leader amo ang masami nga nagapamatay kung sa diin plano kung tani sa mga ining nga patyon ang isa ka sibilyan sa sitio Amin bangod sa hindi pagkooperar sa ila. Dugang pa ni Pasaporte nga ang grupo ni Tamban ang kabahin man sa mga nagapamahog sa mga individual kag mga extortion activities. Patag sang Army Commander nga mga grupo nga kabahin sa Central Negros 1 ang ginahatagan sang papel kalakip na sa persona nga padalaan sa extortion letter apang ang grupo ni Bidam ang ginalantaw nga amo ang mismo nagapanghadlok samtang iba naman ang nagapangkolekta. Sunod kay Pasaporte, sa pagkapatay kay Tamban ginalantaw na nga makaapekto ini sa operasyon sa makawala nga grupo sa Central Negros 1. Bangod sa madamo na sa mga biktima si Tamban nga ilagin patay, ginalantaw naman sini nga makabig man ini nga pagserbe sang hustisya sa mga biktima. Panugyan ni Pasaporte sa mga katapos ang NPA nga magbalik na sa sabak sang gobyerno, pahanumdum sini nga magapadayon ang pagpatigan sa security patrols kay security operation sa mga militar agud nga ma-maintain ang kalinong kagkatawhayan sa probinsya. Medyo dugay-dugay na si Soblag, no? So, taga-Gihulngan na siya. Ang estimate naman nga tao niya, subok, nagnaog na nila na encuentro man ni previously sa atong tropa last year. So, Gihulngan, so daw nagaba na niyang tropa niya nga dala, more or less, mga 10 to 15 na lang niya ang ginadala niya. Sila niyang gapamatay, no? So, ang presensya nila dito sa barangay Amin, accordingly, daw may ginaplano naman silang patron, nga isa ka civilian, tungkol nga hindi man magpopera sa ila. Ang kaban sa pagpayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sa 303rd IB sa Philippine Army. Samtang nag-surrender sa armas lutang ka explosive device ang isa ka anay katapo sa New People's Army sa Silay City Police Station kahapon. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Lieutenant Colonel Robert Petate, ang hepe sa Silay City Police Station, ang self-confessed anay katapos ng NPA na wala ginhingadlan ang personal nga nagpadulong sa estasyon agud nga is-surrender isa ka caliber 38 revolver nga may duha ka mga live ammunitions kag isa ka hand grenade. Sunod kay Petate bilang kabahin sang Armas Baylo Bugas nga programa sa Negros Occidental Provincial Police Office, nagabato naman sa isa ka sako nga bugas ang anay NPA bilang kabaylo sang armas kag explosive device. Sunod sa hepe, wala sang record nga nagsungka bilang NPA member ang lalaki apang ini ang nagbaylo naman kag madugay na ini nga yara sa hublag. Kag sunod diri ini ang labing una nga kay gaynan nga may anay rebelde nga personal nga nag-surrender sang firearms sa Silay City Police Station bangod masami nga ginapaagi lamang sa maini sa mga opisyales sang barangay ang pagpakig-angot sa kapulisan. Nagapati naman si Petate nga dako ang nabulig sa ila Community Police Action Center nga ginhamtang sa mga suludlon nga mga kabarangayan. Kag sunod sa iya nabatyagan sa mga pumuluyo ang presensya sang kapulisan kag napadangat man ang ilang mga programa kaangay sa Armas Baylo Bugas. Inatag man sini nga summit nga programa ang para sa tanan kag nagpanawagan sa mga nagahupot sa illegal nga armas nga voluntaryo ini nga is-surrender agud hindi mapasakaan sang kaso kag makabaton pa sang grasya. Gin-surrender din nga firearms sa aton amo ang 38 caliber revolver, no, with 2 live ammunitions, isa ka lemon type na hand grenade. Amo nang gin-surrender sa aton diri sa former nag-confess sa aton former rebel.
Ang kamay sa pagpahing ni Police Lieutenant Colonel Robert Petate, hepe sa Silay City Police Station. Nagapati ang Regional Director sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6 nga dakong impact sa komunidad sang madinalagon nga anti-illegal drug campaign sang koordinasyon sa tunga sang nanarisari nga mga law enforcement agencies. Suno kay PDEA 6 Director Alex Tablate, sang 2017 yara pa lang sa 2% ang mga drug cleared nga barangay sa bilog nga Western Visayas. Apang sa karon nga tuig 2022, ini ang nagdangat na sa 87% sa mga barangay. Patag ni Tablate nga nangin madinalago ng mga anti-illegal drug campaign sa bulig sang Philippine National Police o PNP kag Philippine Coast Guard. Samtang bangod dalagko nga balor sang droga nga na-recover subong nga tuig, nagapati ini nga dako man ang pagbuhin sa supply sa mga durugista. Madumduman nga sang Enero sa K9 paneling sang PDEA upod ang PCG sa Bredco Port kung sa diin nakakuha ang mga inisang 3 kilo sang shabu. Samtang kasunod naman nga may nakuha ang mga dalagko nga balor sa syudad sang San Carlos. Suno kay Tablate, dako gid ang accomplishment sa pagbuligay sa mga law enforcement agencies hindi kaangay sadto nga nagakanya-kanya ang mga ini sang hulag. Dugang pasini nga dako man nga nakabulig sa man sa mas matauhay nga koordinasyon bangod classmate man sa Philippine Military Academy. Sanday PDEA Director Wilkins Villanueva kay PNP Chief General Junardo Carlos, kadungan man sa tuman kadako nga accomplishment sa koordinasyon sa PNP kag PDEA among pagkadakop sa mga drug lords sa Valenzuela kag pag-recover sang balor 1.1 billion pesos nga suspected shabu. Nagalaw man si Tablate nga magapadayon ang maayo nga relasyon sa mga nasambit nga law enforcement agencies nga dako nga benepisyo sa komunidad. Pahanumdum man sini sa mga personnel nga hindi dapat ang mga ini magpakigbato sa illegal nga droga bangod lang sa trabaho, kundi bangod sa tinutuyo nga masalbar ang pamilya kag ang komunidad gikan sa halit sang illegal nga bulong. At ito lang ang gusto kong emphasize. Sa trabaho kasi natin ngayon, ang nakita kong napakalaking bagay kung ikukumpara natin dati. Kasi dati kanya-kanya kami ng operation eh. Ang PNP nag-ooperate lang, o PDEA nag-ooperate. This time nakikita natin yung mga magagandang accomplishment in which ang mga operatives natin like PDEA, PNP, Coast Guard, and other law enforcement agencies ay nagtulong-tulong. Ang kabayan sa pagpayag ni PDEA Region 6 Director Alex Tablate. Samtang nangin rank 3 sa ginapaligayan nga Unit Performance Evaluation Rating sa Negros Occidental Police Provincial Office o Kunokpo sa bahin sa municipal level ang Tuboso Municipal Police Station. Kadungan sa pasidungog ganabaton ginabi-abi man ni Police Captain Paul Kenneth Magan ang hepe sa Tuboso Municipal Police Station ang mga police personnel sa estasyon. Inibangod ang magkapulisan amo ang nagpadikasugman sa pagtuman sa ilang mga katungdanan gani rank 3 sa ebalusyon ang ila sini nga unit. Kag sa ato nga katapusan nga balita lokal, ginpasaka na sang kaso ang mag-live-in partner nga nadakop sa bypass operation sa Gardenville Subdivision, Barangay Tango, Bacolod City sang Martes. Suno kay Police Lieutenant Joven Mogato, pinuno sang City Drug Enforcement Agency o CDEU sang Bacolod City Police Office na pasaka ng kaso angot sa pagbayular sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kanday Roberto Dingkong alias RR, 41 anyos, kag Jenny Babes Montialto, 25 anyos kahapon sang hapon. Madumduman nga nakuha sa paghinakop sa mga suspitsado ang 16 ka heat seal transparent plastic sachet kag isa ka nut tie transparent plastic sachet sang suspected shabu nga ginabanta nagabugat sang 113 gramos kag may balor nga 768,400 pesos. Patag ni Mugato nga hindi makabig nga drug den ang balay sa mga suspitsado bangod wala man sila nagapagamit sang illegal nga droga sa mismo nga balay. Sunod diri sa balay na lang ang mga ini nagapacking sa illegal nga droga kag ini ang ginabaligya. Sa karon nakahunong sa kustodiya sa Bacolod Police Station 8 ang mga suspitsado samtang mga ini ang ginpaidalom man sa drug test agod nga matumod kung sila ang nagagamit man sang illegal nga droga. Suno kay Mugato sa tion nga mapamatud-an nga ang mga suspitsado ang user man sang shabu, mahimo nga madugangan pa ang ilang nga mga kaso. Pag walang dito tapos ang filing, kung kaso di mo mag-additional naman na file ka. Dali, di naman sila mismo baligya. May nagakuha man na sa ila, kung baga na-repack na bala. Ang kabayan sa pagpayag ni CDEU Head Police Lieutenant Joven Mogato. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagadugang nga balita, magapadayon sa pagpanahatag sang ayuda si Aksyon Demokratiko Isko Moreno Dumagoso kung siya ang magadaog bilang presidente sa 2022 elections. Sunod sa kay Moreno kung siya ang magadaog ang food pack nga ayuda sa ilalom sang food security program sa syudad ang iya pagahimuon sa milog nga pungsod. Sunod diri samtang mayara sang pandemic, magapadagtag sila sang ayuda agud sila ang may makaon. Sunod sa 47 anos nga presidential candidate, ang importante para sa iya amo ang mga pumuluyo kag ila mga bulsa kag tiyan. Gani ang nasabit ka ayuda ang iya paghimuon sa milog nga pungsod bangod hindi siniluyag nga magutman ang mga Pilipino. Ginpahayag man sa Aksyon Demokratiko Presidential Bet nga pagalagson sini ang 203,000 bilyones ka pesos nga Marcos Estate Tax Liabilities kag pagagamiton ang kwarta bilang dugang nga ayuda sa mga pamilya sa pungsod. Indugang man sini nga iya padayunon ang build apang hindi na kwarta sang gobyerno ang gamiton kundi PPP nga mo ang public-private partnership. Sunod sa iya magapadayon gihapon ang development apang ang kwarta sa gobyerno nagakadto sa pagkaon para sa mga tawo. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kaglito na kita sa mga balita, detalye na sa mga balita national. Gin-reject sa Department of Budget and Management kung DBM ang proposals nga suspendihon ang koleksyon sa bayan sa excise taxes sa produktong petrolyo kag napaandam nga mangin counterproductive kun ini ang igaduso. Sunod sa kay DBM Officer in Charge Tina Rose Kanda ukon apisan nga makabenepisyo sa sektor sang transportasyon kag agrikultura ang pagsuspender sang excise tax sa petrolyo, maigo naman na sini ang iban nga social services. Sunod sa iya madulaan sang pundo ang edukasyon para sa K-12 ang maapektuhan ang health facilities ka medical assistance sa Department of Health kag maigo man assistance sa mga rehiyon sa tion sang crisis sa bahin naman sang Department of the Social Welfare and Development. Pila ka mga mamalidha ang nagpabutyag sa suporta sa pagsuspender sang excise taxes sa produktong petrolyo bilang immediate relief sa tunga sa nagapadayon nga pagsaka sang presyo sini bangod sa konflikto sa tunga sang Ukraine kag Russia. Suno pa sa iya, pisan nga malipay ang pila ka mga sektor, may 3-4 naman ka mga sektor nga hindi mahatagan sang pundo sa paghukas sang excise tax. Opisyal na nga nagpungko sa ila opisina ang mga newly appointed chairman kag commissioners sa Commission on Elections kahapon kay nagpromesa nga ipabili ng ilang nga independent sa tunga sa mga nakaakon kahangawa sa conflict of interest nga ginaaligar kakulang sang competence. Si COMELEC chairman Saidamin Pangarungan kaga Commissioner Amy Torrefranca Neri ang personal nga nagtambong sa welcome ceremony para sa ila samtang nagtambong naman virtually si Commissioner George Garcia sa ila en-bank session. Sa iya nga speech ginpasalamatan ni Pangarungan si Presidente Rodrigo Duterte nga iya fraternity brother kag schoolmate sa San Beda Law sa pag-appoint sa iya sa poll body. Apisan nga iya sa iya koneksyon nagpasalig ini nga siya ang magapabilin nga independent. Sunod diri siya ang mga independent sang demokrasya kay magahalong sa paghatag sa nga kabuhi sa fundamental freedom sa pagboto. Suno kay Pangarungan, iya iga-prioritize ang paghatag sang benepisyo sa mga empleyado sang COMELEC samtang gin-emphasize man ni Neri nga ang iya nga background bilang abogado sa sulod sang 15 na katuig. Sunod diri 17 katuig na ini nga public servant kay ginakabig sini nga sagrado ang pagsalig sang publiko. Si Neri ang isa ka consultant to the Davao City Mayor's Office
antes nakigbahin sa Duterte administration sa pila ka mga capacities sa Department of Justice, Bureau of Immigration, kag Department of Social Welfare and Development kon DSWD. Ang appointment nanday pangarungan ni Erica Garcia ang nakaagom sang mga kritisismo nagikan sa pila ka mga election watchdogs. Samtang nagapati naman sa presidential candidate Panfilo Lacson kag running mate sininga si Senate President Vicente Soto III nga competent kag may integridad si newly appointed poll commissioner George Garcia sa pag-uyad sa mga kaso may kantanan sa iya anay mga kliyente. Nagapati naman si Lacson nga si Garcia ang kwalifikado nga may isa sa mga commissioners sa Commission on Elections bangod sa malapad sininga na ibaloan na tuloy sa election laws. Nagapati ba ini nga nakahibalo na si Garcia kung paano mag-deal sa posibleng conflict of interest bangod nangin kliyente sinisadto si anay presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang kumpiyansa man si Senator Manny Pacquiao nga mangin patas kag pagahimuon sa maayo ni Garcia ang iyang trabaho bilang newly appointed commissioner. Sunod sa kay Pacquiao, maayo kang matarong nga tao si Garcia bangod nangin abogado man niya ini. Indugang man sining nga dedicated ini sa iya trabaho kag masalingan. Nagapati man ini nga lain ang trabaho sini bilang abogado kag bilang commissioner nga may tinutuyo nga proteksyonan ang COMELEC agud hindi simbugan sang politika. Nagalaom naman si Vice President Leni Robredo nga mangin professional sa ilang magtrabaho ang tatlo ka mga newly appointed commissioners kag hindi mangin bias kundi mangin patas. Kag sa ato na katapusan nga balita national, welcome sa Department of Foreign Affairs kahapon ang pag-abot sang 29 ka mga seafarers nagikan sa Bucharest, Romania nga nag-evacuate nagikan sa Ukraine nga sa karon padayon nga ginaatake sang Russia. Bungod sa 29 ka mga repatriated seafarers, nagdangat na sa 55 kabugusan nga mga Filipino nga nakapauli sa Pilipinas nagikan sa Ukraine. Ang mga ginpang repatriate kahapon ang ginalakipan sang 20 ka mga crew members sang MV Global Aglea, duha nagikan sa MV Joseph Schulte, kag 7 nagikan sa MV Star Helena nga nagwa sa Ukraine pinaagi sa Moldova sa bulig sang Philippine Honorary Consulate sa Chisinau kag Philippine Embassy sa Budapest. Ginalauman sang DFA nga madamo pa sa mga seafarer ang magabot sa pungsod sa masunod nga mga inadlaw paagi sa evacuation kag repatriation program sang ahensya. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kakaroon liton kita sa mga detalye na sa mga balita sa luwasang pungsod. Naguba ang isa ka pediatric kag maternity hospital sa Ukrainian port city sang Mariupol kag nagpila sa hindi magdugo 17 ka mga persona bangod sa Russian airstrike kahapon. Nagpost si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa isa ka video sa Twitter kung saan makita ang pagkaguba sa dako nga medical complex. Alikip na ang lupan nga mga bintana kag nagkalaguba nga mga internal walls nga suno sa iya gintuga sang Russian troops. Sunod sa kay Pavlo Kirilenko, isa ka local official, mayara sa 17 ka mga napilasan nga mga personal sa hospital. At sunod diri wala naman sa may napilasan mga kabataan kag wala man sa may nadulaan sang kabuhi. Sunod diri ang pagpangatake ang literal nga naguba sa maternity hospital sa sentro sang syudad kag ginalkipan sa isa ka pediatric unit. Indugang man suni nga giliyon nga nibaloan sa isa ka Russian nga piloto kundiin magatupa ang bomba ang Mariupol sa Azov Sea sa southeastern Ukraine. Ang nabalibutan sa mga Russian forces nga nagpalupok sa syudad dapisan sa mga promisa nga magapanigayon sa ceasefire agud nga ma-evacuate ang mga civilian. Kag sa ato ng katapusan nga balita international dito kita gihapon sa Ukraine. Akon luyag sang Ukraine nga may magluntad nga direkta nga pag-istoryahanay sa tunga ni President Volodymyr Zelensky kag Russian President Vladimir Putin matapos ang ikatatlong round sa negosasyon sa tunga sa mga representatives sang duwa ka bahin. Ang kaapat nga round sa pag-istoryahanay ang ginalauman nga matigayon sa madali nga tinion kag natalanan naman nga magkitaay ang mga foreign ministers. Suno kay Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba, madugay na nila nga luyag nga may magluntad nga direkta nga paghinunaanon nga magaluntad sa tunga sang presidente sang Ukraine kag ni Putin bungod na intindihan nila nga sila ang magahimo sang final nga mga desisyon. Sunod pa diri wala na hadlok si Zelensky
sa maskin ano lakip na ang pagpungko kapag istorya kay Putin. Sa karon wala pa sang resulta ang nga maka-improve sa sitwasyon sa tatlo ka mga rounds ang peace talks na ginpatigayon suno kay Russian negotiator Vladimir Medinsky. Hindi mahapos ang ilang paghinunanon kag temprano paagod na maghambal sa mga positibo nga butang. Ginalauman naman nga matigayon sa madali nga tinion na ikaapat nga rounds ang peace talks suno kay French President Emmanuel Macron. Wala sila ginalauman nga matapos sa sulod lamang sang pila ka semana ang negosasyon. Ante sang latest meeting ginhambal sang Russia ang Ukraine nga handa ini nga paunta to ng military operation kung malabot sang Kiev ang listahan sang negosasyon. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, kadungan sang massive hike sa presyo sang produktong petrolyo nga ginalauman sa masunod nga semana. Ginanunsya sang fuel company nga Petrogas nga mag-implementa rin isang rollback sa presyo sang diesel kag gasolina. Sa isa ka advisory ginpahayag sang Petrogas nga magapatuman ang ilang mga estasyon sang nationwide rollback sa diesel nga 5 pesos and 95 centavos sa kada litro, samtang 3 pesos and 60 centavos naman ang kada litro sang gasolina. Epektibo subong nga adlaw Marso 10 to Marso 13. Ang price adjustment ang nag-take effect alas 6 subong nga aga. Suno sa Petrogas, tinutuyo sang rollback nga ma-minimize ang impact sa mga motorista bangod sa ginalauman nga isa na naman ka round sang oil price hike sa masunod nga semana. Santo sa monitoring, ang presyo sang kada litro sang diesel ang posible nga magsaka sa 12 pesos and 72 centavos sa kada litro, samtang 8 pesos and 28 centavos naman ang kada litro sang gasolina sa masunod nga semana. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 52 pesos and 19 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 67 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 24 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 13 pesos and 91 centavos. Ang Euro may baylo nga 56 pesos and 90 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 64 pesos and 80 centavos, tubtub 71 pesos and 29 centavos. Ang premium na nagabalor 65 pesos and 55 centavos, tubtub 72 pesos and 74 centavos. Samtang ang diesel nagabalor sang 60 pesos and 93 centavos, tubtub 64 pesos and 29 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nagdesisyon si Anay Tennis World No. 1 Andy Murray nga ipakigbahin sa mga organisasyon nga nagabulig sa mga bata nga naapektuhan sa giyera sa Ukraine ang premyo nga iyang madagan sa tournament nga iya paga-intrahan. Suno sa iya, tanan nga madagan sini sa karon nga tuig 2022 ang igahatag sa United Nations Children's Fund akon UNICEF nga nagapanguna sa pagbulig sa mga bata nga apektado sa konflikto sa tunga sang Ukraine kag Russia. Nagpanawagan man ni sa iya nga mga fans nga maghatag man sang donasyon agud buligan ang mga kabataan kag refugees nga naapektuhan sang giyera. Una na nga nagpromesa ang pila ka mga tennis organization nga International Tennis Federation, Women's Tennis Association, Association of Tennis Professionals kag apat ka iban pa nga mga Grand Slam Tennis Organization nga sila maghahatag sang donasyon nga magadangat sa $700,000 o kon 36.3 million pesos bilang humanitarian relief kag pagsuporta sa mga tennis federation sang Ukraine. Sa data sang UN Refugee Agency nga UNHCR, nagadangat sa 2 ka milyon na ka mga kababainhan kag mga kabataan ang nag-evacuate sa Ukraine humalin sa nag-atake ang Russia. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga. Liton kita sa Chika Chika, mga kabombo. Balita sa entertainment, naga-live-in na si Angeline Quinto. Kaupo niya siningan non-showbiz boyfriend. Santo sa iya revelasyon sa vlog ni Vice Ganda sang Lunes. Sunod sa kaya Angeline, naisugta nila nga mag-upod na namang sa isa kabalay sa libaloan sang couple nga nagabusong ang singer son 2021. Ginako ni Quinto nga dako nga buling niya partner labi nagid sang nagtaliwan na iya sini nga pinalanggang Iloy. Sunod diri dako nga nanging kakulangan sa iya ang pagtaliwan sa Iloy apang nga nagapabilin sa balay ang iya sining nobyo daw kaangay nga maisa ka tawo nga nagapabugtaw liwat sa iya kag magapanumdom diri nga sila ang may trabaho. Apisar nga may mation nga nagasunggudanay sila, malipayon si Quinto, nagilayon ini nga
karisolbar kag mas nagapakusog sa ilang relasyon. Sunod diri may luyag o kun mas luyag sa iyang nobyo nga siya ang bantayan samtang siya ang nagabusong. Sa tilik na Pebrero ginpakigbay ni Angeline sa labing unang kagaynan ang litrato sa iyang non-showbiz boyfriend. Wala pa man sinigin reveal ang ngalan kag detalye sa iya karelasyon. Nag-ako ang singer nga una niya ini nga nakilala sa tuig 2020. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, ang sore throat o kunang paghubag sang tutunlan ang masami nga ginapinsar nga isa lang ka simple nga sakit apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga sarang ini nga magdangat sa mas malala nga balatian nga rheumatic heart disease o kun RHD. Ginpaatag ni Dr. Juliet Balderas, isa ka pediatric cardiologist nga ang RHD amo ang pagkaguba sang balbula nga nagasarado kang nagabukas sa tion nga magapump ang aton nga corazon. Santo sa doktora nga sa tion nga maguba ang balbula. Ang heart ang tugas ng paglik bangod wala na ini nagasarado sang maayo. Dugang pa ni Balderas nga sarang ini nga makuha sa mga bata nga nagaedad 5 ka tuig. Tubtob 18 anyos nga prone sa streptococcal infection. Patag sini nga sa tion nga hindi mabulong ang sore throat. Nagakadto sa balbula ang protein nga gikan sa bakterya sa sulod sa 2 tubtob 3 ka semana. Ang pabalik-balik naman nga deposito ang nakatugas ng problema sa balbula sang corazon. Pahayag sang doktora nga mga pagadalo na tuntub sa kamatayon ang balatian nga RHD. Kag mas maayo kung ipaidalon sa heart kung open heart surgery ang pasyente nga may kaangay nga balatian. Samtang sa ato naman nga balitang espesyal, nagapati balak kamo sa witchcraft, kaangay kay Harry Potter. Nakaibalog-balak kamo nga sadto madamo sa mga kababaynhan nga gipatay sa United Kingdom bangod sa alegasyon nga ang mga ini ang mga witch o kun mga aswang. Kadungan sa selebrasyon sa International Women's Day sa Martes, ang gobyerno sa Scotland ang nag-issue sang formal apology sa linibo ka mga kababaynhan nga ginpangpatay ginatos katuig na nakaligad bangod lamang sa pagpamatok sa gobyerno sa witchcraft. Nibeloan nga sa 16th and 18th century nagdangat sa kapin 4,000 ka mga persona ang ginakusan sa pagbuhat ng witchcraft. Santo naman sa grupo nga Witches of Scotland nga nagakampanya sa pagpangayos ng apology. Sa kabugusan, mas sobra sa 2,500 ka mga individual ang ginpatay kung sa diin 4/5 diri ang lunsay mga babayi. Ang mga ini masami nga gina-raid ginagait ini sila ginaguyod kasubong man nga ginasunog matapos ang confession nga masami nagakatabo matapos ang pagtorture. Ginpahayag ni First Minister Nicola Sturgeon ang sabahin sa Scottish lawmakers at tuman kalala injustice sa natabo sadto nga nagresulta naman sa misogyny o kuntuman nga kaagig sa mga kababaynhan. Sunod diri sadto wala ginapanugutan ng mga babae nga maghambal bilang witness sa korte. Gani gileon na lamang ang mga ini nga ginaakusaran patay partikularmente na mga pigado, pinasahi, vulnerable kasama sa bangod lamang sa sila ang mga babae. Payag naman sang mamalidha nga ginkilala sini nga ang makasilidhi kag historic injustice ang nagakadapat lamang nga makaangkon sa apology para sa mga naakusahan ginpriso, ginpakahuy-an o kung ginpatay sa idang sa Witchcraft Act o kung sabahin sang Akta 1563. Nibeloan nga ang paghunting sa mga witches o kung mga aswang ang ginapanugyan sa ni King James VI ang sabahin sang Scotland. Gamo naman ang naging King James sa England sa 1603. Ang obsession sa niyang mabatian man sa Scottish play ni William Shakespeare nga naga-feature sa 3 ka witches nga nagadala sa sentensya sa Macbeth. Sunod sa kay Sturgeon, may mga kritiko man nga nagapamangkot kung ano ang pulo sa apology kung ginatos katuig na nga natabo ang insidente. Patag naman sining ang pagkilala sa injustice bisan ano pa man kay historic ang tuman gihapon ka importante. Dugang pasini nga ang Scotland ang formal man nga nagapangayo sa pasaylo sa mga lalaki nga na-convict sa tubangon sila ang gay antes pa man naging legal ang homosexuality sa United Kingdom sa 16 o kung sang 1967. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga. Liton kita sa pagibalo sa aton sinilakat sang panahon. Alas 3 kaina sang kagahon uli nga nakitaan ang low pressure area nga nakabase sa 465 kilometros sa bahin sang west sang Zamboanga City o kung 255 kilometros south sang southwest sang Puerto Princesa City. Ang shear line ang nag-apekto sa Visayas. Ang northeast monsoon ang nag-apekto sa Luzon. Ang Visayas, Mindanao kag Palawan ang maka-experience
maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may paglapta-lapta nga pagulan kag pagdaguob tugas ng LPL kon Shareline. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Bicol Region, kadabilin gabayan sa Mimaropa, Aurora kag Quezon ang mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas ng Northeast Monsoon. Ang Metro Manila kag nabilin gabayan sa Luzon ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas ng Northeast Monsoon. Ang Northern Luzon kag nasilangan gabayan sa Central kag Southern Luzon ang maka-eksperyensya sa kasangaran tubtob makusog nga paghuyop sang hangin sa minhan na silangan. Ang nabilin gabayan sa Luzon kag Visayas ang maka-eksperyensya sa kasangaran ukon kasarangan tubtob makusog nga paghuyop sang hangin sa minhan na silangan tubtob na minhan. Ang Mindanao ang maka-eksperyensya sa kasarangan nga paghuyop sang hangin, ang maka-eksperyensya sa kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nabakatnan na silangan tubtob na minhan na silangan. Ang Baybayon ang may mahina tubtob kasarangan ang pagbalod-balod. Sabay naman sa aton sining temperatura, Metro Manila nagdangat ini sa 24 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura. May 1% ang tsansa sa pagulan kag ang kabasgon sang hangin 0 kilometers per hour, mostly cloudy. Sa Kawayan, 21 to 29% ang tsansa ako ng antad sang temperatura, 4% ang tsansa sang pag-ulan, may kabasugon sang hangin nga 0 kilometers per hour, mostly cloudy. Samtang sa Iloilo naman, 25 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 13% ang tsansa sa pag-ulan, may kabasugon ang hangin sa 19 kilometers per hour, cloudy. Sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 6% ang tsansa sang pag-ulan, ang hangin na may kabasugon nga 5 kilometers per hour, mostly cloudy. Kag diri naman sa syudad sa Bacolod, 25 to 31 degrees Celsius, 19 ang antad sa temperatura, 19% ang tsansa sa pag-ulan, kag ang hangin may kagbaskugon nga 13 kilometers per hour, cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:58 subong nga aga kag magatunod las 5:59 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa tak na las 6 sa aga mga kabombo. Kag amoyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Huwebes, Petsa 10 sa bulan sang Marso 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Reports sa second edition po naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zodi Foro the second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, sa gipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis, agwanta na kita! Sa nagligan nga adlaw nagpanong ang aton mga kuturan sa gasolinahan. Nagingagaw tughong dala ang container kag mga galunan. Nagingagaw tughong kay gatong liwat pasakaan. Pagsaka sa mga balaklon hindi naman naton mapunggan. Isa sa aton balasulon ang ginhimo ni Putin sa Ukraine nga invasion. Apektado ang bilog nga nasyon sa kalibutan tungod sang ginhimo niya nga mga kalautan. Agwanta na lang kita sa sining nga sitwasyon. Maningwa na lang kita nga aton pamilya aton mapakaon. Kaya daw wala man mataanay ang aton gobyerno nga solusyon nga mabuligan ang mga Pilipino nga nagabalakhuon. Daw wala ini katapusan nga problema. Bago lang kita nakatungkaaw sa pandemya. Ginduga nga naman ang aton aguniya, agwanta na lang kita. Ang importante buhi sa gyapon kag nagaginhawa. Ang ini nga panghuna-huna ang pananawa na ginpadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Nakahibalubala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalubala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga Radyo Bombo! Newscast sa 24th KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Marso 10 na, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Sa international news, ang Ukraine inakusahan ng pambobombang Russia sa isang children's hospital sa kabila ng kasunduan na ceasefire. Ang pera naman ng Russian na ruble, maaaring katapusan na raw ayon sa ilang mga analysts dahil sa halos wala ng halaga.
Samantala naman, balita naman sa Pilipinas, Department of Labor inutos na rin ang pag-review ng minimum wage ng mga manggagawa sa buong bansa, kasunod na rin ang pagtaas ng presyo ng langis at ilang pangunahing bilihin. Isang kumpanya ng langis naman usap-usapan na rin na tanging nagpapatupad ngayon ng big-time rollback. Samantala, Department of Budget and Management nagabala pa rin sa maging epekto ng pagsuspindi ng tinatawag na fuel excise tax sa social services ng ating pamahalaan. Bagong COMELEC chairman naman nangakong pag-iibayuhin pa ang komisyon sa ilalim ng kanyang pamumuno. Samantala pa rin, pagbili ng Pilipinas naman ng helicopter sa bansang Russia on track pa rin sa kabila ng giyera doon sa Ukraine ayon sa Department of National Defense. Kauna-unahan namang lalaking tumanggap ng heart transplant mula sa puso ng baboy. Pumanaw na makalipas ang 2 buwan. At sa ating namang sports balita, ang Gilas Pilipinas magdadagdag pa ng mga players mula sa PBA na isasabak rin sa darating na Southeast Asian Games. Mula sa Bombo News Center Makati, ako po inyong anchorman, si Bombel Maracol. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon, sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Inakusahan ng Ukraine na binumba ng Russia ang isang children's hospital sa kabisera ng Mariupol. Sa isang statement, sinabi ng Ukraine na nagpapatuloy sa pang-hostage ang Russia ng higit sa 400,000 mga katao sa Mariupol at hinaharangan ang humanitarian aid at evacuation, habang halos nasa 3,000 mga bagong panganak naman na sanggol din ang sinasabing kulang sa gamot at pagkain. Ito ay sa gitna ng napagkasunduan ang tigil putukan ng dalawang bansa upang makatakas ang mga sibilyang naipit sa kaguluhan sa naturang lungsod. Sa isang video footage na inilabas ng Ukrainian Foreign Ministry ay nakikita ang mga butas sa 3 palapag na gusali kung saan dapat ay nakakabit ang mga bintana. Nagkalat din ang malalaking tambak ng mga nagbabagang mga durog na bato dito na bunga na rin umano ng nasabing pagbobomba. Sa isang pahayag ay sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na ang direktang pag-atake na ito ng Russia sa isang maternity hospital ng Ukraine ay nagresulta sa pagkasira hindi lamang ng infrastruktura kundi na rin ng mga tao at kabataan dito. Ayon pa sa gobernador ng Donetsk region, nasa 17 katao ang sugatan sa naturang insidente. Kabilang na ang mga babaeng nanganganak na hanggang ngayon ay hindi pa nila ma-verify ang naturang bilang. Samantala sa panig naman ng Russia ay isinisi ng Defense Ministry nito sa Ukraine ang bigong paglilikas sa mga sibilyan doon at sinabi nga nararanasan nilang sitwasyon doon ngayon sa Mariupol ay umabot na sa catastrophic scale. Magugunita na una nang sinabi ni Ukraine Foreign Minister Dmytro Kuleba na nilabag daw ng Russia ang kasunduang tigil putukan sa may southern port na nasa pagitan lamang yan ng mga lugar na nasa separatist areas na suportado ng Russia sa may eastern Ukraine at Crimea. Samantala, malaking balita pa rin sa ibayong dagat. Tinawag ng ilang mga business analyst na maaaring maging katapusan ng pera ng Russia. Ang tawag sa kanilang pera ay ruble. Ito ay sakit na rin ng walang humpay na pagpapataw ng mga sanctions ng Amerika at mga kalyado nitong bansa, lalo na sa western na bahagi ng mundo, sa mga negosyo at transaksyon sa Russia bilang parusa naman sa pagsalakay sa Ukraine. Nitong araw lamang, lalo pang sumadsad ang halaga ng pera ng Russia, kung saan ang $1 ay katumbas na ng 117 rubles. Noong 2008, malakas pa ang pera ng Russia, kung saan ang $1 ay katumbas lamang yan ng 25 rubles. Ngayon, 117 rubles na, katumbas ng $1. Yung sinasabi na pagbagsak ng pera ay umabot na ng 10% na matuturing daw na record low. Ang naturang pangyayari ay nagpadadag din dahil sa utos ng Central Bank ng Russia, pagbawalan ng kanilang mamamayan na magpalit ng mga dayuhang pera. Yung mga bangko doon ngayon sa Russia ay nilimitahan din ang withdrawals ng foreign currencies hanggang $10,000 lamang sa loob ng 6 na buwan. Para sa ibang mga bankers, isa raw itong malaking pagkakamali dahil dito nagbabala pa ang ilang mga nangungunang credit rating agency. Darating ang panahon, hindi na kakayanan pa ng Russia makapagbayad ng mga pagkakautang kapalit ng kanilang perang ruble. Kaya naman hindi malayong asahan na yung tinatawag sa Ingles na default.
Kung malala rin, ilang mga higanteng kumpanya ang nagsilayasan na rin sa Russia bilang bahagi pa rin ng kanilang pagkondina doon sa kanilang pagsalakay sa katabi na Ukraine. Samantala, hindi naman pumayag ang Pentagon sa alok ng Poland na kaalyado din ng North Atlantic Treaty Organization o NATO na magpadala ng fighter jets sa Ukraine para gamitin laban sa Russian forces. Sa isang tweet, inihayag ni Pentagon spokesman John Kirby na ang pagpapadalaan niya ng fighter jets mula sa US o NATO base sa Germany patungo sa airspace ng Ukraine ay magpapatindi lamang anya ng lubhang pagkabahala para sa buong NATO alliance. Subalit patuloy anya silang makikipagkonsulta sa Poland at sa kanilang ibang pang NATO allies hinggil sa naturang issue at gayon din sa mga logistical challenges nito. Nauna na ngang nag-alok ng tulong ang Poland sa Ukraine na ipapadala nito ang lahat ng kanilang Russian-made na MiG-29 fighter jets sa US Air Force Ramstein Air Base na nasa Germany. Kasunod na rin ito ng walang humpay na panawagan ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa US at sa iba pang NATO nations na tulungan ang kanilang bansa sa pagdepensa laban sa pag-atake ng Russian forces sa pamamagitan ng pagpapadala ng warplanes. Hiniling din ng Polish government sa iba pang NATO allies na mayroong MiG-29 jets na ipadala sa Ukraine, subalit tumanggi ang US at NATO sa pangambang lalong magpapatindi lamang ito sa tensyon sa Russia. Sa kabila naman ng pagtanggi ng Pentagon sa suportahan ang plano ng Poland, nauna nang nagpahayag si US Secretary Antony Blinken ng pagsuporta sa pagpapadala ng Polish jets sa Ukraine. Samantala, sa mga karagdagan pang balita mula sa ibayong dagat, nahalal bilang bagong Pangulo ng South Korea ang oposisyon at dating top prosecutor na si Yoon Suk-yeol sa ginanap na eleksyon nitong araw ng Miyerkules. Nanguna si Yoon na nakakuha ng 48.6% na boto laban sa ruling Liberal Party Democratic candidate na si Lee Jae-myung na nakakuha lamang ng 47.8% votes mula sa mahihigit po yan na 99% votes na nalikom. Ang pagkakapanalong ito ni Yoon ay inaasahang magiging daan para magkaroon ng malakas na alyansa sa Amerika at mas maigting pang-ugnayan sa North Korea. Sa victory speech ng dating top prosecutor at newly elected president ng South Korea na kanyang igagalang ang konstitusyon at parliament, gayon din makikisa ito sa opposition party para sa matiwasay na pamumuno. Sa Mayo nga nakatakda nga manumpa bilang bagong Pangulo si Yoon at magsisilbi sa 5 taong termino bilang leader ng itinuturing na ika-10 largest economy sa buong mundo. Samantala, balita naman tayo dito sa Pilipinas. Ang Department of Labor iniutos na po yung pag-review ng minimum wage sa mga manggagawa sa buong bansa na yan. At iba pang mga detalye din po naman sa pag-iikot ng ating mga kasamahan sa usap-usapan na merong isang gas station tanging nagsagawa ng all price rollback na big time. Mga balita na yan mula kay Bombo Dave Vincent Pasit. Bombo Elmar, tama ka dyan. Sunod-sunod nga yung pagdating ng mga sasakyan at iba pang mga motorista dito sa isang gasoline station sa may bahagi ng Barangka Drive sa Mandaluyong City. Magmula pa kaninang bago magsumapit ang alas 6 ng umaga. Simula ngayong araw kasi Bombo Elmar, Marso 10 hanggang sa 13 ay magpapatupad ang kumpanyang Petrogas ng big time rollback sa presyo ng langis. 5 pesos and 85 centavos ang rollback sa presyo ng kada litro ng diesel, habang 3 pesos and 60 centavos naman sa kada litro ng gasolina. Alas 6 ng umaga kanina nang sinimulang ipatupad ang malakihang rollback na ito at magsasara o magtatapos naman sa araw ng sa Marso 13, alas 11:59 yan ng gabi. Sa kasalukuyan na Bombo Elmar, ang presyuhan o ang presyo ng diesel, ang kada litro ng diesel dito sa ating kinaroroonan ay pumapalo ng 56 pesos and 50
95 centavos. Habang yung gasolina naman ay naglalaro sa pagitan ng 64 pesos and 65 centavos hanggang 65 pesos and 65 centavos. Yung katabing gasolinahan kung saan tayo napaparoon sa kasalukuyan, Bombo Elmar, ay may iroon pa rin na napansin tayo na nagpapakarga ng gas doon. Ito ay kahit pa mas mataas ang presyo naman ng kanilang mga produktong petrolyo. Ayon nga kasi sa kumpanya ng langis na ito na Petrogas, nagdesisyon silang bawasan ang presyo ng kanilang mga produktong petrolyo para naman ma-minimize ang epekto sa mga motorista. Gayong isa pang round ng oil price hike ang inaasahan sa susunod na linggo. Kanina, Bombo Elmar, ay may nakapanayam din tayong tricycle driver at sinabi niya na bagamat malayo yung kanilang terminal ng tricycle, ay talagang dumayo pa raw siya dito sa ating kinaroroonan para magpakarga ng mas murang halaga ng produktong petrolyo. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Francis, na isang tricycle driver. Bakit dito po kayo nagpagas po ngayong umaga? Kasi dito po ang pinakamura eh. Lahat kahit saan ka magpunta, dito talaga pinakamura. Opo. Kaya dumayo kami kahit malayo yung terminal ko, dumayo ko para makamura rin talaga. Yan ang ano po. Saan po ba yung terminal nyo, sir? Doon po sa banda sa Maya Casilin. Oo. Malayo po yun dito? Opo. Kaya dito kami nagpupunta. Lahat marami naman dito talaga dinabadayo para magpagas. Dahil siyempre sa hirap ng buhay, kailangan maging practical. Yan lang. Yung malaking bawas na sa presyo ng gasolina dito sa istasyon na to, gaano makakatulong to sa inyo, sir, sa pagbiyahe? Ay malaking bagay talaga sa amin kasi sa ganitong hirap ng biyahe namin, kailangan talaga namin maging practical sa lahat ng namin. Kung saan mura, doon kami talagang susugod para magpagas. So, hahabol din ba kayo kasi hanggang March 13 daw to, by next week may inasahang malaking pagtaas ulit? Ay malaking talaga sa amin to, dagos sa aming biyahe dahil siyempre diyan lang kami umaasa talaga sa biyahe, wala kami ibang pagkukunan. Laban lang kahit anong hirap ng buhay. So yan, kanina, Bombo Elmar, ang panayam natin sa isang tricycle driver at binabanggit nga niya na talagang sinasadya nila na mga kasamahan niya na mga tricycle driver din na pumunta dito sa ating kinaroroonan para samantalahin din yung big time rollback na ito sa presyo ng langis. Samantala, sa iba pa mga balita, Bombo Elmar, ay inatasan naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang Regional Tripartite Wages and Regulatory Board na bilisan na ang pag-review naman sa minimum wage dito sa National Capital Region. Naniniwala itong si Secretary Bello na sa harap ng nagsitaasan ng presyuhan o presyo ng mga bilihin at ng produktong petrolyo ay hindi na raw sasapat ang 537 pesos na minimum wage dito sa Metro Manila. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Secretary Silvestre Bello III. Yung mga basic commodities like yung mga bigas, yung mga ordinary grocery items, nagtataasan din. And true enough, medyo affected yung buying capacity ng ating mga workers. Yung ating minimum wage of 537 pesos a day dito, may konting problema. May konting problema dahil sa dami ng pag-aakyat, yung skyrocketing of prices. That is why when you can hear yung ating mga drivers and operator ng transportation, humihingi sila ng increase ng pamasahe. So, inactivate ko agad yung ating wage board. No? Kasi sila naman ang mandated to continue monitoring our wage level and then based on their assessment of the economic factors and in consultation with the major stakeholders who are also members of the wage board, by the way, Harold. Diyan sa wage board na yan, represented ang mga employees in the same way that the employers are also properly represented. At kaugnay nga niyan ay tinitiyak nga ni Secretary Bello na well represented nga dito sa Regional Tripartite Wages and Regulatory Board ang lahat ng sektor. At hindi daw masasakripisyo o may isasaalang-alang ang lahat ng mga hinain, hindi lamang ng mga empleyado kundi maging din ng mga employers, Bombo Elmar. Umaasa naman din ang kalihim na bago nga matapos ang buwan ng Abril ay makakapagsumite na ang naturang board ng kanilang rekomendasyon pahinggil dito sa minimum wage sa Metro Manila. Bombo Elmar. Yes, Bombo Dave, meron bang dyan? Kasi naalala ko kung 500 na ba yan, 35 sa Metro Manila, ang minimum wage,
may nababanggit dyan na ang isa sa dalawang nagpetisyon dyan sa DOLE at saka mga tripartite, gawing 700 pesos, yung sa Metro Manila na minimum wage. At may petition din niya yata dyan na iparehas daw sa Metro Manila. Sabi ng ilang sektor na nagpipetition dyan. May utos ba dyan ng Department of Labor kung hanggang kailan tatapusin yan ng mga Regional Wage Board yung kanilang pagtalakay sa itatakda na panibagong minimum wage order? Bombo Dave? Bombo Elmar, aminado si Labor Secretary Silvestre Rebello III na talagang kailangan ng masusing pag-uusap at mapag-aralan din ng husto ang pahinggil dito sa minimum wage na ito, Bombo Elmar, ng ating mga manggagawa. Kasi ang sinasabi niya, kapag masyadong mababa ang pagtatakda ng minimum wage, baka hindi naman daw ito sasapat sa mga pangangailangan ng mga empleyado. At kapag masyadong mataas naman, baka malaki naman ang epekto nito sa mga employers, Bombo Elmar. Kaya ang sinasabi nila, binibigyan nila at umaasa sila na hanggang bago pa man matapos ang buwan ng Abril, magkakaroon na ng rekomendasyon ang Regional Tripartite Wages and Regulatory Board na ito, Bombo Elmar, pahinggil sa usapin ng minimum wage, Bombo Elmar. So parang pagkatindi ko dyan, Bombo Dave, sa'yo, parang yung mahirap din mag-balancing act, kasi hindi naman ibig sabihin kung ano yung petition, yun ang susundin, dilan sa, syempre, dalawa nag-uumpugan yan, yung mga employers at na rin yung mga empleyado, Bombo Dave. Samantala, balikan ko ito, nakakagulat na tanging isang gas station yung nagbaba. Anong mga usap-usapan dyan? Bakit sila lamang yung tanging nagbaba ng kanilang presyo ng kada litro ng produktong petrolyo, Bombo Dave? Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Magandang katanungan yan. Maganda rin kung maitatanong natin sa Department of Energy kasi ang binabanggit nga ng kagawaran, wala nga daw hawak na kapangyarihan ang pamahalaan pahinggil sa pagdating sa presyuhan ng mga produktong petrolyo. Matapos ngang maisabatas ang Oil Deregulation Law noong 1998, Bombo Elmar. Kaya ang hirit nga nila sa Kongreso, kung maaari, ay ma-review itong batas na ito at magkaroon din ng oil unbundling, Bombo Elmar, sa presyo ng mga produktong petrolyo upang sa gayon magkaroon din ng regulation o pagbabago sa downstream oil industry, Bombo Elmar. At ang sinasabi naman ng kumpanya ng langis kung saan tayo naroon sa kasalukuyan, batid daw kasi nila, Bombo Elmar, yung hirap at epekto din naman ng pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo sa mga motorista, Bombo Elmar. At sabi nila, parang one way din ito para makatulong at maihanda rin ang mga motorista bago pa man ang inasahan na napakalaki rin na oil price hike sa susunod na linggo, Bombo Elmar. Sabi mo, dinadarayo pala yung lugar dyan na isang gas station, Bombo Dave, baka naman yung gas station na yan, pagsapit ng next week, malaki naman yung kanyang big time din, yung kanyang pagtaas sa presyo, sapagkat may usap-usapan, baka abutin ng 12 pesos. Grabe, Bombo Dave, how's that? Oo, tama ka dyan. Baka bumawi. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Ang expected nga is 12 pesos. Pero kasi yung nasa 5 pesos mahigit na binawas nila sa rollback na isinagawa nga nila ngayong araw, ito yung halaga na itinaas din naman nung Martes, Bombo Elmar. Kaya parang ang nangyari, nirevert lang talaga yung presyuhan sa kung magkano yung presyo ng diesel at gasolina sa nakalipas na linggo. Pero yun nga, ang sinasabi nila, inaasahan din talaga na by Tuesday next week, magkakaroon nga ng malakihan pa rin na pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo, Bombo Elmar. Alright, ingat kayo dyan, Bombo Dave. Maraming salamat sa mga updates na yan. Live mula sa Barangka Drive sa Mandaluyong City, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa karagdagan pang balita, nagbabala naman ang Department of Budget and Management o DBM sa magiging malaking epekto sa social services ng pamahalaan sa oras na suspindihin nito ang excise tax sa mga produktong petrolyo. Ito ay kasunod ng pag-apila ng ilang mga grupo na itigil ng gobyerno ang koleksyon sa fuel excise tax upang mapigilan ang malubhang epekto ng tumataas na presyo ng langis sa bansa. Ayon kay DBM Secretary Tina Rose Canda, ang panukalang pagsususpende ng excise taxes ay pakikinabangan ng transport sector, ngunit magiging dahilan naman ito sa kawalang kakayahan ng pamahalaan na mapundohan ang ilan sa mga programa at social services nito. Anya, nang dahil dito ay mawawalan ng pondo ang gobyerno para sa K-12 program, habang makakaapekto rin daw ito sa health facilities at medical assistance ng Department of Health at ang tulong na rin
na ipinamamahagi ng Department of Social Welfare and Development para sa mga individual na apektado ng krisis ay maapektuhan din. Sinabi pa ng opisyal na dahil dito ay dapat na pag-usapan ng maigi ng mga kinauukulan ang excise tax at VAT moratorium. Ang pagpapaliban sa excise tax ay makakabawas ito ng 6 pesos sa kada litro sa presyo ng diesel at 10 piso naman sa gasolina at 5 pesos naman sa kerosene. Batay na yan sa train law at ito ay bukod pa sa 12% VAT. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Samantala, nangako naman ang bagong COMELEC chairman na si Saidimin Pangarungan na wala itong kinikilingan sa pamumuno sa COMELEC at iangat pa ang antas ng integridad ng COMELEC para matiyak ang isang malinis na halalan. Silalim daw ng kanyang pamumuno nanumpa na rin si Pangarungan na pararangalan ng komisyon ang paggalang din sa konstitusyon sa bawat desisyon nito at sa bawat boto na binibilang. Pagtitibayin din daw anya ng COMELEC sa pamamagitan ng pagtitiyak na ang mga benepisyong ibinibigay sa mga manggagawa nito ay mapapakinabangan. Sa itong paraan daw ay maaari anyang hingin sa mga ito ang pinakamatas na serbisyo mula sa mga empleyado. Ang chairman ay nagpayag din ng pasalamat kay Pangulong Duterte sa pagiran sa kanya upang mamuno sa isa sa pinaka-instrumental na institusyon sa bansa sa pamamagitan o naman ang sa pamamagitan ng demokrasya. Bago ang kanyang appointment sa COMELEC, si Pangarungan ay naging kalihim ng National Commission on Muslim Filipinos. Nagtrabaho din siya bilang undersecretary ng DILG ng administrasyon ni dating Pangulong Cory Aquino. Mula 1988 naman hanggang 1982 nagsilbi rin siyang gobernador ng Lanao del Sur. Narito pa ang dagdag na pahayag ng bagong COMELEC chairman. I come here with the mission of further strengthening this commission. Let me chart this commission's course as we take this journey together. The COMELEC as a democratic institution is only as strong as the people who compose it. To strengthen the COMELEC, we need to take good care of all our employees, as our workforce is our biggest asset. It is therefore very important, and I will make it a priority, that all employees be given every opportunity for growth. We will maximize all the benefits that come with working for this community. Every official and employee should be given what they are due, so that in return, I could... Yan ang bagong chairman ng COMELEC, si Chairman Pangarungan. Samantala, bago tayo magpatuloy, malilinawin lamang tayong ilang usapin sa ating bansa. Siya po isang veteran na lawmaker at chairman po ng Senate Committee on National Defense and Security. Siya po ang standard bearer ng Partido Reforma, Senador Panfilo Ping Lacson. Good morning po sa inyo, Senator Ping. Si Bombo Ilmar inyong kasama, aking partner si Bombo Everly. Kumusta na po kayo, Senator Lacson, sir? Thank you. Good morning, Bombo Ilmar and Bombo Everly. Magandang umaga. Okay, may lilinawin lamang po kami dahil sa nitong nakalipas na araw ay may naganap kasi na political event, isa sa pong presidential dyan sa lalawigan ng Cavite ay ano po yung sa loobin nyo at kayo'y naghayag yata ng isang statement laban sa naturang naganap na event dyan sa lugar ng Cavite, Senator Ping? Yes, una-una hindi ko ni-red-tag kasi ang kiniklaim ng mga nasa kampo nila, nag-red-tag daw ako. Nowhere sa statement ko o sa tweet ko na nag-red-tag ako. Now, ang worry ko lang doon, kung merong isang posible o looming coalition na naman between yung movement na ang sole objective lang naman mag-seize ng power sa gobyerno, delikado. Magse-set back na naman yung gains na nakuha ng itong present administration doon sa laban natin against insurgency. 6 decades na ito, 6 na dekada na itong laban natin sa insurgency, may 2,000 na namatay dyan. Ang dami-daming mga nasunog na mga equipment, tapos yung revolutionary taxes, bilyon-bilyon piso. Hindi ba dapat tapusin na natin kasi meron ng momentum? Yun lang naman ang worry ko. So sa papahayag nyo, posibleng nagkaroon na na-misquote kayo dahil sa nababag itong salita lagi ng red tagging. Ano pong paki-define nga, ano ibig sabihin ng red tagging para po sa inyo, Senator Ping? Ang red tagging, nagbibintang ka sa isang tao o sa isang grupo
na sila red. Pero alam mo, ito'y kinonfirm naman nung si Ka Eric, yung isang dating NPA cadre, leading cadre ito, na nag-surrender sa gobyerno. Siya mismo, inisa-isa niya yung mga dumalo doon sa rally doon sa Cavite na yun nga, nasa mga front organizations nila dati na yung iba nandyan pa. So marami siya identify ng mga pangalan na kung saan nandun mismo sa rally. So somehow na-validate naman yung intelligence source ko mismo kasi sarili kong intelligence source. Ginamit ko lang yung pahayag ni Congressman Boying Remulla. Iba naman yung sa kanya. Sinasabi niya na merong binayaran ng 500 ang participants. At nabanggit niya rin doon na meron siyang nakita doon na mga, sabi niya lang, mukhang mga aktivista. Ako naman, independent naman yung source ko na talaga meron dumalo doon. At ang nakaka-worry nga, baka mamaya may usapan na. Kasi masama kung na-infiltrate sila, yung campaign nila, na-infiltrate na ng mga naghahangad nga yung movement, mga miyembro ng movement, naghahangad na patumbahin yung gobyerno. Ang masama, mas masama, kung willing partner sila, hindi ba nakaka-worry yun? Kung sila ang manalo pagkatapos naandyan na naman, setback na naman yung ating laban against insurgency. Sige po, at least nalinaw niyo po yan. Sa ibang usapin muna, with your indulgence, Senator Ping, may tanong lamang yung ilan naming himpilan. Kunin ko munang linya dyan sa may bahagi ng Kabikulan. Ang Bombo Radyo Legazpi, your question. Senator Ping Lacson Guaida, Bombo Radyo Legazpi. Marina pagkaaga po, Senador Ping. Ang isa pa pong usapin ay itong pananahimik ng grupong Makabayan Black sa mga pag-abusong ginagawa ng NPA at ang pagsuporta nila sa kandidatura ng isang presidentiable. Ano po ang inyong nakikita sa sitwasyong ito? Nalalagay po ba sa kompromiso ang kapayapaan at kaayusan ng bansa? Definitely. Kasi kung yung sinusuportahan nila, halimbawa mananalo, ano yung usapan? Hindi natin alam. Pag ang usapan, magkukualis at kasama sila sa gobyerno. Nangyari na yan in the past. Hindi tayo nakausad. Lumakas pa lalo yung insurgency sa ating bansa. Sabi ko nga kanina kay Bongo Elmar, talagang maganda na yung gains. Sana wag na nating pakawalan yung momentum na yon. So tama ka. Kung ng Committee on National Defense at saka Security, pinako-condemn ko sa kanila yung mga atrocities, yung mga violence. Hindi lang magawa Ano ibig sabihin nun? Okay. Maraming salamat sa Bombo Radyo Legazpi. Madako tayo dyan sa lalawigan ng Aklan. Bombo Radyo Kalibo. Your question, Senator Ping Lacson Guaida, Bombo Radyo Kalibo. Mayad-ayad nga gahon, Senador Lacson, sir. Katanungan lang po namin dito sa Bombo Radyo Kalibo. Tataas na naman po ang presyo ng produktong petrolyo. Hindi po ba nagrereklamo si Mrs. Lacson sa tuwing kayo ay magpapakarga ng krudo o gasolina? Hindi lang si Mrs. Lacson, lahat ng tao, lahat na nakausap namin, nagrereklamo. I'm sure kayo, ramdam nyo rin mabuti naman, meron kami na isingit yan na special provision do sa General Professions Act sa 2022. Ngayon, pinaprepare na ng gobyerno yung subsidy kasi pag pumalo ng $80 per barrel sa loob ng 3 buwan, yun ang average, kailangan magbigay ng ayuda or subsidy. Ngayon, naganda sila ng 5 billion pesos para sa transport sector, at 1.1 billion pesos para sa agriculture sector naman. Maganda yan. Ang problema lang, yung logistical na naman, problems. At saka yung possible na corruption na naman. Baka hindi makarating doon sa mga naapektuhan. So, matindi ito inaharap natin. Hindi natin kalain na abot sa ganito yung presyo ng ating langis. Okay, maraming salamat Bombo Radyo Kalibo. Labas po na tayo ng bansa. Isa sa maraming mga Pinoy, yung Japan dyan. Ohayo gozaimasu dyan sa Bombo International Correspondent, si Josel Palma. Anong tanong nyo dyan sa Tokyo, Japan? Kay Sir Ping Lacson Guaida, Josel. Ohayo gozaimasu. Ako po si Josel Palma ng Pasig City, Iloilo, ang Bombo International News Correspondent dito sa Japan. Maging kami po dito ay nababahala sa giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia. Sa ilalim po ba ng ganitong sitwasyon, anong klaseng leader ang kailangan ng bansa sakaling ang Pilipinas ay sakupin ng mga bansang may malalim na interes sa nasasakupan nito? Anong katangian po ng leader ang kailangan ng bansa para mapaghandaan ang ganitong giyera? Maraming salamat po. Thank you, Josel. Ang kailangan natin bansa, yung leader na sanay sa gyera. Na kung sakaling sa atin mangyari, yung nangyari sa Ukraine,
isang pwedeng tumayo talaga bilang Commander-in-Chief na may kakayanan, may experience tungkol sa paglilid ng mga tao. Nakaka-admire yung leader ng si President Zelensky. Kasi talagang nandiyan siya, lagi ini-inspire yung kanyang troops, yung kanyang mga kababayan. Yun ang mark ng true leader. Kaya dapat ganun din sa Pilipinas. Kung sakali, wag naman sana, knock on wood. Wag naman sana mangyari sa atin yung nangyari sa Ukraine. Pero in the realm of possibilities, pwede mangyari. So kailangan natin talaga yung may experience at sanay sumabak sa gera rin. Maraming salamat dyan sa Tokyo, Japan. Balik ako aking partner, Bombo Ever. Questions sa Terping Lacson. Go ahead, Bombo Ever. Yes, magandang umaga, Senator. Ngayong Yes po. Ngayong buwan po ng Marso, nagkasabay po itong Women's Month at yung Fire Prevention Month. Baka mayroon po kayong mensahe po, Senator. Una sa mga women, huwag nating mamaliitin yung mga kababaihan. Una-una sa mga bahay-bahay namin ni Elmar, ang boss namin, babae. So, huwag natin sila mamaliitin. Pangalawa, doon sa Fire Prevention Month, tama yun, tuwing Marso, lagi natin na experience, marami talagang sunog na nangyayari. Pasalamatan natin yung mga volunteers, kasi maski walang sweldo, gumagastos sa sariling pera, nandiyan sila lagi, minsan nauuna pa doon sa ating, hindi natin minamalit yung ating Bureau of Fire, pero yung mga volunteers lalo ang dapat natin pasalamatan sa mga ginagawa nilang sakripisyo para sa ating bayan. Yes, Senator, sa ibang mga presidential sortie daw po ay may mga insidente din po ng nakawan ng wallet at cellphone. May reported din po yatang nadali. Bilang isa pong dating police officer, ano po itong maibabahagi nyo naman pong mga tipa, Senator? Ako, mas takot ako sa magnanakaw sa gobyerno kaysa doon sa ordinaryo magnanakaw. Yung ordinaryo magnanakaw, pwede na sabihin, out of necessity, probably, hindi naman lahat. Kaya sila nakakaisip magnakaw. Ang mas matakot tayo, yung magnanakaw sa gobyerno, ang problema doon, tayo pa ngayon namimilit tuwing eleksyon ang ninanakaw sa atin doon, malawak. Yung kinabukasan ng mga kabataan, yung ating karapatan sa edukasyon, sa kalusugan. Doon tayo mas matakot. Right, on that note, Senator Ping, baka may dagdag pa kayong mensahe. Ano yung mga travel nyo, kaya mga sortie nyo ngayong araw sa araw? Go ahead po, Senator Ping Lacson. Ang isang pangkaraniwang na-experience namin, narinig namin ni Senate President Soto, yung mga manggagawa natin, umiiyak na sila dahil sa taas ng bilihin. May inflation na kasi, nasa 3.7% na inflation rate natin. So, tama lang, napaka-timely yung panawagan ni Secretary Bello na mag-beat yung wage board, yung tripartite wage board, para pag-usapan kung kailangan na ba i-adjust yung minimum wage ng ating mga kababayan. Yung iba naman na nakakariwasa, okay lang, kaya nilang saluhin pa yung pagtaas ng langis. Pero sa pangkaraniwang pamilya, baka hindi na sapat yung 537 pesos. So dapat talaga pag-usapan na kung dapat mag-adjust ang ating mga minimum wage earners. Alright, thank you so much sa mga mensahe na yan, sa Terping Lacson. Maraming salamat po ang Chairman ng Senate Committee on National Defense Security. Siya po ang standard bearer ng Partido Reforma, Sir Terping Lacson. Maraming salamat. Good morning po sa inyo. Thank you, Elmar, and thank you, Ever. Thank you po, thank you. Samantala, balik tayo sa ating mga pagbabalita, mga kabombo ka Star Nation, ay itong COMELEC nga, ay sumunod na rin sila. Tinatigil na rin nila yung pagbabaklas ng mga campaign materials na nakapaskil sa mga pribadong lugar. Ito'y matapos na maglabas ng temporary restraining order ang Supreme Court sa controversial na Oplan baklas ng komisyon. Makarang maghain ng petisyon ang St. Anthony College ng Rojas City Incorporated at dalawa pang mga taga-suporta ni Presidential Candidate Leni Robredo. Kaugnay nito ay sinabi ni COMELEC spokesman na James Jimenez na napagkasunduan ng ANBank na sumunod sa naturang order. Ngunit nilinaw na magpapatuloy pa rin ang komisyon sa kanilang operasyon sa mga public spaces. Ang Oplan baklas ay layunin na tanggalin mula sa pagkakapaskil ang mga campaign paraphernalia ng mga tumatakbong kandidato para dating na halalan na hindi sumusunod sa mga tinakdang pamantayan naman ng COMELEC.
Samantala, good news dahil ligtas na at nakalikas na ang nasa kabuang 179 na mga Pinoy mula sa Ukraine ayon yan sa Department of Foreign Affairs. Ayon kay DFA Undersecretary for Migrant Workers Affairs, Sara Lu Ariola, sa ngayon ay nasa 63 na mga kababayan natin mula sa Ukraine ang nakauwi na sa bansa, habang nasa 136 pang mga Pilipino naman ang dinala na sa iba pang mga bansa sa Europa, kung saan 73 na mga Pinoy ang nailikas sa Romania, 33 ang nasa Moldova, 15 ang nasa Hungary, 9 ang nasa Austria at nasa 6 naman ang nasa bansang Poland. Kaugnay ng balitang yan, kasama natin Live Nationwide Worldwide. Siya po ang namumuno ng Overseas Workers Welfare Administration, ang OWA Administrator. Naalala ko, siya laging sumasalubong dyan sa NAIA sa ating mga bayaning mga kababayan ng mga OFW. OWA Administrator Hans Leo Kakdak, ewan ko kung may tulog na to, mga problema ng mga OFW. Kamusta na po kayo, Administrator Hans Leo Kakdak? Si Bombo El Maritong yung kasama, aking partner si Bombo Everly. Kamusta po kayo, sir? Yes, magandang umaga po sa inyo, sir, at sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Okay lang po, kayo po. Buti naman po kami. Ano pong huli niyong nasalubong? Paki-update po kami. Lalo yung lumilikas dyan sa Ukraine, ha? Naalala ko, lagi ang nasa NAIA, pati yung mga kasamaan mo. Kumusta po yung ating repatriation, yung mga naipit ng mga OFW natin na Attorney Kakdak, sir? Oho, nakapanlimang batch na po ang napauwi mula sa mga sangay natin sa DFA, yung embahada sa Warsaw, yung embahada mula sa Hungary, at yung honorary consuls na nando doon din. Sinalubong kagabi ng team ng DFA at ng OWA, si Deputy Administrator Arnel Ignacio nando doon. Umakit na sa mga 75. With this fifth batch, mga 26 ang dumating kagabi. So umakit na sa mga 75 ang total na mga dumadating in 5 batches. Pakarami na pala, pero maamin ba natin na meron tayong kababayan na nagmamatigas, ayaw umalis ng Ukraine? Mr. Administrator, sir? Well, kasi hindi naman natin din masisisi yung iba kasi may pamilya doon sa Ukraine. Yung walang pamilya doon sa Ukraine, tila nagdadalawang isip dahil nasa Europa na sila. At alam niyo na, sa Europa, magkakadikit ang mga bansa, madaling tumalon o lumipat ng karatig bansa o malapit na bansa para maghanap ng trabaho doon. Kaya nagdadalawang isip. Pero gayon pa man, kinukumbinsi po sila ng embahada at ng DOLE ng DFA at ng DOLE na sila ay umuwi na, lalo na tinaas na yung alert level 4 na mandatory repatriation status na, at kailangan sila ay umuwi muna at makapiling ang kanilang mga kamag-anak, lalo na sa tindi ng dinanas nila nitong mga huling araw at linggo sa Ukraine. Grabe, I can just imagine, biglaan. Ano pang inasa natin na bilang ang inyong mga pagtaya dyan, na ilang pang mga OFW ang posibleng maripatriate natin pabalik ng Pilipinas, Mr. Administrator, sir? Tansya natin, may siguro mga 50 pa na inaasahan. Kasi may mga marino rin kasi na nando doon, na nakadakong yung mga barko nila sa timog na bahagi kung saan naman doon ng mga pier. Kaya yun ang inaasahan din natin kagabi. Itong huling dalawa, yung pang-4 at pang-5 batch, mga seafarer lahat At yun pa, inaasahan natin. So, higit kumulang mga 50, sir. Dami pa pala, ha? Okay. Ano ang inyo pong matatawag dito na assurance, ang tulong natin dito pagdabalik lang sa Pilipinas? Mga walang trabaho to. May nakasalalay dyan ng pamilya nila. Mahirap ang panahon, may krisis pa. So anong magawa rito ng OWA sa bumabalik ng mga OFW, sir? Ang magagawa natin pagdating nila, of course, yung kung kailangan nila hindi sila vaccinated, kasi meron pa rin quarantine, 7-day quarantine mula sa IATF. Iko-quarantine natin sila, may hotel quarantine facility tayo. Tapos, kung gusto nila mag-for good na dito, pwede natin sila bigyan ng pangkabuhayan. Tapos, kung meron silang anak na nasa kolehiyo, ay bibigyan natin sila ng financial assistance o school assistance yung anak nilang nasa kolehiyo. At least that's good news. Administrator Kakdak, sa ibang usapin dyan sa Hong Kong, isingit ko lamang ito. May patanong kasi dito sa mga listeners natin at viewers. May isa kasing mabuting loob, si Dr. James Diata ay nag-offer siya ng 2 million pesos repatriation ng OFW dyan sa Hong Kong. Dahil sa matindi pa rin ang COVID-19 sa Hong Kong, may nawalan trabaho ng OFW. Anong reaksyon dito ng OWA at ng Department of Labor kung sakasakali
Administrator Kakdak, sir? Well, of course, handa naman ang kahit sinong tumulong sa atin. Yan ay welcome development. Gayon pa man, nakahanda rin naman tayo. May yan naman ang pinag-utos din ng ating mahal na Pangulo na magkaroon ng kaparaanan na makauwi yung mga kababayan natin, di lamang sa Hong Kong, kundi sa iba't bahagi ng mundo at lalo nga dito sa Hong Kong. And of course, tayo nagsasagawa ng patuloy pa na panunumbalik ng ating mga kababayan dito sa Hong Kong. Libre naman po, basta ang bottom line dito, walang gagastusin kahit isang kusing ang mga kababayan natin. Administrator Kakdak, aking partner may pahabol ding tanong. Bombo Everly, question to Administrator Kakdak. Yes, magandang umaga po Sir Kakdak. Meron lang po akong katanungan kung kayo din po ay meron po nga mga kinikater din po yung mga refugees na mga Ukrainians, Filipino-Ukrainians po dito sa ating bansa po, sir? Well, tumutulong tayo sa kanila, although alam niyo naman na yung ating mga kliyente talaga ay mga OFWs. But of course, lahat ng sinasalubong natin sa airport, siguro kalahati halimbawa nung unang batch nandoon ako, kalahati sa kanila ay hindi OFWs Pero so lahat din tutulungan natin, although when it comes to the OWA programs like livelihood and scholarship, ayan talaga yung nakakater sa mga OFWs. Yung ibang mga OFW, tama binabanggit, may pamilya sila, pero nagpapaiwan na lamang sila doon sa yung iba doon na mga lalaki, lalaban na lang daw sila. Anyway, napakahirap po ng iyong sitwasyon sa ating bansa po, Administrator Kakdak, baka may dagdag ka pang isahe, yung mga pamilya rito sa Pilipinas ng ating mga OFW, at naabot din ang ating programa si Bayong Dagat. Go ahead po, Administrator Kakdak, sir. Yes, patuloy lang po ang ating pagbamanman ng sitwasyon. Maraming salamat po sa inyong tutulong at suporta. Tayo po ay patuloy lang na magpo-provide ng tulong sa mga mahal nating OFWs ng mga pamilya. 1348 po ang ating hotline. 1348. So mangguni lang po doon sa ating hotline. Maraming salamat po, Attorney Hans Leo Kakdak, Administrator ng OWA, Overseas Workers Welfare Administration, na mamahala sa ating mga OFW. Marami pong good luck po sa inyo dyan, Administrator Kakdak, sa ginagawang trabaho para sa ating mga bayaning mga OFW. Mga kabombo, Star Nation, abay hindi lamang yung presyo ng langis, ibang mga bilihin, abay singil din sa kuryente. Magtataas na rin daw. Pero bago ang balitang yan, samantala muna sa paalala. General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bukok at kriminal. General Eliazar, iboto, Senator, 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Abay yung Meralco, magtataas din daw ng singil sa kuryente sa mga konsumidores sa Metro Manila at kalapit na lugar. May buong detalye si Bombo Marlene Padiernos. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar, Bombo Jane. Kapit nga muna tayo kasi magtataas na. Bukod doon sa pagtaas ng presyo ng petrolyo at ng iba pang mga pangunahing bilihin, magkakaroon din ng dagdag singil sa kuryente ang Meralco. Sinabi ni Meralco Vice President for Corporate Communications and spokesperson Josal Saldriaga na sa ngayon ay hinihintay pa nila ang final billing mula sa kanilang mga supplier. Ngunit kung pagbabatayan ang kanilang initial indications, posibleng magkaroon ng dagdag singil sa kuryente ngayong buwan ng Marso. Ito ay makalipas ang dalawang magkasunod na buwan na nagbabawas singil ang kumpanya sa kuryente natin. Inaasahan din ng mas mataas na generation charge ngayong billing dahil sa nananatili aniyang mataas ang presyuhan sa wholesale electricity spot market o WESM. Mas marami din kasi aniyang kinuhang supply ang Meralco sa merkado dahil sa scheduled maintenance na ginagawa ngayon sa Quezon Power at San Lorenzo plant. Paliwanag pa ng Meralco, Bombo Elmar, Bombo Ever, sanhi din ang sunod-sunod na oil price hike ang naturang mataas na singil sa kuryente dahil yung crudo o sa crudo kinukuha yung para makapag-produce ng kuryente at kahit na may nakukuhang crudo dito sa Pilipinas ay nakabatay ang halaga nito sa dollar exchange rate na maaaring tumaas. Depende naman yan paggalaw ng world market. Dito, Bombo Elmar, Bombo Ever, may nakausap tayo isang may-ari ng current apektuhan
maapektuhan yung kanyang kabuhayan ng kapag nagkaroon na ng dagdag singil doon sa kuryente. Kasi bukod doon kasi yung ref yung ginagamit niya para makapaggawa ng yelo, so imbes na magre-ref na lang siya, mag-tube ice na lang siya para ilalagay na lang niya sa isang container yung yelo na yon para yun yung gamitin niya pampalamig doon sa mga soft drinks at tubig para sa kanya mga customer. Kaugnay niyan, Bombo Elmar, Bombo Ever, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Aling Estrella, yung may-ari ng kalendarya na nakausap natin. Yan nga ang problema ngayon eh. Ang hina talaga ng tindahan ngayon. Sobra. So pati po yung kabuhayan ninyo na kalendarya apektado po ng pagtaas ng singil? Talaga. Sobra. Kasi nung pandemic, wala halos kaming benta. Madalas masira yung ulam. Ganun. Kaya mahirap nag-iisip nga ako yung kuryente ko, anong gagawin ko. Marunong naman ako magtipid sa kuryente, kaya lang ang problema, pag tumaas. Kasi ang ginagawa ko, more on ice ako eh. Yung tube ice, yung ginagamit ko sa soft drinks, hindi ako masyado nagpapaandar ng rep. Kaya ginagawa ko para makatipid. Hindi ako masyado lagi ko pinapatay ang rep. Ginagamit ko talaga mga tube ice. Kasi yung tube ice, nagagamit ko na sa inumin, nagagamit ko pa sa soft drinks. Ganun na lang. Pero yung karinderya, parang ang hirap mag-adjust eh. Yes, go ahead, Bombo Marlene. Talagang Yes. Yes. Sa ngayon, nababay naman sa mga oras na hindi pa mag-eat kung pagkano tayo magdadagdag doon sa presyo o doon sa ibang kuryente. Pero, ang natin, Tumawala. Bombo Marlene, pati yung signal mo, nahihirapan din dyan. Siguro sa dami ng mga kuryente dyan, inapektuhan yung signal mo. Talaga naman. Sige, maraming salamat, Bombo Marlene. So, maraming mga diskarte din si Lola dyan. Pati pala ang kanyang ref, pinapatay rin niya. At yung mga tube ice na lamang. So, talagang sa panahon ngayon, kailangan at least for this moment in time, ay may kanya-kanyang diskarte upang maibsan man lamang yung hirap, yung krisis na dumadatal sa ating bansa sa iba't ibang larangan po. Ito naman yung presyohan sa mga konsumidores ng singil sa kuryente. Maraming salamat si Bombo Marlene Padiernos. Mamaya balikan natin yung issue din naman, dyan po naman sa pagpapatuloy ng hearing sa Senado. Isusapin pa rin ng mga kinakaharap na mga issue sa COMELEC. Pero bago ang balitang yan, samantala muna sa mga paalala. General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bukok at kriminal. General Eliazar, iboto Senator 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. Ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Itong COMELEC, inusisa ng Senado ang kanilang preparasyon sa nalapit na halala. May mga follow-up dito si Bombo Dennis Samito. Ipinagtanggol ng Commission on Elections ang kanilang naging hakbang ukol sa paghihigpit. Hindi kasi naging accessible ang mga proseso ng poll body doon sa ilang bahagi ng paghahanda para sa paparating na eleksyon. Kabilang na dyan yung ballot printing at yung mga paghahanda ng mga makinang gagamitin para sa darating na May 9 national and local elections. Dati-rati ay ini-inspeksyon ito ng mga election watchdog at ng iba pang mga stakeholders. Ngunit nitong nakalipas na mga buwan ay naihanda ang ilang mga bagay na kinakailangan para sa paparating na halalan nang hindi na witness o hindi nakita ng publiko at yan yung inaalmahan ng ilang mababatas. Pero nagpaliwanag naman dito si Director Helen Flores ng Commission on Elections dahil ayon sa kanila ang request na pag-observe doon sa election preparation ay isinumiti sa kanila noong panahon o kasagsagan ng mataas na bilang ng kaso ng COVID-19 kaya hindi nila ito napagbigyan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pagtatanong ng chairperson ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation, si Senator Amy Marcos, dito kay Director Helen Flores ng Commission on Elections. While it may be true that our chairperson of the printing committee, Commissioner Casquejo, has temporarily requested that observation be postponed, it is not true that there is a definite denial of request to observe the printing process.
Your Honor. I think that from what he said during one of our meetings, Your Honor, it will be allowed in due time, Your Honor. In due time? Pag natapos na yung printing, patay? Hindi po, Your Honor. Hindi po. I know because we have discussed regarding that, Your Honor. It's just that during the time that this request came, the alert level at that time was still, I think, number 2, if I'm not mistaken. But with the recent development, I think the response of the committee will soon be adjusted, Madam Chair. Bahagi pa ng pagpapaliwanag ng Commission on Elections dito sa mga katanungan ng mga senador, bunsod nga nung ilang bahagi ng preparasyon para sa paparating na eleksyon na hindi na ipakita sa publiko. Ayon kasi sa mga mambabata, sana ay naka-live pa rin ito kahit hindi man physically nakakapunta yung mga tao doon sa naturang lugar, lalo na dyan sa lalawigan ng Laguna, yung warehouse ng poll body, pero dapat kahit pa paano ay may paraan para ma-witness ito kahit man lang sa pamamagitan ng video streaming na mapapanood ng publiko kung kailan man nila nanaisin. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, ang Pilipinas nga ay mayroong nabong kasunduan dyan sa Russia na nasa gera ngayon dyan sa Europe. Bibili tayo ng helicopter sa Russia. Matutuloy pa rin ba ito? Anong action dito ng Department of National Defense? Lalo't marami ngayon mga sanctions dito po naman sa pamahalaan ng Russia. May mga follow-up dito si Bombo Annalyn Soberano. Tuloy pa sa ngayon ang pagbili ng Pilipinas ng mga Russian Mi-17 helicopter sa kabila ng economic sanctions na ipinapatupad ng Estados Unidos at Europa laban sa Russia dahil sa ginawa nitong paglusob sa Ukraine. Ayon kay Defense Secretary Delfin Lorenzana, ang kontrata sa heavy lift helicopter procurement project ng DND ay nilagdaang noong buwan ng Nobyembre ng nakaraang taon at nakapagbayad na ng down payment ang Pilipinas nitong buwan ng Enero 2022. Sinabi ng kalihim, ang 12.7 billion pesos kontrata ay isa sa katuparan sa loob ng ilang taon kung saan ang delivery ng unang batch ng 17 units ng Mi-17 helicopter ay inaasahan sa loob ng 24 na buwan. Panahon lang anya ang makakapagsabi kung ang naturang kontrata ay maapektuhan ng gyera sa Ukraine. Tiwala naman si Secretary Lorenzana na ang pagbili ng Pilipinas ng Russian military equipment ay hindi nasasaklaw ng sanksyon ng Estados Unidos dahil nakapagbigay ng paunang bayad ang Pilipinas bago pa mangyari ang gyera sa Ukraine. Kahapon, dumating sa bansa ang 2 sa 6 na bago at modernong T-129 attack helicopters na binili naman ng Philippine Air Force sa bansang Turkey. Ang nasabing platform ay lalong magpapalakas sa surface strike capabilities ng hukbo. Nasa mahigit 13.7 billion pesos naman ang halaga ng mga nasabing helicopters, kasama na dito ang bayad sa logistical support at maging sa training ng mga piloto. Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa iba pang balita, grupo ng mga tricycle drivers at operators sa Metro Manila humihirot na rin ng dagdag na pasahe. May detalye ang Star FM Manila. Humihirit na rin ng dagdag sa presyo ng pamasahe ang grupo ng mga tricycle operators at drivers sa lungsod ng Muntinlupa. Ito ay kasunod ng malakihang taas presyo sa mga produktong petrolyo noong Martes na mas nagpababa pa sa kita ng mga drivers sa kanilang pang-araw-araw. Ayon sa Federation of Muntinlupa Tricycle Operators and Drivers Association o FEDMUNTODA, humiling na sila sa Tricycle Regulatory Unit at Muntinlupa City Council na magtaas ng pamasahe na mula sa kasalukuyang 9 na piso ay maging 10 piso na sana sa kada pasahero. Dagdag ng asosasyon, makatwiran naman umano ang kanilang hiling at hindi naman ito magiging pabigat na pasanin para sa kanilang mga pasahero kung sakaling mapahihintulutan. Matatandaan na maliban sa mga tricycle drivers, nauna nang humirit ng dagdag sa pamasahe ang mga jeepney driver dahil na rin sa malakihang taas presyo sa mga produktong petrolyo dulot ng hidwaan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Bong Alvin ng Star FM Manila. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Doon naman tayo sa Central Visayas, sa may lalawigan ng Cebu. Abay, milyong-milyong pisong halaga ng droga naman na kumpiska. May detalye ang Bombo Radio Cebu.
Umaabot sa 7 milyong piso na halaga ng iligal na droga ang nasabat mula sa isang regional high-value individual matapos ang ikinasang buy-bust operation ng Talisay City Police Office sa lalawigan ng Cebu kagabi. Kinilala ang nadakip na si Mark Dexter Fernandez, 31 taong gulang, isang kargador at residente ng Barangay Ermita sa Cebu City. Nakuha galing sa sospek ang mga pakete ng hinihinalang shabu na tumitimbang sa mahigit 1 kilo at tinatayang nagkakahalaga ng 6.9 milyon pesos. Ayon pa kay Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, ang hepe ng Talisay City PNP, na matagal na nilang minomonitor ang sospek. Depensa naman ng sospek na napag-utusan lang ito ng hindi pa nakikilalang kaibigan. Kasong trafficking at possession sa pinagbabawal na drogas ang isinampa laban kang Fernandez. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, Bombo Suzette Bacalso Raffles para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Binawian na ng buhay ang kauna-unahang tao na nakatanggap ng transplant sa puso ng baboy. Kinumpirma ito ng University of Maryland Medical System, mismong ospital na nagsagawa ng naturang procedure. Mahigit 2 buwan makalipas ang makasaysayang operasyon ay pumanaw na si David Bennett na 57 anyos na sumailalim sa isang groundbreaking operation kung saan puso ng baboy ang ginamit para sa kanyang heart transplant operation. Sa isang statement ay nagpahayag naman ng pasasalamat sa nasabing ospital ang anak nito na si David Bennett Jr. para sa pag-aalaga nito sa kaniyang ama. Sa ngayon ay hindi pa sinasabing na nasa paggamutan ang dahilan ng pagkamatay ng naturang pasyente, ngunit pinaplanoan nilang ihayag ang kanilang mga natuklasan hinggil dito sa pamamagitan niyan ng isang scientific journal. Bombo Sports News. Sa basketball tayo, nagdagdag si Gilas Pilipinas National Coach Chat Reyes ng 2 manlalaro na kanyang sasama bilang bahagi ng Final 15 na sasabak sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Sinabi ni Reyes, nagipagpulong na siya kay PBA Commissioner Willie Marshall kung saan may mga lineup na silang inilatag bago naman ang deadlines darating na Marso 12 na. Dagdag pa nito na mayroon na silang mga kinakausap na PBA players na posibleng isama sa national team. Isa sa malaking koponan na kanilang babantayan ng national team ng Indonesia at Thailand na mayroong kinukuhang mga naturalized players. Bombo Business News. Unti-unti na umanong nararamdaman ang global food crisis kasunod na rin ang paglusob ng puwersa armada ng Russia sa Ukraine. Ito'y kasunod na rin ang hakbang ng Indonesia itigil muna ang pagbebenta ng kanilang produktong palm oil tulad ng mantika. Ang ilang mga bansa o listahan ng mga producing countries nilalayon din na hindi muna maglabas ng supply ng kanilang mga food supply. Sa ngayon, ang krisis sa Ukraine ay nagbabadya rin ng kakulangan ng produksyon ng bigas. Gayon din ang mantika at fertilizer exports. Sinasabi kang palm oil ay ang malawakan ng gumagamit nito bilang vegetable oil at ginagamit din sa produksyon sa mga biscuits, yung mga margarine, laundry detergents at ginarin ay mga chocolates. Bombo Foreign Exchange Update. Mga kabombo, iniulat po ng Bangko Sentral ng Pilipinas lalo pang nangihina ang halaga ng piso kontra dolyar. Lumalakas naman yung dolyar. Ang isang dolyar sa bansa ay katumbas yan 52 pesos and 19 centavos na. Yung Singaporean dollar naman ay 38 pesos and 24 centavos. Hong Kong dollar, 6 pesos and 67 centavos. Ang euro, 59 pesos and 90 centavos. Ang Saudi Arabia ay 13 pesos and 91 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-imbita sa lahat sa buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease.
and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Fax sa Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas.
Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! 5 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagkapangalagad sang Bombo Haray Big Time. Adlaw sang Webes Pet sa dia sa bulan sang Marso sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Webes ikatatlong bulan sa mga year 2022. Maulado ng panahon diri sa may syudad sa Bacolod kag subong man na probinsya sa Negros Occidental. Ato na pagka-welcome sa ato mga suking mga tagbalmati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. San ka nga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagbangalagad sang Bombo Haray Big Time. Sabong nga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Huwag na nakita hasta la San Nueva Media ang atak na subong aga. Sabong dalong sa inyo sang dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang pong sila subong man mga balita sa batag sang inampang kag balita sa artista. Karon ano bala ang mga tubiko kag subong man mga balita nga aton sa nga pagkatutukan na diri sa aton nga palatuntunan. Sa mga balita lokal, ang low pressure area amo ni ang nagadala sa mga pag-ulan na rin man kahapon sa may pila ka bahin sa Visayas and then Mindanao. That is why ang pila ka mga barangay diri sa aton sa may syudad sa Bacolod na eksperyensya sa mga pagbaha kay na sa kaagahon. Mayo lang managani because madasig ang pag-subside sa tubig banwa. Wag gid masyado sa mga evacuees diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Pati-check na karon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa report with Bombo Gracelyn Lobaton. Sa iban pang mga balita lokal, Commission on Elections sa nagapasalig nga ilang pag-aundatan ining oplan na baklas sa pribado nga mga propiedad kasunod sang ining temporary restraining order nga ginapagwa sang Korte Suprema. Manginakaw dato na karon si former COMELEC Commissioner Attorney Rowena Guanzon. Sa mga balita nasyonal, ang bagong chairman nakagattatlo ka mga commissioners sang COMELEC nagapasalig sa independence kag integrity sang poll body. Kaya gina-appointed rin banwa ni President Rodrigo Duterte si Saidamin Pangarungan bilang bago nga chairman sang Commission on Elections. Department of Labor and Employment banwa aminado nga kulang na ining 537 pesos nga minimum wage sa mga empleyado sa bahin sa National Capital Region bangod sa padayon nga pagasaka sa mga balaklon. Dugang pang mga Pilipino nagikan sa Ukraine banwa nakabotan na sa Pilipinas. Sa kabukusan na subong ang total nga repatriated nagadangat na sa 55 base sa report sa Department of Foreign Affairs. Sa mga balita international, ang Estados Unidos sa banwa nagapaandam ang posible magagamit sa biological weapon ang Russia dito sa Ukraine. Nagadabo ang ni mga refugees coming from Ukraine banwa ngamo ni subong ang nagpaabulya sa iban na pang mga kapungsuran. Nakalipay na to na because na yung Mama Joy Fernandez Tolentino ang hilway ng nakabiya dito sa Ukraine banwa and hilway na sa may isa kabahin sa Europe. Damdaman ninyo ining lalaki bala dito sa Estados Unidos nga naka-break sang record bilang una naging tamnan sining tagipusoon sang baboy. Naging successful ini siya 2 months ago. However, siya ang napatay na siling dre sa konfirmasyon sang ospital. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Haray Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Kasunod sa ning ginapagwa nga temporary restraining order sa Commission on Elections
asang Korte Suprema rather nagpasalig subong ang Commission on Elections nga pag-untata nang ini nga pagkakas o kon oplan baklas pag-dismantle sa mga campaign material sa pribado nga mga propiedad banwa katamo ni ang isa sa mga petisyonan na banwa parang ini maklaruhan na gidman kung ano gidman bala ang patakaran. Sining pagkakas sang Commission on Elections sang mga campaign posters sa private spaces. Kay halin pa man sang ginsuguran ang ining pagpangbaklas banwa kag pag-designate sa mga lugar nga dira ka lang pwede nga makabotang sang election or kon campaign materials o kan mga posters sa binadara, klaro na sa aton pag gusto kada kon mamurongkot ang imo balay sa mga campaign posters. Kaya hindi inaya pagtandogon sang Commission on Elections. Abisar pa nga timayara sang oplan baklas nga ginapatigayon ang gining poll body. Tinalik na ng adlaw banwa nagapagwa sang temporary restraining order ang Supreme Court nga nagpauntat anay sining ginapatigayon ang kontrobersyal nga oplan baklas sang Commission on Elections. Sa ginpatigayon nga press briefing, ginpahayag diri ni COMELEC spokesperson James Jimenez. Nag-agree or nagkasugot na ang COMELEC Anbank nga sundon ang ining order sang Korte Suprema bat magapadayon sa gyapon ang oplan baklas sang ahensya sa public spaces. So, kung nangimo na dira nga campaign posters, yara abiya sa mahigad sa nga dalan o kung yara for example sa may public plaza or sa mga lugar nga hindi designated area para sa pagbotang sining campaign posters, ina ang mangin covered gyapon sang oplan baklas. Kag nag-agree naman na sila because sa Korte Suprema na nagpagwas ang order banwa that they will respect and they will honor ining temporary restraining order nga ginpagwa sang Korte Suprema. Ginakalipay nato na sa mga aga manginakaupod ang former Commissioner sang Commission on Elections, Attorney Rowena Guanzon. Attorney, live kita sa Bangma Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernie na mayong aga, Attorney. Ay, aga. Salamat sa Bombo. Attorney, nang mambali mo diri because nagpagwas ang temporary restraining order ang Korte Suprema sa oplan baklas ang COMELEC sining oplan baklas sa mga private spaces. Attorney? Maayo gid ni nga may restraining order ang COMELEC para maning sa proteksyon sa mga election officer kag mga pulis nga hindi sila magbaklas sa private property kay ina illegal. Samtang ginahiring ang kaso nga in-file sa itong mga taga-Isabela nga ginsulod sa pulis ng election officer ang ila panimalay kaging baklas ang ila nga mga Lenny Kiko posters. Samtang ginadesisyonan ini sa Supreme Court ang COMELEC kinalan ubigid patuman sining order kag para man sa proteksyon sang aton kapulisan kag election officer kag labi na gid para sa proteksyon sang rights karapatan sang mga citizens sini nga kampanya kag eleksyon. Ini nga temporary restraining order suno ini sa landmark case nga ginfile ni Bishop Navarra ining Diocese of Bacolod versus COMELEC sang 2015 na nagasiling ang Supreme Court sa ruling nga ang COMELEC wala sang otoridad o regulasyon nga nag-cover sa private property nga ang mga posters iya gimutang sang hindi kandidato kag ini nga mga posters ila advokasya. Amo na gani nga ining pagsulod sa private property sa mga supporters ni Lenny Kiko sa akong pagtanaw illegal ini.
Bisan patterning, magluwas na gid siguro ma'am kung mahatag yan sang approval ang ining tag-iya sang private property. Wala man tagiya nga masugot na. Kung wala nila din pwersa. Oo. Kung ang mga pulis na masulod, may mga uniform, kung may armas, siyempre, natural na yan sa mga tagiya sa pambalay na matahap sila o kung nahadlok sila. That is why, hindi kita dapat na mag-attempt man lang ang pulis o election officer na magsulod sila aton mga panimalay. So, regardless inaya ma'am kung ano siya kadako ang ining campaign poster. Why limit na yan? Nabutang na sa tayo sa Bacolod versus Comelec. Why na yan limit? Yung wala regulasyon mo? It is not covered by the Comelec rules. Kung tungod na private property siya. Okay. Kung nakita nyo nga akong billboard sa Magallanes o sa EDSA, may dako-dako kong mga billboard so kataas kayo nga kondominium yung pabutangan ko. Hasta subong wala din kuha sa Comelec kay hindi ako yung kandidato. Ang kandidato ang P3PWD number 54 na ginasuportahan ko sa TPWD man ako, kag PWD man ako ng Nablos. Ako na yung gastuhan, private property, kag advocacy ako man na ang rights o mga katungdanan kag benepisyo sa mga person with disability. So, sa pag binaklas, why na iya mabaklas ang akon niya kay why labot, hindi man na iya poster ang akon LED light ina ng electronic ina akon poster. Base kung kakaso nila, base makuryente sila. Makuryente, basta nila dapat paghilabtan. By the way, attorney, dapat kung ining temporary restraining order, duwag rin nakabutang kung pila siya ka adlaw. So, wala, sa bilog siya mga order, campaign period. Hindi na yan, unlimited na. Until further order. So, hindi naman siguro mag-appeal din Comelec kahit nagpasalig man silang sundo na nila. Kadamo sa obra sang election officer nga magsagi ginasakaya ka focus ng mga private property. Kadamo sa obra nyo. Adi pang baklasan nyo ng mga sa mga highway, mga airport, mga eskwelahan, mga barangay hall, kahit public na yung mga property. Hindi angay na amo nang tuunan nyo ng pansin. Kaya lang, doon sa nangyari sa Isabela, kasi Ilocano speaking yun Diba, Ilocanda yung Isabela baka naman nasusulan yung election officer doon at mga pulis. Kaya tinanggal yung mga Lenny, Kiko, Potos lang. Wala naman silang tinanggal sa private property ng mga posters ni Marcos Jr. Okay. So, kahit kung mag-oplan baklas sa attorney, dapat may Comelec officer gidyang upod. Oo, hindi pwedeng pulis lang. Kasi ang power ng pulis ngayon ay delegated lamang. Kaya only authorized by the Comelec. Kasi nga yung gun ban checkpoint, hindi pwedeng magsabit lang sila ng ebidensya na walang under the control of the Comelec election officer. At paalala ko lang, yung gun ban pala na checkpoints, paalala ko lang sa mga pulis na ang ruling natin dyan ay yung plain view rule. Plain view. Ibig sabihin, yung makitaan nyo lang daiyang armas, hindi ka mo yan pwede mag-search. Ang makita nyo lang sa plain view, sa pagtanaw nyo sa sulod sang pagsilip nyo sa sulod sang kotse, kita nyo na may baril o patalim, pwede ninyong ma-arrest tsaka confiscate the weapon. Pero hindi kayo pwedeng mag-search, hindi pwedeng mag-require ang pulis na
umalis ang driver, tumayo, umalis sa kotse ang mga nakasakay. Kasi illegal na yan na search. Hindi rin siya pwedeng magbukas ng trunk. Okay. Kasi illegal na yan na search. Unless the police are pursuing a criminal, pursuing a suspect. So, hot pursuit ang ang exemption dyan. Kaya mag-ingat na lang po tayo. Huwag na po kayong magdala ng mga weapons, ang mga pusil. Huwag po kayong magdala kung wala kayong gun ban exemption. Oo. Ang alam ko po, diri sa Negros Subong, ako ang pinakauna nga may gun ban exemption, kaya nga akong certificate 00001. So dapat may exemption na kaya attorney. Pero ma'am, kung sa plain view doctrine to, may nakita sila nga sa tupad bisang driver miras ang armas, pwede na nila mapapanaog ang ining nagasakay? Yes, pwede nila ma-confiscate kag iladayon nga ma-arrestar ang suspect. Okay. Mananami karon may mga telepono naman nga may video. Mas maayo ang pulis para nakopya i-video niya para wala ang reklamo. Correct. May na ebidensya. planted ang ebidensya. Oo. Na-mention ni mo kayo na to sa kay Bongbong Marcos and then Vice President Leni Robredo subong tino nagapangunan si BBM Magyapon. Anong imoya view sa attorney sining mga results ng survey? Wala ko kapati sinang mga survey. Kay bala mo, mati sa Amerika gani, nagpalso sila sinang mga survey sang nagalagan si Hillary Clinton. Ang ini mga survey ni, kuwan mo lang ni sample mo. Di ma-survey sila 1,200 people. Kason ma-conclusion sila sunod lang sa 1,200 people na ilagin pamangkot. Sa kadamoon sang gabuto, pila ka milyon, amo lang na yan nila sample, that's why nga may error ginaya. Pero tanawon mo mga rally, ang mga rally ni Marcos Jr. perti kahalog. Oo. No, wala mga ni, bawal daw ang drone shots pag siya nagrarally kasi makikita mo na ang daming palak mula sa crowd daw. Pero kung si Leni Robredo si Kiko Garali, ginutok mga tao kagka napaglapad ang area nga ma-occupy sang gaping, no? So makita mo, ma-estimate mo per square meter kung pila ka tao, ma-estimate mo from above kung nag-drone shot. So, maski sa Cavite, na siling ni Remulla dito, ang gobernador, na wala ko to tao, si Lin. Sila pit 150,000 ang nag-attend. Muna gani do ka ka-picture na din mga kakamping is Bacolod. Para sa buwas. Sa buwas, pinalan, mas damo pa sa Iloilo ang ma-attend. So kanya-kanya man lang niya. Laka, tricycle, carbaw, bisikleta, bus, o kung may salakyan, kanya-kanya lang yan lakat ng tao. Ang mga person with disability, sa tigulang, kabay pang organizers gibutangan Manila sa special entrance lane kag mga siyad at tubangan o kung sa pilid para sa mga PWD kag mga senior. So, big day was ang Cadiz daw sa Sagay Maintra. Kaya kung ito mga utod si Judge Francis Guanzon, si board member Paul Guanzon, nag-order na ng mga t-shirt na Lenny para sinang rally sa Sagay. Ang mga PWD sa 2nd District, mga 10 man. Sa P3 PWD nga party list chapters, mga 10 man dito sa Sagay. So, buong attorney, you are a private person na. But ano abing mo yung comment adra kada mga red tagging bala nga ginapatigayon ilabi na dito sa may Cavite but basi diri sa aton masulit man bala sa mga magakadto diri sa rally ni Vice President Leni Robredo? Ining red tagging ni
ginagamit nila para kulbaan ka na hindi ka na lang magko-support base kung na-restaurant ka. Sala niyang ginahimo ni Remulla yan. Kaya that is an election offense. So no sa ato niya layi sa election law kag sa rules ng COMELEC, hindi mo pwede mapahog-pahog yung mga campaign supporters, kandidato, o kung ang mga ma-intimidate sila para makulbaan sila nga hindi na lang sila mag-support or campaign. That is a criminal offense. Election offense ina. Ano kita, Marcelo, paghani ka daw ang kandidato niyo si Junior Marcelo na? Amo na kay mga pulahan na ginto mga nagtagbala nga komunista ining mga supporters ni Vice President Leni Robredo. Sila gani ang pulahan liblang kolor ni Marcos Jr. pula. Pula nga sibuyas, pula pula nga kamatis. Sila gani pulahan nga ginabli. Nga gina-accuse niya nga ang campaigners ni Leni ko mga red o communist na ano na dala na dagaling utod ko nga si Judge Francis Guanzon communist supporter galing na sa kung magsuksok sa pink sa magkampanya sa Leni hindi naman na intakto nila yung after subong why nakita Marcelo doon nila pa kita paugon din kaya nagaling niya Remulla na anong kayo mo pinaidad mo yung tig-away kami sa Marcelo, wala kayo mo yung karapatan na tawag sa amon komunista, wala kang binatbat. Tanto ka dibla sa Negros kayo, yung katon takatapungulay, migway matas college ulo. Why, Updanay ka mo, attorney. Nakapapten siya klase, pati, baka mo na siya. Kumanta pong ulay, abe ka mo, din na gusto mo, attorney. Dras bakuno daw. Tinanla lala sa isang aga kayo la sa isaga agaduroy pa na sa mo. Anyway, subong may mga bago kita nga mga commissioners and our COMELEC chairman. Anong imo views dira? Kahit may mga akusasyon kada mga midnight appointees ini sila ni President Duterte. Ang ilang bago. Ako I congratulate President Duterte na ang ginappoint niya nga chair, very senior. Very senior, ni si Saidamen, attorney Saidamen, formerly Secretary of the DILG. Sang nag-OIC mayor ako, in-appoint mo niya ni President Cory OIC Governor sang Lanao del Sur. So, pro Cory man siya, anti-Marcos niya ang history, kaga formal na tao. Ang law practice sa dako nga law office, Sigon Reyna. Sigon Reyna. Tanawan niyo ba lang itsura sa litrato? Kaya tigulang formal ba lang? May mga tigulang man nga daw sa lawayon mo. Pero niya, tigulang formal nga may law practice git siya sa dako nga law office. Nag OIC governor, nag-secretary man siya sa amon DLG sa una. So hindi ni siya ninyo matawag nga Marcos loyalist. So this is good nga nag-appoint. Wala mo, fiasco ato si Peralino mo fiasco. Nga mutong guwangang desisyon nga ginasulat ng bago nga komisyoner perti kaway-waay. I think this is what convinced the president to look for a chair na has the exemplary track record as a lawyer and also as an election advocate. Ini naman si Attorney George Garcia, election law giniya practice. Why ni siya practice criminal law, civil law? Election law giniya practice dugay na. So naga-appear man siya sa akon sa alas sa una division. Maalam sa mga election na mga kaso kag mga layi kag rules. So nami kay may expert sila sa election law kag rules nga upod nila subong. So
way labot kasi din sila nga sa una kuno abogado man siya ni Marcos Jr. Oo. Pero pagtanaw ko siya nga tao professional. Professional ni siya. So hindi ba laras-harasaw? So wala hindi man isang... sa hindi man ano ya ras daw hindi man balaklon. Oo. So maski nag lawyer siya sa una kay Marcos Jr. Wala man niya ginpadayon daw na untat man to gani. Kaya daw nagbilis man sila abogado. So tanawon ta lang niya desisyon antes ta siya i-criticize. Tanawon ta na kung anong boto niya di sa disqualification. Oo. Kay March 25. May babae man nga gin-appoint, which is the good of the president to appoint a woman. So, the former Undersecretary of the DSWD, Amy Mering, M-E-R-I. Wala ko ni kakilala sa iya personally, kaya daw basi ng manghud na ni siya sa amon. Pero, well, masiling ko lang, may experience man siya sa DSWD bureaucracy, di ba? So, padamo man sang iyang experience, correct, nga madala niya dira sa COMELEC. In other words, hindi bala pareho sa iban nga din lang bala yung nagaling niya, yung pa-point lang da, kahit may patron sila. May track record man. So, tanawon taro ako on the whole, I am glad the President appointed a new chair and commissioners with good track record in law practice and in government service. Ini nga pag-appointed sa presidente sa babayeng COMELEC commissioner is natuon man subong paghatag bandugang empowerment sa mga babayi. Subong bulan sang Marso, women empowerment kita ginahatagan nato sa pagkilala. Eda mo man isa sa imo nga mga advocacy, attorney? Yes, very good choice of the president to appoint a woman during Women's Month. So, hindi kita malipat na na-celebrate ang Women's Month every year, bilog na Marso. Pero hindi kita malipat nga ang discrimination sa babae kasi gihapon. Kaya may mga lalaki gidya nga mga salawayon, nga ignorante, talaye. So, ini nga itong Women's Month, gina-celebrate pero sa pinalan dayonon, padayon ang pakigsulong sa mga karapatan ng kababaihan at labanan ang diskriminasyon. And isa man ikaw din sa mga nag-advocate sa komunidad ng pamilya, pasyente at persons with disabilities. Please explain better ni anong mga reasons nimo behind sa pag-support diri sa P3PWD. Ako full support din ko nga kampanya ako sa P3PWD party list number 54. Sa akong pagtanaw, amo lang niya ang tudtod nga marginalized nga sektor. Wala labot abis ang senior citizens, pero damo man niya senior citizens nga PWD naman. Lagi ni nga sektor lakip man diri ang may mga chronic illness, para bisa may mga cancer, may mga diabetes, may mga masakit nga mo nang rason nga hindi na sila yabla ka function as before, like before, no? So, kaglabi na gid nga ang kabataan nga may special needs, children with special needs, may mga autism, mental retardation, learning disability, Down syndrome, kaya mga pipi, bulag, pilay, yung lalo na pag mga bata, amo na nga ako niya tagipusoon, hindi giya nga sektor. Amo na kapangayo ko sa inyo nga bulig man para sa ila. Kay gamay pa ko nga akong tutiyo utod sa akong iloy nga Silvia Raguanson may epilepsy. Kapiano siya, gulpi lang siya matumba, magkirig.
Amo na nga dito ko nabalaan sa gamay pa ko nga may mga PWD gali, kinahanglan nila bulong, kinahanglan nila hospital. Ang PWD ka nami sang ilang nga mga nga legislative agenda, number 1, idugangan ang discount sa ospital kag bulong sang mga PWD kag seniors. Kag ipatupad ang insurance sa nga free sa PWD. Ikaduwa ang mapasar sang lahi nga ang mga tanang LGU kag national agencies kag government corporation, lahat ng ahensya ng gobyerno mag-allocate sang minimum 5% sa total budget para sa PWD concerns. Lakip na dira ang pag-eskwela sa ila, tag sa ila kapital, cover sa ilang medical, kag sa ilang social pension. Ang mga hindi na gid bala kaobra, Correct. kay hindi gid sila kagwa sa ila balay, may pension sila nga monthly sa mga LGU abi. Kag subsidy sa medical kag hospital sa ila man government corporations o national agencies nila. Kaya na mga training sa pangabuhian, so na scholarship nila, Nyari ay may gustong mag-aral, evening class sa College of Law. Di scholarship fund yun dapat nung minimum 5% ng kanilang budget ng NGO at mga national agencies. The other thing is ipatupad ang magpasa ng batas at ipatupad yung mga accessibility. Damo gyapon mga building wala wheelchair ramp. Correct. Wala maski ako kay tiga sungkod na ko subong, nabudlayan ko. Wala ko ga wheelchair pero nabudlayan ako. Magsaka, tanaog. Titi, wala sila ng wheelchair ramp. So, kinahanglan butangan katag pamultahan gid sila. Okay. Mga negosyo do may mga PWD patrol bla. Kung may tanod, may PWD patrol man. Para may implement mag-violate din. ang bing restaurant o kung grocery wala sa wheelchair ramp, tagaan sila yung ticket. No, police bala ng parking, tagaan sila yung ticket, bayaran nyo itong multa, hindi ang pagbayaran, isaka sa municipal trial court. Okay. Kay subong iban nga mga restaurants sa gali attorney way pagani naghatag ga discount no sa mga senior citizens. Ito na ng Red Ribbon na, akong panawagan sa Red Ribbon, antis na kamo pang ako saron, inawarningan ko ng Red Ribbon, nasala nang inimo nyo nga 10% lang ang gina-discount nyo sa amon, nga PWD kag seniors. Okay. Hindi na yan previa, kaya ang lain na butang 20% ka mo. Kag wala pa kami bat. Nga akong bulong, wala 20%, wala pa bat nga 12%. So dako ba na yung abuli, kaya makagto po na yan sa ila gatas ya. Kagto po na yan sa ila ya pagkaon. Kag sa dugang nga bulong, tiyang siling sang Red Ribbon. Nabutang sa announcement, nga 10% na lang ko nung matag nila. Lap-lap lang kamuda, kaya ako saron namon kamo Hindi na yan insakto. So kung magkanto ka mo sa Red Ribbon, mga 10% lang, insister ka mo nga hindi Ang sabi niya si Atty. Guanzon nga ang layi 20% niya kag minus 12% bat. Hindi niyo paghatag sa akon, pirma ka mo diyo, 10% lang ginatag mo sa akon para may ebidensya kami. Kag kada mo pag idwa ginaga-implementa sina attorney. Mga resibo niyo ipapirma niyo dyan. Nga 10% lang ilagin yung discount sa inyo. Kung sugot ka mo, mapidabit ka mo, kung saron ta sila dito sa Bacolod kaya man ka mo gasto abogado, kaya may abogado man ko. Do you think ining social pension nga 500 pesos per month para sa mga senior citizens enough, attorney? Inang monthly pension, legal na. Sa una ng commissioner man ko sa COA, galinak ng LGU abino, matag silang monthly social pension sa PWD, subong abino, maski wala palay, kag sa mga seniors, no? Legal ina. Kaya nga, as a group, disadvantage na sila kayo mo. Amo na ang ruling sa Binay versus Domingo, Supreme Court case. Nga si Jojo Binay, sa una, mayor siya sa Makati, inakusa niya ang COA chairman na si Domingo
kay gindis-allow siya sa COA auditor nga nanghatag sa kwarta ipalubong sa mga pigado. Funeral bala nga ng funeral assistance na amo man na ang mga social pension. Kung mahatag ang mga mayor sila kag sanggunian, I assure you na legal ina. Kay may ara na ruling sang Binay versus Domingo. When we say party list representative, ano ang rules, Dre, attorney? Ang rules? Rules sa party list. Pumilit. Ati kung makakuha minimum na estimate ko sa buong 300,000, makadaog isa ka siya. One seat. Kung makakuha 750,000, makakuha 2 ka seats. Makakuha 1.1 million, 3 ka seat. Hindi ka mo malipat, isa lang ang party list nga inyo i-shade. Kaya kung sobra isa, ma-invalid ang inyo balot. Ang PWD number 54, So, isa lang gid dapat. Kag kung duha, tatlo, dara karon kanugon lang blatter ni, di pa to, no? Hindi maisip. Napamangkot sila kung nga aga kampanya ko todo, akong initagipusoon. Namangkot naman ko ni Attorney Kapunan sa ibang interview, kung makasubstitute ako according to the rules. Amo ni akon sabat. Kay gusto sang iban, mabuto kami da Attorney Guanzon kung ikaw dampong ko. Kaya ikaw kilala naman. Amo lang ni ambak sa inyo. Ining mga kaupdanan ko diri, taga UP manini, taga Bacolod manini, si Grace Inesa. Pero, insakto ka, nga suno sa rules ng COMELEC, pwede ako kasubstitute. Okay. San o ako makasubstitute? Kinanlan, madaog anay, isa ka siya, isa ka seat, 300,000 para kapungko si Grace Santibanez Inesa. Kagpungko niya, assume na siya office, naka-take out na siya, at anytime na gusto siya mag-withdraw, voluntary sa iya, pwede ako ka-substitute. Amo na ang rule. Subong to substitution sang party list. Madaog kita anay, isa ka seat, antes kita ka-substitute. At least clear na kita dira. So, subong nga mula niya na imo ginatutukan daw magabisita ka sa Bacolod subong Attorney Guanzon? Oo, okay, may Women's Month celebration ang COA, regional. Nagbalik ko alin sa Rojas kag sa Iloilo para sini kag mga utod ko tuskalis Idlaw naman guro sila sa akon, pulian ko sila na isa kadlaw. Kaya sa 13 kinala na naman ko sa Dumaguete. Kami ni Mayor Felipe Remulio, amigo ko, and as you know, sa Siliman ako nag-high school. So, mangampanyaman ko to para sa PWD party list, number 54, sa Dumaguete, sa 13. So, kabay kaluyan, ang mga upod ko man to sa Siliman, mabulig man sila sa Amon. Lain niya nga Rimulya, Attorney Remulyo niya. Remulyo niya. Nakuha niya ng buot niya, Remulyo. Hindi niya si Rimulya sa Maya Cavite. Finally, Attorney, thank you guys sining nga time ni mo diri sa amon sa Bamaradio Bacolod. Ano imo parting message sa aton nga mga tagpalamati? Kung parting message nga hindi nga eleksyon, pili ka mo sa presidente nga maalam sa economic recovery. Kaya ay nakita mga obra, trillions of dollars 51.5 na mga dollars sa peso. Trillions of dollars ang utang, foreign debt sa Pilipinas tungod sining pandemya. Saga di ka mo magbuto sa kawatan. So, baw kita gid masuffer. Muning inaambal ko sa mga youth na nag-imbitar sa akon. Ini nga eleksyon para ni sa inyo kinabukasan. Kami at tigulang na kami, makig-away kami para sa inyo. Abi, kamo, tudutuduhan yung manda. Hindi ka ba magpati? Sinanga kung magdaog si Junior Marcos, may manghatag sa inyo gold. Bao na, ano man paimto, magkamo sinayang mga butigon na. Hindi ka mo magsala.
Kaya ang kinahanglan nga presidente ang maayo sa economic recovery. So, pili ka mo presidente. Pero hindi lang na Marcos. Ay, grabing nagyanta na sila. Kag tiway na siya ka-graduate college, ano man yan naman niya sila sa economic recovery, Bob, kamo bala. So nahambal pa ni President Duterte nga cocaine addict kuno na siya. Ako nga isugal ko man yung futuro sa akong sang inyo futuro daman. Una ko ginikana ba? Na ano kay mo yan, nga Marcos ka pa, mula ning pangabud light din. Pa-eskwela sa iyo, tapos hindi ka wala ka man galigapon, obra nga mandangatan sini kung sila magdaog. Amo na, mga kasimanwa, mga kababaihan sa Negros, kag Region 6, hindi ka mo magsala sining eleksyon para sa futuro inisang inyo kabataan kag inyo mga apo. Salamat gid. Thank you, Attorney Salamat Kag. Bombo. Hindi malipat, P3PWD. Party list ni Rowena Guanzon, number 54 sa Balota. Basta Radyo, Bombo. Madamang salamat kay Attorney Rowena Guanzon, ang former commissioner sa Commission on Elections. Kaya tisubong nga muna ni ginapagwas sa Korte Suprema Banwa nga mayroon na isang temporary restraining order. Wala ini siya sang limit bala sa number of days. So siguro for the whole campaign period. Kaya dali na malang magsugod ang ining campaign period sa mga lokal nga mga kandidato. Ini siya ang isa sa mga ginadangpan kahit kung na gusto mo nga maklaruhan or madeterminar kung bala ina siya ang constitutionally correct or constitutionally right ang magpagwa sa nga desisyon amo ni ang Korte Suprema. Kaya mo ni nagliga ng ginuwang alaman sa pila ka mga kandidato ilabi na sa kampo sang ining ni Vice President Leni Robredo, iban pang mga presidential candidates sa Banwa regardless kung ano imo yang kodor. Sining ginahimo nga pagpangbakla sa bala sa mga campaign posters, mga tarpaulin, kag kung ano-ano lang nga dara nga din nila ginimprinta ang ining poster o kung ang itsura sa ilang kandidato nga ginasuportahan pero ina siya ang nasulod sa pribado nga space. Tiali naman sa una nga hindi mo ya pwede mahilabdan. Hindi pwede mahilabdan sang COMELEC team o kung sa sining mga ginatagan isang deputation sa COMELEC ang ining mga campaign posters sa pribado nga mga propiedad. Kung ikaw ya dara ang nagbutang sini sa imo ganiya nga private property, tibot silingon hindi mo gusto nga kakason. Kay man ang nakabutang dira sa rules sang poll body nga dapat mayara sang permiso halin sa tag-iya. Pero di syempre gimbutang mo na dira kay gusto mo gani mo. Di ba la? Gimbutang mo gani na dira kay gusto mo nga makita sang mga nagalabay nga muna yang ginasuportahan nimo nga kandidato. That is why sunod direk kay COMELEC spokesperson James Jimenez. During the discussion of the COMELEC Anbank, it was agreed that COMELEC will honor the TRO issued by the Supreme Court. We will continue with our backlash operations in public spaces as it is required by law. However, as far as backlash in private places, that is held in abeyance in deference to the court. Kaya dari nagligad to sa idalom sa ngoplan baklas kunya nagopod dira ang police officers sa bagatag dira sang seguridad Banwa ang COMELEC personnel kag mga agents nang dismantle sang illegal and oversized nga mga tarpaulin kag iban pa nga mga campaign materials even those inside private properties posted by private citizens. So may nagdangop sa Korte Suprema nga nag-file sa nga petition Banwa and ini ang ginapaboran sa Korte Suprema to issue ining temporary restraining order. Kaya teko na sa bagay at hamo man ginato dalo braon dalang COMELEC amo lang ning ato nya nga ginapanawagan sa mga kandidato ibutang ninyo sa uso nga lugar ning mga campaign posters ninyo. Kay subong subayon mo ning dalan lakson kadamo sa mga nag-tapik gyapon sa mga posters sa traffic sa street lights. Kaga sa posters sa kuryente tina samtang kadugay bala
kundi nagamadlos ang hangin. Nagkakakas man ning inang campaign poster sa ninyo ang nagalabay dira daw mabakirasan. Ginatampa-tampa niyang mga kumalapit ka baladra, especially kung kurso kang uyop sang hangin. Abo na ang isa sa mga eyesore, gid bala? Adre sa ato nilabi na kung natiuna sa campaign period. Kakadugon man lang mabutang kamo sa mga campaign posters sa hindi designated ang mga lugar, kaina siya ang pangkakason man lang. Kagbaluway man na kamo sa mga ining bodol sang kahoy bala nga nagaka-hurt ina sila. Nagaka-hurt man sila and affected ang ilang growth kung sagad na ninyo dira lansang. 10 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga banwa. Upod na naton na pila pagida sinig ka mga kandidato kay man natin subong sa kuay na ning mga nagapangampanya para sa pagpatigayon naton sa eleksyon na kabay pang ma-vote wisely ang aton sining mga kotoran ang mga botante. Ining campaign period ginahatag ini nga kahigayunan binulan parang at least mas makilala nato na mga kandidato. Kay subong iba na dra ti mga nakadeside na gidman. Especially para sa mga senador, ting iba na dira nagahulat-hulat pa man lang kung sino ganang idugang nila bala sa ilang nga botohon. Upod nato na subong nga aga banwa ang authors sa Department of Migrant Workers Law. Bamo ginahulat-hulat sa mga OFWs. Kag syempre ang doktor para sa Bayan Law. Wala sang absent sa trabaho. Perfect attendance sa Senado. Ginadeklarara bilang People of the Year 2022 sang People Asia Magazine. Trabaho ang trabaho. Yara sa piyakalinya, direkta sa Studio B sang Bomboradyo Bacolod, Senator Joel Testadamana Villanueva. Senator, welcome po ulit sa Bomboradyo Bacolod sa Bacolod City. Magandang umaga po sa inyo. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Senator, good morning po. Hi, good morning, Bombo Erlin. Maayong aga sa inyo nga tanan. Thank you for having me. At maraming salamat po. Magandang umaga. Almost or more than a month na po yung campaign period para sa inyo mga national candidates. So, kumusta po si Senator Joel Villanueva, sir? Well, alam mo, Bombo Erlin, kahit saan po tayo pumunta, nakakataba po ng puso at talagang nakaka-humble na ang dami hong mga kababayan natin ang nakakaalam na ng ating krusada na trabaho lang ang trabaho ni Senator Joel Villanueva. Kaya po masaya tayo dahil pati mga presidential candidates ay tayo po ay inendorso na ni Vice President Leni Robredo, Senator Pacquiao, Senator Lacson, Mayor Isko, pati si Mayor Sara Duterte. Kaya po nakakataba po ng puso kahit na iba-iba yung political positions nila, meron silang common denominator, nagkakaisa sila na kailangan talaga ng isang test naman sa Senado na gagawa at lilikha ng trabaho. Para hindi yata kayo, sir, napapagod sa paghanap ng mga trabahuin talaga ng isang senador. Ano po yung pinagkakabalahan ninyo ngayon? So especially, kailangan talaga ng tulong ng mga manggagawa. Ngayon po tumataas ang presyo ng mga bilihin, yung produktong petrolyo at yung huge impact ng COVID pandemic. Ay, salamat, Bombo Erlin. Tayo naman po, lagi nating tinututukan itong trabaho, no? Dahil trabaho ang ating trabaho, naniniwala tayo na ito'y bakuna laban sa kahirapan. At ngayon nga po, nakikita natin yung pag-de-escalate ng mga alert levels. Nasa alert level 1 yung halos buong bansa. Pag nagtuloy-tuloy po ito sa pag-aaral ni Senator Joel Villanueva, kaya pa natin maglikha ng 500,000 na trabaho. So 500,000 jobs po yan. On top of the 2 million na trabaho na ating tinarget doon sa National Employment Recovery Strategy na isinulong din ni Testdaman. So magandang development po yan. And of course, syempre, panawagan pa rin natin, i-roll out na yung subsidy sa ating mga kababayan na apektado dito sa pagtaas ng krudo. Isa din po sa ating hiniling yung gawin natin, from 500 million, gawin na nating 2 billion yung ayuda ng subsidiya for our magsasaka and mangingisda kasi 27% ng ang poverty rate dyan. At least hindi sila tamaan ng gusto dito sa nangyayaring pagtaas ng presyo ng petrolyo. Yung mga isinusulong ngayon, sir, dapat po isuspend na po yung excise tax.
kasi napakataas na 139 na yung latest dollars per barrel yung presyo ng crude. Ano po yung stand ninyo dito? Well, alam nyo po, meron tayong isinulong na 2.5 billion doon sa budget natin, no, na ito ay pang-ayuda sa mga transport group, etc. And then 500 million nga po for the magsasaka. Dalawang bagay po yan no? Kung isususpend natin, okay din. Kung hindi naman natin isususpend, yung makokolekta natin dun sa windfall, dun natin dalhin sa mga most affected, no? Lalo na sa agriculture sector, yung mga mangingisda natin, for instance, kalahati ng kanilang gastos nanggagaling po dito sa presyo ng krudo na talagang pinapasa nila. Kaya importante, para kay Tesdaman, laging yung kita at hanap buhay ng ating mga kababayan. Kailangan talaga, sir, meron po tayong trabaho. And panakita po namin yung bago ninyong TV ad tungkol doon sa mga batas pang trabaho na kayo po mismo yung author at sponsor. Ano po yung mga pakinabang dito ng ating mga kababayan? Bombo Erlin, napakahalaga itong, for example, yung tulong trabaho lo, no? Yung tulong trabaho lo ay isa sa mga paborito ni Tesdaman kasi yan pong batas na yan hinahanap kung nasaan yung walang trabaho, sino yung walang trabaho, bakit walang trabaho. At kung kulang yung training, bibigyan siya ng libreng training, libreng allowance, transportation, insurance, at pagkatapos ng training, nagkakaroon po ng trabaho. Pangalawa po, yung first-time job seekers law. Yung first-time job seekers law, dito po sa Bacolod, dito sa Negros, ang daming nagsasabi sa akin, after gumraduate nila, hindi sila maka-apply ng trabaho kasi ang mahal po ng gastos, pangkuha ng birth certificate, police clearance, NBI clearance, medical certificate, at iba pa. Dito po sa batas na ito, libre na lahat. So, malaking bagay po, marami na pong natulungan, marami nagkatrabaho. And last but not the least, syempre yung work from home law. Yung work from home law, ang dami pong nasagip na negosyo. Ang daming nasagip na trabaho at maraming manggagawa ang naprotektahan yung kanilang karapatan dito sa work from home law ni Senator Joel Villanueva. To God be the glory. Opo. Kasi yung ngayong pandemic talaga, sir, mas na-appreciate po natin yung work from home. Kaya nga po, nung pinasa natin yan, ma'am, akala nila parang ano bang klaseng batas yan for decongestion lang tsaka work-life balance. Bigla hong nagka-pandemya at nakita natin yung epekto at talagang importante. We look forward, no? Yung mga futures thinking dapat tayo para alam natin na ngayon, tulad ngayon, may new normal na, ready tayong lahat. Opo. Sa tingin niyo po ba, sir, kailangan na talagang pataasan yung dagdagan po yung sahod ng mga empleyado ngayon? Importante po sa atin yung mga tinatawag na regional wage boards at importante na sila po ay proactive dito. Inaaral talaga nila yung pong tinatawag na living standards doon po sa kanilang lugar. At dapat yung NEDA kasama nila na nag-aaral nito. Kasi it's a balancing act. Hindi naman pwedeng basta natin taas ang sweldo, magsasara naman yung negosyo. Kailangan balanse po yan. Sa mga negosyante po na kaya naman magbigay ng mas mataas na sweldo, nakikita na rin naman po natin na sila ay nagre-respond dito. Kaya saludo po tayo sa mga negosyante na gumagawa nito. Parang hindi na yata mabibilang, sir, yung mga batas ay sinulong ninyo sa Senado. Pero ano pa po yung mga aasahan ng ating mga kababayan sa pagbabalik po ninyo, sa pagpapatuloy ng inyong term? Salamat, Bomber Erlin. Alam nyo, yung 103 na batas na ating ipinasa, aabot ho yan ng 200 batas. Ang trabaho pa rin ang ating tututukan at papansinin lagi kasi importante ho yan, bakuna yan laban sa kahirapan. Gusto rin natin isulong yung insurance, unemployment insurance. Pag nawalan ka kasi ng trabaho, yung regular lang ang may insurance, 2 months pa sa SSS, dapat dagdagan po yan. Papaano pa kung casual ka, papaano kung contractual ka. Alam nyo naman po yung ginawa ni Senator Villanueva, tinapos natin at pinasa yung ending endo. Kaso nga po, na ano din po, na veto, pero ilalaban pa rin po natin yan. Nasa Senado din po yung pension fund ng ating mga senior citizens, dinodoble po ni Senator Villanueva from 500 pesos to 1,000. Hindi ko alam kung pagbalik namin, ma'am, ay maipasa pa namin to because we only have 2 weeks to go. Pero in case, ilalaban pa rin po natin ito. And then there's Magna Carta for seafarers, yung pong discrimination sa age pag nag-a-apply ng trabaho. Gusto natin tanggalin yan, lalo na kung wala namang kinalaman yung trabaho dun sa age. So yan po yung mga gusto natin gawin at importante talaga, tuloy-tuloy yung paggawa at paglikha ng trabaho. Finally po, ano po yung mensahe ninyo sa ating mga kababayan sa Bacolod, Negros Occidental, and nationwide po?
Bombo Erlin, si Senator Villanueva ay nagpapasalamat sa iyo at sa lahat ng ating listeners. Alam nyo, dito po sa Negros Occidental, nag-number 4 po ako noong 2016 elections. Gusto ko pong sabihin, nag-apply po ulit tayo ng trabaho para po sa susunod na halalan. At ang number 61 test naman po ninyo ay narito para patuloy gumawa at lumikha ng trabaho. Ang boto po ninyo para kay number 61 test naman ay boto para sa trabaho, para sa masayang pagbabago. Alam nyo po, ako muling humihiling at kumakatok sa inyong puso ngayong halalan. Sana po wag nyo pong kalimutan, number 61 sa balota, trabaho lang ang trabaho. Senator Joel Tesdaman Villanueva. Nagpapasalamat Madam Ugid nga, po kami, salamat sir. and God bless you all. Thank you so much, sir, for talking to you again. Thank you so much Thank and you. welcome po muli sa Bacolod City. God bless you po. Salamat pong marami. Madamong nga salamat kay Senator Joel Villanueva, isa man sa mga kandidato sa pagkasenador sa 2022 elections. Impunto alas 9 na sa aga, baw pila ka mga barangay ang ginabaha diri sa aton sa may syudad sa Bacolod kay nasang gagahon. Although amo lang ni ginapasalamatan naton because kadasig laman mag-subside sang tubig. May rabi sa low pressure area nga muna nagadala sa mga pag-ulan-ulan. Halin naman kahapon isang hapon sa nagagabi medyo gamay-gamay la pa huwaya sang ulan. Hindi man gid siya mo nakadouble pero tayo yun na bala. So kung matabuan na pagin nga taob and inang kadako sa nga bulyada sa nga tubig, di may yaragida sa nga pagbaha. But makita naton nga ti functional man ang aton nga drainage system. Diri sa Maya syudad sa Bacolod kay kadasig man lang sa nga pag subside sa nga tubig. Manikanta na sa report with Bombo Grace din Labaton, dirigid lamang sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo ba
bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Nagkahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, Paradyo 27 minutos na nakaligada sa atak ng alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagpapangalagad sa bombohanay big time. Pila ka mga barangay diri sa ato na sa maya syudad sa Bacolod ang nag-eksperyensya sa mga pagbaha kay nasang kagahon and ini ang dalabanwa sa mga pagulan nga tugaman sa low pressure area. Base diri sa weather bulletin na ginapagwasang aton nga State Weather Bureau, alas 3 kay nasang kagahon ang low pressure area ginabanta ngayara sa 465 kilometros sa nakatungdan sa Zamboanga City o kon 255 kilometros sa nabagatnan nakatungdan o kon southwest sa Puerto Princesa City, Palawan. Ang shear line naman amo ni nag-apekto sa Maya Visayas kagang northeast monsoon, amo ni nag-apekto sa Luzon. Ang Visayas, Mindanao, kagang Palawan, mag-eksperyensya sa magalumon nga kahawaan nga mayara sang lapta-lapta nga pagtupa sang ulan nga mayara man sang pagkilat kag pagpanagob dala sang low pressure area o kon shear line nga mayara sang posible nga pagluntad sa mga pagbaha kag subong man ang pag-usmod sang duta. Tindarigani sa ato na sa Maya area sa Barangay Mandalaga na Barangay 39. Nagiban pa ang mga areas kay na may nagpadala diri sa ato na sang litrato. Dira sa Maya Barangay Vista Alegre. May mga pagasaka man na dira sa level sa tubig. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, ang Bicol Region, ang nabilin nga bahin sang Mimaropa, ang Aurora, kagang Quezon, mag-eksperyensya man subong nga Webes. Sa magalumon nga kahawaan nga mayara sang manipis nga pag-ulan, dala ini sang northeast monsoon, pero tiwala man sang significant impact. Ang Metro Manila, kag nabilin nga bahin sang Luzon, mag-eksperyensya sa nagaguom nga kahawaan, kung kaysa madamoy ganagalom, nga mayara sang isolated light rain sa due to northeast monsoon, pero tiwala man sang significant impact. Dere sa Maya syudad sa Bacolod, may mga nakakabit nga mga CCTV camera sa mga lugar nga prone sa baha. At least bisan na paano, mahapos para sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang pag-monitor. So, pila ka mga barangay ang na-eksperyensya sa nga pagbaha
alin kaina sang kaagahon. Pero ang mayo lang nga dira because kada sigma lang bala mag-subside sang tubig baha banwa and why man gani sa mga damo gid nga naga-evacuate. But we will check ang assessment sang CDRRMO sa Piyakalinya with Bombo Grace din Lubaton. Bombo Grace, sa report, kamin. Bombo Erlin, sa report nga ato na baton halin sa Executive Assistant sang CDRRMO Bacolod, may ara sang isa ka barangay nga ginpatigayunan Bombo Erlin no sang mga evacuees no. Dito sa gym sa barangay 39 Bombo Erlin, may ara sang 40 families according kay Sir Jo Marie Vargas no, mamalik sa barangay captain sang barangay 39 kag ini nga 40 mga pamilya Bombo Erlin inalakipan sang 100 ka mga individual no nga nag-evacuate dito sa nasambit nga barangay kag Bombo Erlin last dos sang kaagahon no ang tubig o kun ang pagsugod sang baha dito sa barangay 39 madasig gid ang pagtaas Bombo Erlin kay hindi man gid taob no dito sa suba bala malapit sa ila but madasig according kay barangay Captain Dante Danoy ang pagsaka sang tubig sa pila ka mga area malapit gid sa suba. So according kay Sir Jo Marie Vargas Bombo Erlin nga ang barangay Alihis no between man sa barangay Takuling kag barangay Alihis may isa ka pamilya ang nag-evacuate no. Ginapa-check pa o kung ginapatigayon pa sang CDRMO ang checking upod ang DSSD Bombo Erlin sa mga utod pa no nga naapektuhan sa nga pagbaha kag ang pag-check man sa pila ka mga barangay no diri sa syudad sa Bacolod o kung kamusta man Bombo Erlin kay hindi malang barangay 39 ang ginbaha kundi madamo pa so far Bombo Erlin, ang report nga nabaton ta, isa lang gid ka barangay ang may mga evacuees. Okay, so 39 lang gid, Bombo Grace? Yes, as of now, Bombo Erlin, barangay 39 pa. But patayon ang checking no sang CDRRMO sa mga pila ka barangay kung may ara man sa mga nag-evacuate kagina sa baha no, tuga man sa madamol nga ulan, Bombo Erlin. Okay, sige. So, pero wala pa sang inang figure kung pila? So, wala pa Bombo Erlin sa barangay 39 may ara lang sang 100 ka mga individual kag 40 ini ka mga families ang nag-evacuate but subong Bombo Erlin may ara na lang 20 no ka mga individual ang nagkalabilin kay nagpalauli na ang iban no para man nga tinluan ang ilabalay no kag ang mga gamit nila ma-secure man kag may mga balay lang Bombo Erlin nga naguba no, according sa barangay captain sang barangay 39. Okay, siguro na binato na si Executive Assistant to the Mayor Jo Marie Vargas. Yes, Bombo Erlin, pamatian ta si Sir Jo Marie Vargas. Sa pagbaha bala sa nga adlaw diri sa syudad sa Bacolod, pila ka mga barangay ang affected, sir? Actually, ang may evacuation kami isa lang ka barangay 39 lang. Kaagahon nagsugod ang ulan sa mga alas 12 hasta alas 13:30. Oo. Barangay lang ang evacuate na mo all the rest. Yung steps yung isa sa pamilya to sa may Alihis naman sa likod between Takuling and Alihis, Taytay. Ames Lab, iba niya wala. So sa barangay 39, sir, pila ay ka mga pamilya? Well, napaisip ko pa sa DSSD kay deploy na mo to ang social worker. So, I po ko data as of this time. Pero damo, sir. Damo, sa araw sa gym, dahil covered court man, covered gym man ang ilay. Ang mga barangay, aging pangbaha sa nga adlaw, sir, ako man na sa nang ligad. Hindi. Ibang to yan ang like sa mga bulok, wala naman yung nabaha sila niya wala nang isa, bali, 39 nag-get. Ibot ang apat kasi naglibot na para din ang problema ang barangay 39. Update lang ngayon na verify pa naman ng iban. Kung pinakot siya. So, okay lang. Anyway, maulan naman tayo Japon. So, muna pa tayo na sitwasyon ta. So, Bombo Erlin, unexpected ini nga natabo nga pagbaha, no? Kay oras gid sang
kaagahon, mga alas 2, tub alas 4, ang pagbaha dito sa syudad sa Bacolod, especially sa mga area bala na palimigid ginabaha, just like abi diri sa Barangay Madalagan, pag dito sa Barangay 39, medyo mahinay gid ang pag-subside sang tubig, no? Kag dito sa Barangay 39 Kagina, no, ang mga katawhan tiging buligan gidayon sa mga katapo, no, sang CDRRMO kag kaluy-an, wala man sang may nasakitan, wala man sang may naapektuhan gid nga mga utod ta dito sa nasambit nga barangay. So dali naman niya sa Barangay Mandalagan, no, as usual, Bombo Erlin, dira sa Puro Carvic, ang tubig. Iban gani Bombo Grace daw nagabalsa-balsa na lang, no? Yes, Bombo Erlin, meron to duwa ka mga makabig ba lang nga balsa-balsa, no, nga ginatakyan sa mga kauturan ta. Naka-income man sila mo. Yes, Bombo Erlin, according sa ila. So, kilala ko na iyatag mo, okay na ko na sa ila. Mo gani man, pero at least nakabulig bala pa sa mga gusto nga mag-report na sa trabaho. Yes, po Berlin, kay kagina may nakita tayo dito nga pagwa na ba sa area, no, sa Barangay Carvic, nakasuksok sang pang-opisina ang upper, pero ang lower doon naka-ready gid, no, nakapangaman gid sa pagbaha o in case nga mabasa sila. So, diri sa Barangay Madalagan sa Puro Carvic, Erlin, gamay na lang gid ang katubig, no, makita ta nga bakas no? Nagnubo na gid, no, Mama Grace? Nagnubo na gid ka, although nga nagnubo siya pa Berlin, tong lutak hindi gid maanhan, malikawan ba na? So may nga alagyan dito sa kilid, dito gaagi aton mga kauturan. Kadito sa Barangay 39 Berlin, nag-subside naman ang tubig. Okay, kay halos naglapaw ganin diri sa may dalan Lacson, di ba la ang tubig? Yes, pa Berlin naglapaw, no? Pila di ka mga karinderya bala pag ang establishment bala sa kilid sang highway, no, makita gid nga nagsulod man ang tubig sa mga opisina nila pa Berlin. Kag ang isa da ka karinderya sa tubangan diri sa aton nga stasyon, no, ulihin na sila sa may Mandalagan vet bala, Mandalagan Veterinary Hospital. Kaya mo ba ng pangdagna sila kay na? May makita kapag yung mga basura pa Berlin, mga buka ba lang nga balde, no, sa kilid sang dalan Lacson, no? Dito sa Barangay 39, Bombo Erlin, pinag-amat-amat na gid ang mga katawhan, limpyo sila. Kag ang assistance, no, ikapadala na lang, no, kag ginapacheck pa ni Barangay Captain Ante Danoy, Bombo Erlin, ang mga family nga naapektuhan para nga matagaan sang bulig dayon. Okay. So, Merlin pamatian, ang pahayag ni Punong Barangay Dante Danoy. May mga evacuate kami na bilhin sa barangay, guro daw mga 20 na lang. Pero kamat-amat sila balik, way naman daw sa kang tubi. Oo, ma'am. pila ka bilog kagina ka ang nag-evacuate case? Kagina, guro mga 40, guro 40. 40 ka mga persona? Pamilya. Pamilya. So, sa 40 ka pamilya, pila ka individual naman ka? Mga panas na guro, mga sobrastin guro. Okay. May mga gagmay ng mga bata. Oo. Alas ano dira sa inyo kap ang pagbahagid bala? Alas 2 na dako ang tubi. Oo. Alas 2 sa alas 3 na dako ang tubi sa alas 4. Lapit di ka muna yun dira sa suba. Pag nga mga report nila sa suba. Oo. So taob, gali kap. Wala taob ma'am, wala taob. Wala. So nga patay. Ang rainfall yun mga deliver sa ulan, pati ka dako. Oo. So sa alas 2, hasta nga nag-alas 3, kadapit ang pagsakas ng tubig. Oo. Alas 2 sa alas 4. Oo. So ang mga pamilya na mga personalidad dira nga nag-evacuate, wala man sang may na-discuss dira? Wala man ma'am, kaluyan man, wala man sa Manila, pero basta ang mga gamit nila. Oo. So diin man kap hasta ang tubig kap? Tagadubuhan. Okay. So kagina, nang may nagbulig lang sa ila? Ay, di nga ito, nung nagpabaya man ang derarin mo sa Bacolod, narin nagpagtosyo na ma-rescue ang derarin mo. Oo. So, sa buong may bili na lang nga 20 kabilog.
Oo, 20 lang kamat-amat, mas nakikipang limpyo sa sila mga balay. So, ang barangay 39 Cap, ano so, ang ginahin? Kapang limpyo, di matanan mamawala ang tao, di tanan kapang limpyo sa mga labnang sa ila, mga tubalay. May ara nga iba nga naguba, din man daw, sila ka ba, wala pang pasinsos sa pasangabit sa bulyo ko, may ara nga nagubaan balay, dito sa may Rufino, dapat, sa may Silingban 1. Okay, dapat sa ginsuguran, ginsan baha. Oo, dito sa may Gattuba, na kaya mo di Gattuba na din. Anong mensahe takap sa mga pumuluyo ta? May mga ni kayo nakaloy ang mga wala man sa Mendes sa mga pumuloy sa Barangay 39. Kapasalamat po na kung gani kayang tubig lang baha. Saka lang wala man gid sila nagbastugid. Dugay-dugay nagbubas man lang. Oo, hubas na gid ka pala na gid tubig. May wala na gid. Base kon natabuan nga tao bala mo Grace. At least sinigyan mo na iya kadugay ang pagtener sang tubig. Makita na ito na functional man ang aton drainage system mo. Yes, Ma'am Erling. Kag ang mabulubudlay lang to kagina kay madamo sa mga kabataan malang naupod sa mga evacuees, Ma'am Erling. So masubra sin kag ate subong sako mga utod ta sa pagpanglimpyo, especially diri man sa Barangay Madalagan sa Puro Carvic, Ma'am Erling. Okay, sige. Thank you, Ma'am Grace. Yes, Ma'am Erlyn. Ini si Bombo Grace din Labaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. Kaya naman na kaya tiniparo sa iba ng mga areas balakon ng mga syudad ko na magataas ang level sa tubig. Kadugay mag-subside banwa. Sa aton kay na naglapaw ang tubig dira sa may sa may Lacson Street pero tinagasunod man sa aton nga drainage canal. 42 minutos na nakaligad sa atak ng Kalasan Nueva Ecija. Kolabos na ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upda na kitabwa sa pamanisag gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlyn Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio